titik mo'y buhay. Lupang hinirang, buya ka ng magiting. Sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo babaw. May hinangang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagpilipil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng aming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamating, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, kag maliban nga pagpamati sa inyo tanan. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigyapon ninyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, nga nag-welcome naman sa inyo sa sining kaagahon diri sa atong programa, Daily Gospel Reflection. Kamusta naman kamo? Kamusta nandira nga mga kauturan naton nga mga maukod nga tagpalamati, kag sumulunod sining atong programa sa radyo, kag sa tanan nga nagka-follow sa aton via live streaming. Kabay nga yara kamatanan sa maayong alawas, kag nagakabuhi sa grasya sang Dios. Ato naman pasalamatan kag dayawan ng aton mahal nga Dios, siya kaayo sa aton. Ilabi na gid sa mga bugana nga grasya nga padayon niya nga ginapadala sa aton. Gani sugdan naton ini nga adlaw nga may kasadya kag pagpasalamat sa aton tagipusoon. Hindi ako pagpabayi o Ginoo, hindi ka magpalayo sa akon o akon Dios. Dali ka sa pagbulig sa akon Ginoo kag akon manluluwas. Mangamuyo kita. O gamhanan kag maluluyon nga Dios, bangod sang imo amaynon nga pagigugma, imo ginhimo nga takos, kag nahamutan ang pag-alagad sa imo mga tumuluo. Luwasa kami sa tanan nga makasablagan, agod malambot namon ang mga kaayuhan nga imo ginsaad sa amon. Ginapangayon namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo subong nga adlaw suno kay San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 15, tubto 24. Sadto nga panahon, ang isa sa mga tao nga nagkaon upod kay Hesus sa lamesa, nakabati sini nga nagsiling siya. Bulahan yadtong magakaon sa ginarian sang Dios. Si Jesus nagsiling sa iya, may isa ka tawo nga naghiwat sang punsyon, kag madamo ang iya inagda. Sang inugkaon na, ginpadala niya ang iya sulugoon sa pagsiling sa iya mga inagda. Kari kamo,
ang tanan nahanda na. Pero ang tagsa-tagsa sa ila nagpamalibad. Ang nahauna nagsiling sa sulugoon. Nakataba ako sang duta kag kinahanglan nga kadtuan ko kag tanawon ini. Kun mahimo, pasayluhon mo ako. Ang ikadua nagsiling, nakabakal ako sang 5 kapares nga baka kag makadto ako sa pagtan-aw kun maayo man sila. Kun mahimo, pasayluhon mo ako. Ay ikatlo nagsiling, bago lang ako makasal, gani hindi ako makakadto. Ang sulugoon nagpauli kag nagsugid sinitanan sa iya agalon. Ang agalon sang panimalay na akig kag nagsiling sa iya sulugoon. Dali-dali ka sa pagkadto sa mga dalan kag sa mga hilit-hilit sang banwa, kag dalha diri ang mga imol, ang mga pingkaw, ang mga bulag, kag ang mga piang. Sa wala madugay ang sulugoon nagabot kag nagsiling, Amoy, ang imo sugo natuma na, pero may lugar pa. Gani ang agalo nagsiling sa iya sulugoon, kadto ka sa malapad kag makitid nga mga dalan, sagwa sang banwa kag pilita ang mga tao sa pagkari, agod nga mapuno ang akon balay. Kay nagasiling ako sa inyo nga wala sa sadtong mga tao nga ginagda ang makatilaw sang akon pagkaon sa punsyon. Kag sa aton pagpamalandong, pamatian naton ang reflection sa mga madres sang Missionary Sisters of the Immaculate Conception sang Bacolod City. Mga kauturan, masami bala kamo makabatong sa imbitasyon sa pagtambong sa ponsyon? Mahilig bala kamo magkadto sa mga ponsyon? Ano ang pamatyag mo kung ikaw isa ka-imbitado sa ponsyon sang Diyos? Sa aton Ebanghelyo subong adlaw, ang Diyos padayon nga nagaagda sa aton sa pagbalik sa iya. Kasubong sa isa ka tawo nga naghiwat sang ponsyon sa pag-imbitar sa iya mga kaabyanan, apang sila tanan, may nagkalain-lain nga pamalibad. Kasubong nga ang Ginoo, padayon nga nagaagda sa aton sa pagpabilin kapag upod sa iya. Labaw sa tanan, ang Ginoo padayon nga nagapadala sang iya mensahe kag mga mensahero sa pagpahanumdom sa aton sa pagpanumbalik sa Dios kag sa pagpakig-uli sang aton kaugalingon sa iya. Kag kinahanglan niya ang aton gilayon nga pagsabat sa iya panawagan kag imbitasyon. Kinahanglan nga hatagan naton sang prioridad ang Dios labaw pa sa aton mga personal nga interes. Unahon naton ang Dios labaw sa tanan. Labaw pa sa aton mga plano ekonomiko kag personal nga mga relasyon. Kinahanglan naton nga mangin aktibo kita sa pagpalapit sa Ginoo kag sa pagsabat sang iya imbitasyon. Kinahanglan naton magpartisipar sang aktibo sa pag-upod sa ponsyon sang Ginoo sa ginharian sang Dios. Paano naton mapakita nga prioridad naton ang Dios sa aton kabuhi? May isa ka mangin alamon nga theologian nga nag-ako sa iya confessor nga pari sa pagsiling, naghimo ako sa madamo nga research na hanungod kay Jesus, kag nangyin madinalagon ako, pero nagahinusol ako nga wala ako nagpangita kay Jesus. Sa sini nga ebanghelyo ginaagdaman kita sang Ginoo sa pagpalapit sa iya, kag sa pagkaon sa ponsyon nga iya ginhanda para sa aton. Ginaimbitar niya kita kag ginahangkat sa pagsiling, may bakante pa sa kalan-an. Ang ini nga ponsyon nagasimbolo sa pagbaton sa lawas ni Kristo sa sulod sang misa. Sa pagbaton sa iya sa misa, nagahatag ini kabaskog sa aton lawas kag kalag, para padayon kita nga nagahimo sang iya kabubuton sa matag adlaw ta nga pagpangabuhi. O Dios namon nga mahigugmaon, nagapasalamat kami sa imo sa tanan nga bugay nga imo ginhatag sa amon. Ilabi na gid sa mga pag-imbitar mo sa amon sa kada adlaw. Sa pagbaton sang imo lawas kag kalag dira sa santos nga misa. Kag sa pagsunod sa imo kabubuton bilang pagkaon sa kalag nga nagapabaskog sa amon matag adlaw. Giyahi kami sa pagsunod kag sa paghimo sang imo kasuguan. Pinaagi sa giya sang Espiritu Santo. Amen.
Sa mga young ladies nga interesado nga makilala ang mga madres ang Missionary Sisters of the Immaculate Conception, pwede mag-contact sa ila FB page, Conceptionist Voc, o kung mag-contact sa numero 0912-0066-942. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, inabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. To ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Martes, pet sa 7 no sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Meron na lamang kita sang 48 days to go before Christmas. Inyo makaupod sa mga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang rollback sa presyo sang produktong petrolyo igapatuman subong nga adlaw. Makagulo ginawa no ang mga motorista, ang mga drivers bangod sa isa na naman ka-round sa pagnubo o rollback sa presyo sang gatong. Ang kada litro sang gasolina maganubo sang 45 centavos. 1 peso and 10 centavos naman ay gabuhin sa kada litro sang diesel kag 1 peso and 5 centavos sa kada litro sang kerosene. Maga-checkar naman kita sa mga aga ng mga kabombo sang presyo sang bugas sa merkado, partikular na sa Burgos Public Market with Bombo Cherry Grace Santillan. Sa dugang pa naton nga mga balita lokal, 34 anyos, pilason sa pagpamuno sa syudad sang Sipalay. Aton pagkakuhaon ng detalye na tuhoy diri sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan, kag may report man si Bombo Cheng na tuhoy sining isa ka iloy nga nadulaan gid sang kabuhi matapos nga mapilpilan ka bato dito sa may Tayasan, Negros Oriental. Sa balita national, si House Speaker Martin Romualdez nagpromesa nga magapakigbato-batok sa mga nagaguba sa Kamara. Ini matapos ang mga statements no sang anay presidente ni former President Rodrigo Duterte batok sa House of Representatives. Sa dugang pa naton nga balita national, mga Filipino sa Gaza wala gihapon nakatabok sa Rafah border. Tinagayngyo pasagyapon sa karon ng Philippine Embassy sa Jordan sa mga otoridad dito sa may Israel nga panugutan na no ang simultaneous evacuation sining duha ka mga batches sang mga Filipino nga stranded sa gihapon dito sa may Gaza kay supposedly sang Sabado sila kun tani magatabok galing kay nasuspend no ang crossing sa nasambit nga area matapos nga naguba ang isa ka ambulansya kay may matapos no ining airstrike sang Israel. Panindugan dito sang Israel nga mga Hamas militants kuno unod sining ambulansya dito kuno nagapnago rason ko na nga naghaboy sila o kung nagpatigayon sila sang airstrike. So, suspended to no ang supposedly pagtabok na kuntani isang first batch ng mga Filipino sa may Rafah border. Na-resume na kahapon ang pagtabok sa mga foreign nationals batin sa karon ang mga Filipino dito nagahulat pa kay ti amat-amat man lang kagamayara pa sang mga listahan. Sa balita international, update sa nagapadayon nga giyera sa tunga sang Israel kag mas militants didto sa may Gaza. Naglapaw na si Jesmil, masobra 10,000 na ang numero sa mga Palestinians nga napatay didto sa may Gaza humalin sang ginatake sang Hamas ang Israel sang October 7. Mas ginpasanyog pa sang Israeli Defense Forces ang ilang operasyon dito sa may Gaza kag ginamanduan ang mga civilians sang Domingo nga magpadulong sa sur nga bahin no kaya mas widen pagid ang ilang ginapatigayon nga operasyon. Tinagbalik naman ang providers o kon ang telecommunications dito sa may Gaza matapos nga pangatubang ini sa ikatatlo nga blackout no sa tunga sining nagakatabo nga giyera. Sang Lunes kahapon no nakikita si US Secretary of State Antony Blinken sa Foreign Minister sang Turkey
Kay prior to this, nakikita man siya sa mga opisyales man sa mga pinuno sa Middle East. And sa gihapon, no, nagapanawagan ng mga pinuno sang ceasefire sa nasambit ng area dito sa may Gaza. Nakalabay na kahapon na dinusena ka mga foreign passport holders sa may Gaza border matapos nga nag-resume na ang evacuations. And matapos no ang pag-resume sang evacuation sang Lunes, kapin 80 ka mga dual nationals kag 17 ka mga medical evacuees ang nakatabok na kagabi. And nagsulod naman ang 48 ka mga aid trucks suno sa Egyptian security sources. Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time mga kabombo, no, pagkakuhaon naton ang mga reports ni Bombo Cherry Grace Santillan, ang magka-checkyar kita subong no sa presyo sang bugas sa merkado. Ang bagong appointed nga Agricultural Secretary nga si Francisco Chu Laurel Jr. ginako sini nga timabudlayan pa ini o kon hindi pa bala posible subong nga adlaw no or subong tinion rather ang pagpanubo sang presyo sang bugas sa 20 pesos. Kaya ang balya 20 pesos was an aspiration. Ang problema ara sa 15-year high sa world market. But then according sa iya, ang direktiba sa presidente, ready man sila kuno nga ubrawan ng iya nga mahimo agod nga mangin affordable ining presyo sang bugas. Suno naman kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ginalantaw nga mag-stabilize pagid, especially during holiday season, no, during December, ang presyo sang bugas bangod sa mas nagaayo nga produksyon sang humay at the same time ang arrival man ko ng pag-abot no sang imported rice nagikan sa India sa masunod nga bulan. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Yara sa pinakalinya si Bombo Cherry Grace Santillan. Nagapakigangot kita sa karon no subong aga kay Bombo Cheng mga kabombo no subong kaagahon sang Martes no sang kagahon dito siya mag-live sa may Burgos Public Market. Check ron naman nato na ang presyo sa bugas sa merkado kung stable man kay madugay naman ginlift no sa presidente ang price cap o ng price ceiling sining presyo sang well milled kag regular milled rice sa merkado. Maayong aga dira no sa aton mga kabombo naga-monitor sa 630 kHz frequency sang aton o sang inyong mga radyo at the same time sa mga naga-monitor man sa aton nga Facebook live kag sa aton nga live stream sa YouTube. So good morning gidera sa inyo and opinion lang ang bal ni Sir Tay da nagbakasyon ko dira bag-o lang. Ang presyo sa Pinas is reasonable pa, ang problema gid ang sweldo pwerte kagamay. Nagmaskara festival diguro si Sir Tay no sa nagliligad. So amo na no check ron naton subong aga ang sitwasyon man sang syudad sa Bacolod, partikular na sang Burgos Public Market, especially ang presyo sang bugas sa karon sa merkado and ang ilang man na ginalantaw nga mangin presyo sini sa masunod nga bulan December. Ti ang bulan sang Disyembre dira gid ginalauman nga daan mga kabombo nga masami nga magasaka balano ang pila ka mga balaklon no, especially nga daan nga Christmas season batan ang bugas yati panginanglanon ta ini sa tag-sa kadlaw may okasyon man o kon wala. Yara sa pinakalinya si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, good morning. Please come in. Mga kabombo, Bombo Jay, good morning. Yari kita diri subong live sa Burgos Public Market. Kung sa diin makitaan diri naton ti so far no matulutaw hay subong nga kaagahon ina binagid diri sa mga dalanon no nga ti posible ako ti pwede makaagi diri sa dalan Burgos Bombo Jay. Kag so far subong mas kulukana ako ti dutay pa lang sa mga nagabiyahe diri nga mga public utility jeepney apang ti makitaan diri naton ang mga pribado nga mga salakyan, mga okupado nga mga tricycle kag ti mga nagabiyahe man nga mga tricycle kag e-bike diri sa merkado. Bombo Jay, agud nga ti magabiyahe man kag ti agud man maka-pick up no sang tagsa nila ka mga pasahero ilabi na gid sa mga nagapangumpra sa merkado. Bombo Jay, kag ti makitaan diri naton o ti obserbaran diri naton nga may pila na
ka mga nagapadulong diri sa merkado agud nga magabakal sang tagsa nila ka mga kinahanglanon ilabi na gid no nga mayara sa nga mga pwesto o kon na mayara sang mga karinderya, mayara sang baligyaan sa tagsa nila ka mga barangay o kon mga talipapa diri sa syudad sang Bacolod ilabi na gid sa mga barangay na malapit sa Burgos Public Market Bombo Jay. So makit-an diri naton nga may pila na ka mga karne sa nga baboy, manok nga nagapadulong diri agud nga i-deliver man sa tagsa ka mga vendors sang karne Bombo Jay. Kag diri naman sa palibot o konti sa ginatindugan ko Bombo Jay kung sa diin checkero nato no ang presyohan ay subong sa nga bugas sa merkado Bombo Jay kiti base diri sa initial kuno nga pag hinon-anon is mayara naman sang pagmahal sang presyo sang bugas Bombo Jay kung sa diin mabatian naton sa pila ka mga manugbakal o kundi halos tanan sa manugbakal Bombo Jay nga ti naga create man bangod nga ti sa tuman ka saka kung pagmahal sang presyo sang bugas Bombo Jay ilabi na gid nga nagahilapit na kita sa bulan sang Disyembre o kuna magatakop na ang tuig 2023 is amo gina Bombo Jay ang tiyempo o kuna panahon nga kadamo sang demand kumparar sang supply ilabi na gid Bombo Jay nga madamo na kita sang mga okasyon no nga palaabuton kaangay na lamang sang Christmas party, Thanksgiving party, reunion, family reunion. So amo na bala ang usually nga ti mas bakal ang mga kinanlanon kaangay na lamang sang bugas kag pila ka mga ginaserbe sa lamisa Bombo Jay nga ti hindi gyud madula kaangay na lamang sang bugas Bombo Jay. So makit-an diri naton subong ang pinakabarato diri subong nga presyo sang bugas Bombo Jay is yara sa 49 pesos kag ti ginasundan ina siya sang 50 pesos, then mayara sang 51 pesos, then 55 pesos, 57 pesos, 58 pesos kag ang pinakamahal diri subong Bombo Jay is 62 pesos ang kada kilo sang bugas Bombo Jay. Apan ti ang presyo diri sang pilit is yara sa gyapon sa 65 pesos ang kada kilo. Kag makit-an diri naton ang brown rice o kon red rice ini Bombo Jay nga nagapresyo ini siya sang 55 pesos ang kada kilo Bombo Jay. May pila gani ka mga manugbakal diri nga nagalahog-lahog kaina nga daw hindi na kuno makapamana sang ikaduha. Hindi na kuno makapamana kaduha Bombo Jay pagati ka mahal sang presyo sang bugas igo-igo lang gid Bombo Jay no sa budget teng iban Bombo Jay nga ti gina imbes bala nga ang nasahuan binga bugas biyara sa 58 pesos ang kada kilo ti bangod nga tuman na ini ka mahal kag para man makaigo sa ilang budget so nagatry sila sang mas bulubarato nga bugas Bombo Jay kung sa diin ti base palang masahuan nila kag ti mas okay man gali ang ina nga presyo bangod nga ti tuman na gid ka mahal Bombo Jay kag ti sa base man sa aton nga hibalo Bombo Jay nga ti daw sa bulan pa sa nga Disyembre ginalauman nga magaabot no ang imported nga bugas gikan sa India Bombo Jay. So pareho lamang no mapalokal mapa-imported nga bugas is mayara gid sang pagsaka sang presyo Bombo Jay kag ti daw maobserbaran diri naton ang pinakabakal gid syempre nga bugas Bombo Jay amo ang pinakabarato no kung sa diin amo ni ang presyo nga tag 49 pesos ang kada kilo sini Bombo Jay kag ti mas damo-damo diri ang supply subong sang 62 o kuti do hindi siya bakal Bombo Jay although nga ti nami ang iyang quality pero ti imagine bala Bombo Jay hindi na sila maglayo no sa presyo sang pilit bangod nga ti iyara na ini sa 62 pesos ang kada kilo Bombo Jay. So amo ni subong 49 na pesos gid Bombo Jay ang
kabarato sini nga adlaw no kagti syempre do duwa na ni ko no ka beses o duwa na ini ka semana nga mayara sa gyapon sa nga pagsaka sa nga presyo sang bugas Bombo Jay. Last time Bombo Cheng nga pisar Bombo Cheng nga ginlift na to last time ang price cap may ato pa didto ya sadtoy gihapon nga nagpabilin sa 42 pesos kag 45 pesos no subong amatamat naman gid gali nagasaka. Yes, exactly, Bombo Jay, no? Matapos nga gina-lift ang price ceiling sa presyo no, nga 42 pesos para sa regular milled rice, kag 45 pesos para sa well milled rice sa Bombo Jay is subong is mera na sa pagbag-o sang presyo kag so far 49 pesos gid ang pinakabarato kag hindi na 45 pesos ang kada kilo Bombo Jay kay syempre hindi man sila yung makapili yan no o kung wala sang control sang bugas kung kilo sang bugas ilabi na gid nga kulang ang supply Bombo Jay so mamahal gid ang bugas sa ini nga mga hugada o kung mga tinion Bombo Jay. Amo gid Bombo Cheng no. So check karon to dira abi Bombo Cheng sa baligya kung kamusta man ang Baklanay, kamusta man so far subong ang reaksyon niya abi sa mga pumuluyo. Yes, Bombo Jay, no? So magalat lang kita danay sa nga magamay nga tinion bangod nga masako pa diri bangod nga may pila pa diri ka mga kauturan naton nga naga bakal no sang bugas diri sa merkado Bombo Jay bangod nga makit-an diri naton nga amo ni nga mga kaagahon is mas damo man nga bakal bangod nga para masilatag sa ka mga karinderya o kun mga pwesto Bombo Jay kiti kung once nga mayara ka sang karinderya do barang gina naton Bombo Jay daw every day o kung every kaagahon gina sila Bombo Jay nagabakal bangod nga para man nga kung may barato at least bala mas maka-adjust man sila sa pag-serve o kung magbaligya sang ilang mga per serve no sa nga bugas sa ilatagsa ka mga karinderya Bombo Jay kag di makit alman naton Bombo Jay no nga magbakal kita sa karinderya nga sang una may ara pa sang half price nga 5 ka pesos bastante ka na pero ti daw subong Bombo Jay kung miski gamay or dako ka man kaon Bombo Jay hindi ka na makontento sa half price bangod nga ti tuman na gidya kadutay Bombo Jay boti perde gini Bombo Jay ang mga mahilig magkaon no sa nga kanon kahit mahal na ang presyo sa nga bugas amo na niguro sugod Bombo Jay nga makadayet kag ligad ya pag patuman sang price cap makabalik-balik kakaon sa nga dako nga bugas no pero subong Bombo Jay bangod nga nagmahal naman amo naman ang balik diet Bombo Jay udto ang iban Bombo Cheng balik kanindog program na lang gid no bangod sa kamahal sang bugas mo na lang ginasubong ang motivation man Bombo Grace no Bombo Cheng galin or rather Bombo Cheng so subong nagbalik naman siya sa 49 pesos to 62 pesos pero ginalauman man Bombo Cheng this December basi mangin magnubo-nubor mag-establish kay mayara sang 295,000 metric tons sang bugas nga ginalauman nga mag-abot diri nagikan sa India Bombo Cheng. Yes, kaluyan Bombo Jay amo ginaang ginapangabay sa nga tanan nga mangin stable kag mas bulubarato ang presyo sa nga bugas Bombo Jay agud nga syempre Pinoy taya amo ginaya Bombo Jay nga hindi gitaya mabuhi sa isa ka adlaw ilabi na gid ang mga nagaubra gid bala Bombo Jay sa baka-baka at ilabi na gid kaangay na lamang sa mga construction workers naton mga kargador naton nga mga kauturan Bombo Jay so kinanlano nila sang mas mabaskog nga kusog Bombo Jay para sa pang-adlaw-adlaw no mga activities o kun aktibidades nila so amo na nga birada man ina sila sa nga kaon Bombo Jay so amo na nga ang amo giniguro mga tion niya Bombo Jay nga wala dapat mo nga pinggan Bombo Jay so diri naman nato no nga dapat i-value o kung mas i-value pagid ang nga
atubang naton nga pagkaon Bombo Jay, hindi lamang tungod nga mahal kundi bangod Bombo Jay nga ti may pilata ka mga kauturan nga gakagutman man Bombo Jay bangod nga ti wala na sang ikasarang no nga makabakal gid nga mabastante sila sang pugas Bombo Jay. Ambal diri gani Bombo Jay sa aton man nga kabombo ho nga didto kuno sa Granada ka mahal man kuno sa nga presyo sang bugas so posible sa nagkalain-lain gid ini nga merkado man Bombo Jay no. Amba pag isa diri naton kakaupdan ka listener man Sir Eric Cambalya amon ako ambal mo tuya kay na Bombo Jay hindi na sila kuno kapangasawa ikaduha no ari naman ya mo nang ambal nila kay nga gaw na kamo pakasal wala pa kalabot tag 100 ang kilo ka bugas Bombo Jay di ba pakasal ka na? Bote Bombo Jay kung amo ni nga mga hugada ya mga 50 senta ang presyo sa bugas hindi ko na na-afford Bombo Jay. Hindi ko na paghulton nga mag-shin kag hindi na ko na paghulton nga magbakal sa 60. So ano na lang ni Bombo Jay malaon Jay. So Bombo Jay ari na Bombo Jay si Sir Beltran Villanueva. So kamustahon din siya naton sa presyohan na kag pagbakla na isang bugas. Sir Beltran, good morning. Live kita subo sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod si Bombo Jay. Oh, good morning. Yes. So kamusta subong ang pagbaligyan na isang bugas diri sa Burgos Public Market, sir? Di amo mangyapon no, amo mangindo ay man kuan ba mang bakalay daw parehas mangyapon galing ti reklamo na sila nga mahal bugas So saan ni nagsugod gid mahal ang presyo sang bugas, sir? Sang pag daw after sang pista minatay daw amo na to nagsaka na. The first sang Friday last week. Pero after hiya sang pag-lift sang price ceiling do nagstable patong presyo sang bugas. Oo, nagkuan pa, way pa to nagpasaka. Sinilas lang nagpasaka o sang last week lang. Tanan gid nga klase sang bugas. Oh, local imported saka tanan. So saka gid pero ti sini nga mga sinimana ginalauman bala Japon sir nga magasaka Japon. Ambot lang, di lang ko sigurado kay sang alin si pagsaka kaduwa na sa bunong saka ang bugas mo. Kaduwa na daw twice na sa nagpasaka pero hindi ako kabalo kung mag-abot ang ila bag-o naman yung stock kung napasaka mas laliwat way takbalo. So usually sir anong ang ginahatag nga rason sang supplier nga nagasaka ang presyo sang bugas? Ati mahal man ang ila kuha kuno mo. Sila gani reklamo man ang mga supplier nga daw na kuan man sila kay gulpi lang sumaka ang bugas. Daw nakibot man sila gani agul pilang sakang bugas. Di ang lokal gani sir di ni siya halin. Ang lokal ba Iloilo may dire man sa aton sa Negros. Ang imported sir ano ni siya nga sake sang bugas. Amo magyapon ni Vietnam. Laban ni Vietnam man nagyapon galin Vietnam tayo Thailand. Pero sir kung mayara na bisang mag-abot sang imported nga gikan sa pungsod India willing ka man niya mag-testing sa inaasa isang bugas. Ati kung mayo man lang sa why not? Di nga kung basta okay man lang kaya ang quality, wala problema. Ikaw sir sa isa ka klase being a vendor, ginatestingan mo gid na tigaan kung anong klase sang bugas imo ginabaligya. Oo, testing man ko ka mo man nga tigaan mo kami mo testingan man mo ni kung mayo ang kuan kay isa mamangkot ang customer, may kuan ka kung mayo ang bugas. So sa ini nga mga tinion gali sir ang pinaka-barato gid subong 49. Amo na sa akong diya mo nang may ara man si iba 45 pero hindi ako sigurado. Kaya ba si balokang man ang iba niya gamis klase sila sang ila bugas. May nabigyan na brato puti hindi na ang quality daw hindi mayo. So amo ning pinakabakal man sir. Oo, kaya kuya gamis kila mo. Kung anong sulod sang sako amo ginang nabligya ko kuya gamis kila. So tagpila ni subo ang sako sang 49 sir? Ang last time ni ang presyo ni daw 290 lang ni. Subong 2290 na. Mga sin ginasa. Di area sir ang 62 so amo ni aton makitaan nga pinakamahal ano siya ng imported niya siya sir? Local ni nga platinum amo ni siya ang premium nga bugas nga platinum amo local ni siya. Sang last year ni nga presyo daw 26 something lang. Kagapon kuno nga stock dim ko to 890 na bali nga tunay na ng presyo ya. Bakal man? Ati bakal man kay namin ni mo quality namin niya quality. Ba namin nga bugas. Ti subong sir sa bulan sa Nobyembre o kunti sugod sa nagmahal ang bugas mga pila man bikas sakong imo mapaubos sa isa kadlang. Ang amon di amo magyapon di ubos mi tag ako average mi tag sako kada adlaw.
Kay ti syempre makitaan ka mo obserbaran diri naton yan sir ang gabakal gid simong mayara sa mga karinderya. Wala ban karinderya ako mga suki. Amo lang nga gabri ko di temprano pa kay mga suki kay mga karinderya mo. Mansig kumod lang sir. Tiyo ka reklamo na sila nga mahal ng kan ila bligya pulo mga nung gyapon ila bligya pero mahal ng bugas. Ti kay kun lingko pasakaan nyo yan ti mareklamo naman ang customer kun pasakaan mo ang kanon. Bilang isa ka rice vendor sir, pag ginalauman mo bala nga mera sa nga pagbag-o sa pagpamalakad ilabi na gid nga nagbag-o man aton nga secretary sa Department of Agriculture. Di amo nang tuambal ni Secretary Laurel nga kung ano niyang presyo sa bugas pero I don't think nga makuan kay siya mismo naghambal siya nga daw hindi pa na malabot subong ang ang ginambal ni Bongbong nga 20 pesos ang kilo. Do ka budlay lang buton. Do diin siya pakadto sir. Daw budlay gid guro do as of now do hindi pa na guro maabot ang 20 pesos ang kilo. Miski ang gobyerno sir wala naga-supply sa inyo sang bugas no para nga i-retail kuntani. Why? So as rice vendor sir ano ang ginalauman mo subong? Kaya mo tali kung pwede magbrato-brato mo ng presyo para nga daw kung man bala kay kung brato-brato ang taong presyo ang tao magbakal damo-damo naman kay subong yan ila bakal gamay-gamay na lang kasi mahal mo. So Bombo Jai no ti amo gina ang presyohan na kaga sitwasyon diri subong sa mga rice retailer diri sa tagsa ka mga merkado Bombo Jai. Ti so far Bombo Cheng padayon manggihapon nga nagabakal dira ang mga pumuluyo kay ti as Filipino kinanglan man ni naton ang bugas 3 times a day nga daan nagakaon sa mga karinderya dira bala mga may store owners bala mga karinderya owners nga nagabakal dira sa may Burgos tinguban sang bugas Bombo Cheng ti nagabawi na lang ni sila sa sa kadamoon bala no kadakoon sang ilang gina-serve kay tinalo siya randaman nga daan mo nga magbakal kito sang una do ay ning 1 cup of rice bala do mabusog ka pa subong do tunga na lang gid ang 1 cup of rice sa pila ka mga karinderya. Exactly gid Bombo Jai man sig adjust gid subong ang mga konsumidor ang mga nagabaligya sa karinderya bangod nga ti sa presyo sang bugas Bombo Jai. Pati checkero naton kamusta ang supply sir? Why problema ang supply? Kaya mo na ang presyo, mahal. Why problema ang supply? Damo supply why problema? Kaya mo na mahal ang presyo. So, amo na pala ko tanon kung ano ang rason kung nagasaka ang presyo. Sigun sa ila sa mga trader, nagmahal naman ang nagmahal ang presyo sa imported niya bugas alin sa source to sa abroad. Mahal man kuno ila kwa. Tapos ang transportation pa. Oo, muna. Bidyo dito kaya sa ang source niya nagpamahal ninyo nagmahal ang imported niya bugas mo. So apektado Bombo Jai. So kabay pa natin pag-abot sa imported nga gikan sa pungsod India is mas bulubarato Bombo Jai. Agud nga ti mas masarangan sa aton nga mga kauturan Bombo Jai sa pagbakal sa bugas Bombo Jai sa pangmatag adlaw-adlaw. Bombo Cheng ti according dira kay Sir Beltran in the coming weeks abi ang iyang pagtanaw mag-steady ining amo ni nga price or miyara pag isang pagsaka. So sir sa masunod nga mga sinimana mangin stable ayhan ining presyo sang bugas. Hindi na ako sigurado kung kay depende na sa supplier kung kasi depende na lang supplier sa presyo sang ginakuha nila to sa mo sa source mo. Depende na kung sige saka to sang sige man nagsaka pero kung mag-stable na to ang presyo sa source nila hindi mas stable naman ang presyo. Yes, Bombo Jai no kay dependent ini mga rice retailer kaangay na lamang sa ila ni Sir Beltran sa presyo sa supplier. So Sir Beltran, madamo gid ka salamat ka maayong aga sa liwat. Salamat. So, Bombo Jai natin nabatian kag nakaupod naton si Sir Beltran Villanueva isa ka rice retailer diri sa Burgos Public Market Bombo Jai. So mo na ang sitwasyon sa tagsa ka mga rice retailer sa pagbalikyan nila sa tagsa ka mga bugas diri sa merkado Bombo Jai. Although nga ti wala man yan win-win na ng ilang mga customers bangod ti adlaw-adlaw man kataya Bombo Jai nagakinahanglanon sang bugas kag ti miski dira ka mahal mabak
mabakal gid kita ya Bombo Jay bangod gati amo na iya ang nakaanda naton nga kulang ang pagkaon ilabi na gid sa pamahaw panyaga panyapon kung wala singkanon sa aton nga atubang Bombo Jay. Insakto gid na Bombo Cheng no. So bantayan ta ano in the coming weeks man and even sa bulan sa Disyembre ang mangina presyo sang bugas especially kung magabot naman ginalauman sa Department of Agriculture nga imported rice sa India. So far Bombo Cheng, kamusta dirang sitwasyon sa Burgos Public Market? Kamusta man so far ang tiyempo subong nga Martes ang kagahon? So far Bombo Jay no subong nga kaagahon sa adlaw sang Martes is subong Bombo Jay mabugnaw ang huyop sang hangin apang ti mabatsagan na naton o kung ma-experiensyahan na naton ang mapaang o kundo ka ginot bala Japon Bombo Jay although nga ti mabugnaw ang huyop sang hangin kag kung sa diin ti Bombo Jay amo nang isa man ka rason bala kung kisabla nga ang pag ulo adlaw na ti amo nang isa nga mabatsagan naton nga tuman kapaang kag-init Bombo Jay sa pila ka bahin sa nga pusod Pilipinas sa Bombo Jay. Kag so far diri naman niya sa sitwasyon sa dalanon ay sa matulutawhay apang ti may pila naton ka mga kauturan ilabi na gid sa mga public utility jeepney driver kag sa mga tricycle driver naton nga nagabiyahe na sa tagsa sa Manila ka mga ruta kag nakadepende man sa ila tagsa ka mga pasahero Bombo Jay. So far madamo kag nagaamat-amat na diri padulong aton nga mga kauturan sa merkado agud nga magpakalman sang ilang tagsa ka mga kinahanglanon Bombo Jay. Sige Bombo Jay, madamo gid nga salamat. Bombo Jay, live diri subong sa Burgos Public Market ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Mugin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan live dito sa may Burgos Public Market no sa pagchekyar sang presyo sang bugas sa merkado. 49 pesos tubtob 62 pesos ang kada kilo sa karon sang bugas dito sa may Burgos Public Market, and according dito kay Sir Beltran ang na-interview man ni Bombo Cheng nagabaligya sang bugas, sige nasunod man nila kung ano man ang pagbaligya sa ila sang ilaman nga mga suppliers. After sang pag-lift sining price cap 45 pesos sa well-milled rice kag 42 pesos sa regular milled rice. After to nagsteady pa to yan ang presyo sang bugas galing kay according siya last week lang gid nagapasaka ining presyo. Then bantayan ta ang pahayag man to sa Department of Agriculture nga by December posible nga maging stable kuno ang presyo sang bugas, especially nga dan nga bulan sa Disyembre madamo gid ginalauman gid nga mostly gid sa mga balaklon magasaka according sa Department of Agriculture posible nga maging stable na ang presyo sang bugas next month. Mag-abot na ining imported nga rice nagikan sa India kag sa padayon man nga pag-stabilize sang production dere sa pungsod. So bantayan ta na mga kabombo mayong aga dira sa mga kabombo man naton nga nagabantay man nagamonitor sa atong Facebook Live. Hopefully ma-change naton ang culture kay diri wala man bugas pero may kusog man sila Japon. Let's not motivate ourselves in a wrong way. Makababaswag sa ato ng Diyos CSR trend. Sa iban nga mga pungsod yan nakasaho to sila yung magkaon sang tinapay mag-breakfast bread kita diri sa Pilipinas tinanaran tagid yang bugas gid yang ato nga ginakaon kag 3 times a day pa na kaysa mga kabombo 4 times a day pa na ang pagkaon sang bugas or ang pagkaon sang rice rather. So isa gid din sa mga importante man nga commodity man diri sa aton. Good morning mandira sa mga kabombo natong monitor. Tanan na lang nagtalalaas, isa lang wala nagtaas sa Bombo Jaire ang putot. Grabe. Sige mamo, gani man pero sige lang kay ti bawi man sila kung sa iban nga mga aspeto mayong aga mandira sa aton nga mga kabombo. And sa October, dalawat ko white rose, isa kasako 2,470 kagapon, dalawat ko 2,700 pesos na. So may pagsaka, gid man to, mga kabombo, implement last week. According man sa pila naton, or sa na-interview to naton sa may Burgos Public Market. Good morning, bombo do, wala gid hapon nagnubo ang bugas. Ang una 2022, 500 pesos mo, may 10 kilos ka na nga bugas. Subong 7 kilos na lang 2023, tatlo gid ka kilo. So halos tanan gid
malahalgid or nagamahalgid mga kabombo as the years go by man. Pero sige lang check karon ta ini no sa masunod man nga mga inadlaw, especially ang pilapagid ka mga commodities man bala no nga masamigid nga ginabakal during holiday season, during December no, especially mag-December gid check karon taman ang mga presyo sa mga masami nga mga ginabakal or mga commodities sa merkado kag ang tikang man no sang aton nga gobyerno bala no natuhoy diri kay may mga ara man sa mga panugyan man, especially sa bayan sa mga Christmas decorations sa pilapil mga panugyan man mo ang aton nga Department of Trade and Industry kag aton nga government natuhoy diri bilang palinton man advisory man bala sa aton nga mga kabombo. Pero ining bugas ti sa nasiling tanan no commodity, prime commodity tagid ni kag ginakaon tagid ni adlaw-adlaw. So sa latest itong pag-check 49 pesos to 62 pesos ang presyo sini sa merkado, 65 pesos no lapit na lang yung labot ng kada kilo ang pilit, 55 pesos naman ang per kilo sang brown o con red rice. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Pagbalik sang aton palatuntunan, may pila pagid kita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby. Sa mainit, mapaa nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, Standard time 14 minutos sa nakaliga sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong panatuntunan, Bombo Reports First Edition. Nagainit sa karon no ang tensyon sa tunga sa mga anay magkaalyansa, mga magkaupod sadto no sa politika. Kay kahapon ginbuksan ni House Speaker Martin Romualdez ang second regular session sa 19th Congress. Sa iyang payag nga he would stand up. Magatindog ini sa mga maga-malign or mga maga-defame bala no kagamay tinutuyo nga diktahan ang House of Representatives. Wala sang may ginbuyan nga pangalan si Romualdez. Apang nagpahayag si Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales matapos siyang ginkwestiyon ni Albay Representative Edsel Lagman nga ang ginatumod is si former President Rodrigo Duterte. Sa nasambit nga sesyon, ginanunsyar man dito ni Gonzales, ining si Deputy Speaker no Gonzales, madugay na nga miyembro sa Partido Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan o konsang PDP Laban, nga amo man ang partido sadto ni former President Duterte, nga siya ang mag-resign na sa nasambit nga partido. Sa statement or sa opening statement sang House Speaker ni House Speaker Romualdez, ginpahayag sini nga hindi nila pagpahanugutan nga mayara sang mga individual nga i-malign o kon i-put down ang image sang House of Representatives kaga diktahan ang Kamara kung diin nga direksyon ini magakadto. Kaya ti madumduman ta sang nagliligad nga mga inadlaw no ginaakusahan ni former President Rodrigo Duterte ang Kamara, ang House of Representatives, gintawag niya ini nga most rotten institution. Kag according sa iya ang mga miyembro kuno sang Kamara, ang ilang mga belis puno sang pork barrel. Amo ini ginpahayag sang anay presidente. Ang suno pa dere si Romualdez do nag-go after kuno bala no ginadumtan ang iya nga bata nga si Vice President Sara Duterte kaginpahayag nga ang House Speaker ang magapadalagan sa pagka-presidente sa tuig 2028. Ini nga mga statement ginpahayag ini ni former President Rodrigo Duterte matapos nga nagdesisyon ang Kamara nga i-realign ang proposed 500 million pesos kag 150 million pesos nga confidential fund sang Office of the Vice President kag sang Department of Education. Kay gin-realign to sang Kamara ang 1.2 billion pesos nga confidential funds sang mga civilian agencies sa mga ahensya may kaangtanan sa national security. Dirigid nagsugod after sining pag-realign sa House of Representatives sa confidential funds sa mga civilian agencies, partikular na nalakip na diri ang confidential funds ang Office of the Vice President kag Department of Education. Dito man nagpagawa sa statement batok sa Kamara ang anay presidente nga among amay ni Vice President Sara Duterte. Sa opening speech kahapon sang House Speaker sa ilang session, ginpromesa sini nga magapakibato siya sa kung sino man ang nagatuyo nga magguba o kon magdikta sa Kamara. Pamatian nato ng kabahin sang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. The House of Representatives during the budget deliberations a few months ago did not miss a beat in dissecting and scrutinizing and deliberating every figure and item in the 2024 budget proposal. And we have an alert minority to thank for their doing their share of the spade work in digging into the finer details of the budget. The House was never lenient, nor did it favor anyone. The entire process was dedicated to uplifting the lives of our fellow citizens
and staying true to the fundamental principles of the system of checks and balances in the government. Wala pong personalan dito, trabaho lang. And as the Speaker, I am telling you in no uncertain terms that every centavo that was approved for spending under the 2024 National Expenditure Program will be judiciously spent. Let not our hard work be undermined by a dissatisfied few whose only intentions to sow divisiveness, and instead let our output speak for our loyalty to our country, the Constitution, and the entire Filipino. My dear colleagues, our defense against those who endanger the integrity of the House of Representatives is to fulfill our utmost priority, which is to bring forth the most significant and responsive pieces of legislation. By complementing the legislative agenda of the President, we stay true to our sworn duty despite pressure from all fronts. Our most important clients, the constituents we are duty-bound to serve, expect nothing less than the results founded on honesty, trustworthiness, and moral uprightness. Non-negotiable demands that we must safeguard and deliver. Esteemed members of this chamber, since the moment I was elected as Speaker, it has always been this leadership's rallying point to pursue unity and ensure a fair and equitable distribution of government resources for the development of our regions, regardless of political affiliations. I emphasized then that politics of division has no place in this chamber. This still holds to this day, only now I reiterate this with a strong resolve and greater conviction. But let it be said, never must we countenance or allow others not so lightly minded individuals who choose to malign or put down the image of this institution and dictate the direction we must go. I urge everyone to really rally behind our true moral compass, the will of the Filipino people. Tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila. Itindig ako tayong lahat para sa kapakanan ng bayan. Let us focus on the task at hand. When our goals are aligned, we could be an excellent force propelling our country into unbridled progress. Let us ensure that our actions will promote development in all spheres of both the government and society. I have faith in each and every one of you, and together we will deliver. Nabatian ang kabahin sang payag ni House Speaker Martin Romualdez. After sini, nag-adapt ang House of Representatives sang House Resolution 1414 nga nag-uphold sang integrity kag honor sang chamber kag nagapabutiyag sang appreciation, solidarity kag suporta sa pagpamuno ni Romualdez. Ang author sining nasambit nga hagna ang bata ni President Ferdinand Marcos Jr. nga si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, no, kag siya man ang Senior Deputy Majority Leader. Si Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo ang Chairman Emeritus sang Lakas CMD, wala to siya nalakip sa mga authors. Sining nasambit nga hagna, but then gipahayag sa iyang opisina nga out of the country siya, but nagpamutsyag sang padayon nga pagsuporta sa leadership ni Romualdez. So, wala man nalakip sa mga author or nalakip sa mga pangalan sa resolusyon si House Deputy Minority Leader Franz Castro, but then nag-file ini sang complaint, no, para sa grave threats bato kay former President Duterte natuhoy sa iyang komento, no, may kaangtanan sa pagkalink ni Castro sa communist rebel. Magkatapos sining pag-call out ni former President Duterte sa Kamara, nag-respond ang chamber
nga ang Commission on Audit mismo ang consistently nag-audit sang ehensya kag wala sang may nakitaan nga irregularities. Wala tawon ta sa amoning tika nga do nag-isa no ang kamera batok sa anay presidente bangod sa iya mga statement, batok sa Kongreso nga ginapatihan nagsugod matapos nga ginrealign ang confidential funds sa iya bata nga si Vice President Sara Duterte. Previous months pa ni actually no ining ginalantaw nga rift o kon feud sa tunga ni Romualdez kag ni VP Sara matapos to bala ang nalakip to bala sa issue si Senior Deputy Speaker President Gloria Macapagal Arroyo nga mentor to ni VP Sara, but then sang July do nagmayuhay naman sila kuno matapos nga nakitaan sa public nga obdanay sila nga duha upod ang presidente prior pa sang budget deliberation. Di amo naman niyang latest, but then kung lang taon ta ang amay, amo ang nagapakigbato, no, kung lang taon ta in behalf sa iya nga bata. Di may mga nagahambal, posible amat-amat na ining development o kung amat-amat na revelation para sa mga plano sa masunod nga national elections. Di base ang mga ulubdanay sadto, no, magakontrahanay sa dason. Di mabalaan ta na as the days and as the years go by, no, ang balgani sa politika, wala sang permanenteng abyan, wala sang permanenteng enemy, no, only permanent interest. Basta ang importante ti kung sino man sa karon ang yara sa pwesto, ang mga opisyales, ang mga ginasaligan sang taho, ang mga ara bala sa karon ang mga officials, no, kung sino man dira ang ginsaligan sang taho, dapat maobra nila ang ilang mga katungdanan, no, ang ilang mga lubrahon para sa mga pumuluyo, para sa pungsod. Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balikan naton si Bombo Cherry Grace Santillan. May mga reports nga natipon si Bombo Cheng natuhoy sining insidente sang pagpamuno sa may syudad sang Sipalay. Ang biktima 34 anyos, Pilason. Kag sa may bahay naman sang Tayasan, Negros Oriental, tining isa ka iloy patay matapos mapilpilan sang bato. Checkaron man naton ang sitwasyon man sang syudad sang Bacolod, subong nga Martes no sang kagahon with Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, please come in. Mga kabombo, Bombo Jaya, pataya 34 anyos nga iloy sa may Tayasan, probinsya sa Negros Oriental matapos nga mapilpilan ini siya sang dako nga bato, Bombo Jaya. So ini ang biktima nga ginkilala nga si Virgilia Cuevas kag residente sa nasambit nga lugar, Bombo Jay. Kag base sa nakuha naton nga impormasyon na Bombo Jay, ang ini nga insidente ang nagluntad no sa may sitio Kamugaw, Barangay Tambulan. Kung sa diin ang ini nga mag-asawa, Bombo Jay, kay upod yan ang iya nga asawa kay may ginakot ini sila nga duta, Bombo Jay, agod nga ilubong kuntani ang dako nga bato, agod nga maserbe siya balaas sa pundasyon no, as magbakod-bakod ang duta nga ila nga ginatapakan bangod nga ti may plano ini sila nga i-extend ang ila nga puluyan, Bombo Jay. Kung sa diin ti ang iya niya bana no, ang gakutkot agod nga malubbo ang bato apang ti daw may ginbakal kung may ginkuha ini ang bana sa biktima. Kung sa diin ti naghalin ini siya ako ti naghalin ini siya sa pagkutkot sa duta. Kung sa diin ti ining biktima ang iloy, Bombo Jay, so nagdesisyon ini siya nga siya ang magpadayon kutkot sang ini nga duta agod nga malubong kutani ang bato apang ti Bombo Jay sang wala na ibalaan ako ti wala bala gina-expectar nga mga insidente o kon mga posible nga mga tabo, Bombo Jay, nahulog ini nga bato, Bombo Jay. Kung sa ini nga biktima is siyara sa idalom, Bombo Jay. So amo na nga napilpilan ini siya
sang bato kung sa diin amo na ang gintunaan sang iya nga kamatayon Bombojay kag dia Bombocheng, ining bato makitaan diri Bombocheng sa Facebook Live sa pictures nga ginapadala nimo gagwa sa aton nga Facebook Live kadako gali sining bato Bombocheng o do malapit sa size man sang taho. Yes, exactly, Bombojay. Kadako gid nga bato kag ti imagine kung ano ina kabugaton. Kag ti base man na Bombojay no. So makita naton sa litrato dira sa Facebook Live nga kadamo sang mga kauturan naton nga nagbuliganay agod nga hakwat ining bato kag ma-rescue ang biktima Bombojay. So mga yara sa kapin 5 ka mga persona o kundi mga kalalakinan ang nagbuliganay kag ti may ginagamit sila gani nga kahoy Bombojay agud nga malift o kun mapasaka lamang ang kahoy kag ako ng bato kag ti ginigta na gani nila sa nga kalat agud nga ti mas dali-dali sa ila Bombojay kag ti posible nga tinagdugay-dugayan gid ang pag-rescue sa iya bangod nga tuman kabugat sa bato Bombojay kag ti perti kasakit ini para sa pamilya kag para sa iya nga mga kabataan Bombojay nga nabilin yaman bangod nga ti sa ini nga insidente kag ti tatlo ni ang iya nga mga kabataan no may arasang 7 years old, 5 years old kag 11 pa lamang kabulan nga lapsag Bombojay. So condolences sa pamilya sa ini nga insidente nga nagluntad sa Maytayasan, Negros Oriental Bombojay. Sige Bombocheng, thank you gid. Bombojay na report gikan sa patrol ni si Bombo Jerry Grace Antillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo kaya salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan sa mga balita na tipon sang patrol. Yara na ang aton nga mga sister station. Dugay-dugay. No, mga kabombo, nagapakikangot kita sa aton nga mga sister station na Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. So, ti condolence gid no sa pamilya sining Iloy nga napilpilan sang bato dito sa may bahin sang Tayasan sa probinsya sang Negros Oriental kay ti aksidente man no atong natabo no wala gid sang may naglaom makitaan man sa picture kaina sa Facebook Live naton nga ti dako gid kadako gid sining bato nga tupa sana sambit no nga biktima. So ang dugang ang mga reports ni Bombo Cherry Grace Antillan bantayan lang karon sa mga public affairs program man sang Bombo Radio Bacolod. The Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. No, subong 31 minutos nakaligad sa takna alas 4 sang aga ang insidente naman tuyabala sang pagtiro patay dito sa may bahin sang syudad sang San Carlos. Ato balang pedicab driver sa may bahin sang Hacienda Yuscara, Barangay Palampas sa San Carlos City. Tiyang ginalantaw diri nga motibo sang mga otoridad is love triangle. Love triangle ang ginalantaw nga motibo sining insidente kay ti madumduman ta ining biktima no si Ronald Santillan 9 anyos na may ka-live-in ini siya kag iya ka-live-in is isa ka commercial sex worker. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa mga nagapauna namon diri nga mga balita. Plano diri Bombo Lindsay sang pinuno sang Bacolod City Police Office nga istoryahon ang ang mga katapo sang media sa syudad agod nga may baluan kung mayara sila sang nabaton nga pamahog sa kabuhi. Ini ang kasunod sang pagpatay Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay Juan Humalon o kay Johnny Walker sa sulod sa iyang studio sa ilang balay dito sa may Calamba, Misamis Occidental. Suno sa BCPO Director kay Police Colonel Noel Alinio, maghimo sila sa intervention kag proactive measures agod nga makapakig-ango sa mga katapos ng media kag mayara sang komunikasyon. Wala pa man sang media practitioner diri sa Bacolod nga nagpangayo sang bulig sa BCPO bangod nga mayara sang pagmamahog sa kabuhi and ginpasalig sini nga bukas ang linya sang iyang communication sa sinuman na nagkinanglan sang bulig bangod sa threat. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita ginaingganyo no sang
Department of the Interior and Local Government diri sa syudad sa Bacolod ang tanan nga mga elected barangay officials and sangguniang kabataan officials nga magtambong sa mass oath-taking nga panagayunon sa Nobyembre 10, Biyernes na siyang adlaw dito sa may SMX Convention Center Bacolod. Kag ining oath-taking pagapangunahan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Suno kay Ma'am Maria Joy Maridet Madayag, valid ang ginpatigayon nga oath-taking sang pila ka mga elected nga punong barangay sa opisina sang alkalde sang tinalikdan nga simana, but ginainganyo gihapon niya no ang mga ini nga magtambong sa patigayunan nga mass oath-taking sa adlaw sang Biyernes. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, ginaislan diri ang empleyado sang City Civil Registrar sa Bacolod nga naga-entertain no sa mga kliyente sa Window 3 kasunod sang reklamo ang ginpadangat sa opisina ni Mayor Albi Benitez nga suplada ang mga ini. At madamo, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang nagatransact sa City Civil Registrar agod nga magproseso bala sa mga birth certificate, marriage certificate, kag death certificate kada adlaw. Tinatabo ining insidente sang Biyernes sang hapon and ginpahayag sang tagreklamo nga nagaproseso ini sang death certificate sa Window 3 apang nagtaas ang tingog sang empleyada nga nagatubang sa iya. Di kunta ni ang pangabay sini nga sensitive man bala ang mga empleyado kay tinapatsan ini nga daan sang iya nga himata. Suno sa Civil Registrar nga si Attorney Hermelo Pauyon, duha ka mga babayi nga job order casual ang assigned sa Window 3 kag sila ang ginisla na kahapon sang aga Bombolinsi bangod nga hindi matumod kung sino sa ilang duha ang nagsinuplada. Tingin panumduman sinino sa mga nasakupan niyang empleyado nga main court shoes sa mga pumuluyo kaya wala sila sang deber nga magdisrespect sa tawo bangod amo ini ang ila nga trabaho. Samtang love triangle naman ang ginalantaw nga motibo diri Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa pagtiro patay sa isa ka pedicab driver dito sa may Hacienda Yuscara, Barangay Palampas sa syudad sa San Carlos Negros Occidental kahapon sang aga. Ining biktima ginkilala kay Ronald Santillan, 39 anyos, mayara sang ka-live-in ini siya nga isa ka commercial sex worker kag residente sang Phase 4 Fatima Village, Barangay Rizal sa nasambit man nga syudad. Samtang ang suspetsado ginkilala kay alias Jeprox. According sa mga kapulisan, nagtawag no ang rescue team nga may natabong nga shooting sa nasambit nga lugar and ining mag-live-in partner Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas na wala ni sila sang balay no, nagatulog lang ni sila sa tunga sang kampo sa ginlatag sang mga ini nga kariton or karton. Ginpadulungan ini sang suspetsado kag wala sang pagpangduha-duha nga gintiro ang biktima. Tinakaagom sang pila sa ulo si Santillan kag gilayon man nga gindala sa ospital apang wala na ini natabangan. So ginalantaw sa mga otoridad nga ang motibo sang krimen isa mo ang hindi bala pagintindihan na isang suspect kang ka-live-in sang biktima nga si May Gonzaga kag ginpangapinan ini sang biktima. Amo ina so far Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Magkamog nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kag may aga Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna manamon nga balita diri man sa palibot sa amon sining probinsya. Dakop man ni kapon adlaw saging kasa nga drug bypass operation sa makatapos ang Provincial Drug Enforcement Unit sa amon sining Capiz Police Provincial Office ang isa ka 51 anyos nga lalaki sa gingkasa nga drug bypass operation sa bahin sa barangay Punta Tabok, Rojas City, particular sa sining Bantog na always ginakasaan sang bypass nga Railway Street, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. So nakuha ni sa paginakop ni alias Jude ang libatanan ka mga sachet sang ginapayag shabu nga mayara sang kabugaton nga 25 gramos kaga may standard drug price nga masobra 150,000 pesos. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Natukiban man nga ining si alias Jude ang anay naman nga na preso sa kasubong man nga kaso sa pagdoso sang illegal nga droga sa tuig 2021 kag natikayon lamang nga makagwa sa prisuhan sang tinalikdan gilango nga bulan sang Marso
suni nga tuig Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas matapos gani nga maka-avail sang plea bargaining agreement. Gani masubo-subo ni siya karon kay balik naman ni siya sa prisuhan. Pero sa pagpakigango to namo na Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas sa kay Kapitan Nestor Bienviaje sang Barangay Punta Tabok, ini nga nadakpa niya nga si alias Jodinde ni siya taga Punta Tabok mismo kundi taga Barangay 7 Roa City ni siya apang masami dira makitan nga nagakadtuman sa nasambit nga lugar man, no? Kag ginapayag to ni Kapitan nga sang nagdinakpa na ito kapon ini nga suspekya ang wala nagpirma. Bombolinsi nag-refuse ni siya sa pagpirma ngani laban-laban ni sa korte na ni sila inatubangay man na Bombolinsi. Sa dugang paginamon nga balita diri man samon sining probinsya kagabi natigayon namon yung pakigangutan ng amon sining Commission on Elections o COMELEC kung sa din ging kumpirmar diri karon na Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas ni Attorney Will Arsenio nga natigayon na nga marisolbar no ining mga numero sang nagtalay bala sa nagkalaylain nga posisyon man diri samon sining probinsya sang nagtakop ni ang barangay kay Sangguniang Kabataan Elections kay man hibaluan gani nga may-ari diri samon sang 162 ka mga barangay nga nabalhag ang amon sining COMELEC nga kung sa diin may ara sang mga nagtay sa nagkalaylain nga posisyon be it sa pagkakapitan, sa pagka-SK chairman, sa pagka-first kagawad, kaga sa pagka-7 kagawad, kag sa pagka-first SK kagawad, kag 7th SK kagawad man. Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. So suno kay Arsenio ni nga sang Biyernes nga adlaw ginsuguran gid nila ang pag-hitso sini kay para may maproklamar na gid nga nagadaog tubtob sang adlaw man sang Sabado. So out of this 162 barangays na hitso na ini suno sang COMELEC kag may ginproklamar na nga nagdaog kag kalabanan sa mga nagdalaog na samon sini nga probinsya ang halos na proklamar na sa ngamon sini nga COMELEC. May isa lang gid nga nagdaog Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas nga wala diri maproklamar kay bangod gani may pending ini siya nga kaso nga dismissal man Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. So ginpamangkot ni si Attorney Will Arsenio man kung anong matabo sina. So samtang wala pa ang desisyon niya sang korte ay ang mag-akto lang anay bilang kapitan sang nasambit nga barangay sa banwa sang Dumaraw hay amo ang first kagawad. And sa kaangot man nga balita, update man sa sining nagtakop nga eleksyon man, ay ginapayag man ni Attorney Will nga madamo naman sa nagamatamat na pasa sang ila sining statement of contributions and expenditures o konsose sa ila sining talatapan. So although sunod diri pag-abot sa barangay Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas, kumbaga hindi bala stricto sa mga nagkalaperding nga magpasa sang sose, pero sa gyapon ginaengganyo sila sang COMELEC nga magpasa man sa gyapon sang sose kay man ang BIR gidyan nagapanukot ni sila mo Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas ako sa diin na kung may aras ang ginasto abi nga 500 ang mga nagpadalagan ay may kwaong gidira nga 5% ang BIR. Gani ginaengganyo ginitanan ni Attorney Will Arsenio man ang mga kandidato perde man o kon daog nga magsumiter gid antes ang Nobyembre 29 sang ila sini nga mga sose kay para wala na sunod diri duro problema kaga ilabi na sa mga nagadalaog. Amon so far mga balita man namon diri man sa palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, nagpabot diri sang pagkadismaya ang isa ka ginang matapos nga madiskubrehan ngang iya tong ginbakal nga lumpiang tuge sa isa ka establishmento diri sa banwasang Kalibo ang may-ara nga lakot nga steel wall. Ti sunod to sa iya nga Facebook post, nagbakal to sila sa nga duha ka lumpiang tuge sa isa ka mall diri sa banwasang Kalibo kung sa diin ti ang hatag niya to sa iyang pamangkin sa iya tong guman kunabi
ti pagbukas to sang iya nga aguman kon may ara nga sulod nga steel wall ang iya to nga lumpiang tuge. Ti although nagpangayuman sang pasaylo ang management sang ini nga nasambitan nga mall ti gina-post niya gyapon ini sa iya nga Facebook account kagway man ginapangalanan ang ini nga nasambitan nga mall para mahatagan lang sang awareness ang mga aklanon. Samtang dugang man nga balita diri sa amon malipay no nga ginabalita ni Kalibo Mayor Jury Sucro nga tiyang amon nga banwasan Kalibo makangkuna sang ini nga community hospital. Ti sunod diri sa alkalde nga ginpromesa niya sa iya nga speech sa ginpatigayon nga programa kadungan sa amon nga pagselebrar sang ika 452 founding anniversary sang Kalibo nga ti may ara na nga 50 million pesos nga funding no ang munisipyo sa amon nga banwasan Kalibo gikan sa Department of Health. Positibo manini nga ti ang amon nga banwasan Kalibo maging isa na ka syudad. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti November next month malapit na pila ka adlaw na lang 48 days na lang Pasko na ti ang amon nga mga empleyado sa nga banwasan Kalibo masako gid sa pagpreparar sang pilaman ka mga dekorasyon no diri sa amon nga banwa especially ang mga igatukod nga giant Christmas tree Belen kag ang fountain ti matabo ini or igatukod ini sa sulod sa amon nga Kalibo Pastana Park nga makaangkon man sang opening of lights sa December 16, 2023. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Damo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti kahapon aga pa lang Bombo Radio Western Visayas nakit-an na diri ang utod nga kamot diri sa may mabahin sang distrito sang La Paz sa may tikod La Paz Iloilo City ti duha ka kamot ang nakita diri nga ti ginpang utod kag tanan man diri actually nga anggulo ginalangtaw diri sa nasambit yang krimen kag tingwaan man diri sa La Paz PNP nga makakuha man isang kopya sa closed circuit television or CCTV footage malapit sa lugar agod na ti makabulig man sa ilaya nga investigasyon. Kati nagapati man ang La Paz Police Station nga gingamitan ini sang tuman katalom nga bagay ang ining pag-utod sang parte sang lawasang biktima. Ti makaligad ang mga duha siguro ka oras kahapon nga adlaw alas 6 nga aga pasado nakita ang kamot. Pagkapasado las 8 nakita naman ang lawas naman ini sang lalaki pero wala na yasang ulo kag wala man sang kamot. Di ginapatihan ang kamot nga una nga nakita sa may distrito sang La Paz. Amo to ang kamot na ginutod kag kinasapuan nga lawas sa may distrito naman sang Haro. Tinasulod ato sa sako ang ining lawas ang tawo nagabarikutot una ti lamang ang nakita sa sako pero ti isa nagginbukad na didto na nga nakitaan ang lawas sang lalaki pero ti waay na ulo wala naman sang kamot kag ugaling kay ti may ara bala ni sang sang karton nga gintapik sa sagwa sang sako sa may dito sa Haro kung saan inasapuan ang ining lawas sang lalaki ang nakabutang ibalik ang kamay na bakal babala sa mga pusher tapos may nakabutang PDU 30 or P Duterte bala sa una nga ti isamat sa mga simbolo sa to anay sang aton nga anay presidente kag magluwas diri may nakasulat pagid na tinaga nga Merry Christmas 2023. So madamo nga anggulo ang ginasundan dari sang amon nga mga kapulisan ang La Paz kag Haro Police Station kag ti subong na may ara sang isa ka pamilya Bombo Radio Western Visayas na tinag-identify nga ila kuno ni himata ang ining lalaki nga gin tsap-tsap ginutod ang kamot pati ang ulo digi katuan nila sa may punerarya kag dito nakit-an nga ti bangod sa mga
pila sa tiil bangod sa kuko nga malaba sa may kamalingking kagaalom sa dughan. Dito nila nakilala ang ining 32 anyos nga lalaki nga tiuna ni nila kag ti last nga nakit-an ni nila na November 2 sa nagsulod sa may isa ka convenience store dito man sa may bahin sang Banwa sang San Miguel kay taga San Miguel ining lalaki pero ti padayon pa diri investigasyon kung ano balayang kangtanan or motibo gid sa pagpatay kay suno sa pamilya do wala man sila gani kuno kabalo nga ti may illegal nga ginabuhat o kon may ara sang kontra pero ti ginaimbestigaran ina sa mga kapulisan especially may ara sang 3 ka sachet sang shabu nga nabutang sa sulod sang iya nga brief kay naka-brief na lang ni Samo sa nakitaan sa kaginsulod sa may sako. Tiyang ini bala nga mga buluhaton, Bombo Radio Western Visayas, do kaangay dira bala di bala Bombo Zaire sa may Bacolod gati kun sa diin nakitaan man to ang kamot dira sa inyo kag ulo pagiti do amo na ng style diri sa amo na sa Iloilo Bombo Zaire. Amugid Bombolin sino sa nagliligad nga mga instansya may mga ari diri sa amon nga nagakasapuan nga mga body parts malambala sa nagkalilain nga bahin sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental sang last time to may kamot to Bombolin nga nasulod pa to sa may do Tupperware bala and then may ara pagin nga ulo mga nagakasapuan bala magin pang salvage bala Bombolinse and may mga kariton man may mga mensahe man nga ginabilin mostly diri Bombolinse sa amon isa sa mga ginalantaw mga may kaangtanan bala sa illegal nga droga no ining mga amo sini nga mga instances but then ti padayon gihapon nga ginaimbestigahan sa mga otoridad ti sama diri sa mga ginalantaw posible may ara sang grupo bala Bombolinse nga nagahimo sini and ginalantaw man gani nga posible mga kaupdanan man bala nila Bombolinse no sa amo sini bala nga buluhaton sa illegal bala nga mga activities sa illegal drugs kiti ang mga nakabutang nga mga placards bala Bombolinse mostly to nagapanukot utang and then iba na mga related man bala sa illegal nga mga activities. Amo gani basi bilang grupo nga nagaobra dira sa inyo basi ari na dimla samon sa may Iloilo kay do same style ang pagpamatay kag ti ari nga daan may ara naman sa nagclaim diri nga pamilya ang laing bala diri kay ti way pa diri makita Bumbozaldi ang ulo basi bla pagkakita sang ulo lain pa bla nga tawo ha Bumbozaldi. Amo gani amo nang balantayan gid dira sa inyo man si Lilo Bombolinse kun bala ang naglamar gid man nga pamilya ni ila gid man ni bala okay pero mabakod man to ila pagpati bangod to sa nakitaan nga mapila sa tuhod tapos alom to sa dughan nga amo to ila ging ano man gin sandigan nga ging confirm dahil nila nga ila gid ni nga himata ni pero amo no kululbaan karon kay kun taon ta daw kasubong yang nga sa may Bacolod kag dira sa syudad sa Iloilo man may nagalagaw nang vigilante Bombolinse. Ati basi kay angay-angay api ang ano mo ang pagpamatay mo may ibilin nga kamot may ibilin nga lawas galing kay dito ya sa may Bacolod ulo to yang nasapuan amon diri subong ya mansig pangitaay kun sa diining ulo sa nga ining biktima nga ini kagati ginapatihan nga tong kamot man to nga ginutod sa may distrito sang La Paz amo man ang kamot dito sa nasapuan nga lalaki sa may distrito sang Haro. Then ginapadalaman pa diri subong kay may shabu nga nakuha sa may brief sang ining lalaki nga ini kun bala matuod gid man nga may kaangtanan ni sa illegal nga droga bangod nga may shabu nga nabutang sa iyang brief o kon patalang lang gid lamang Bombo April. Bombo April. Sige. Bombo April. Balik-balikan ta lang ang aton nga koneksyon sa bahin sang Bombo Radio Kalibo. Ako na gani ang pamangkot bala sang ibanti ang basi bala nga ano lang ni patalang lang bala ni haw ang ining pagbutang sang illegal nga droga sa may brief sang lalaki nga nasapuan kahapon nga daw basi may iban pagidya nga mga nga mga motibo pero ti ina gipadayon pa na yang ginapadalman sang aton nga mga kapulisan ang ginapangita pa diri subong amo ginang ulo kati dara gid mabalaan kun balang ining ang ining biktima or himata gina-claim diri sang isa ka pamilya kun laila gid man
ang ining biktima nga ti nasa puwan dari kahapon nga ti way na sang kamot, way naman sang ulo. Sige, alang-alang naging ang akon nga sempo hindi ko na pabalik sa Madamog nga salamat sa ato mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 53 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. No, mga kabombo, wala na kita sa nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa takna sa isaga mga aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karang daw sang Martes, Nobyembre 7, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kag sa ato sa ring Christmas countdown, manabiring 48 dias sa lang ate sa daw sang Pasko. Kakaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines sa mga balita. Local Department of Interior, local government nagpurugyan selected barangay kag Sangguniang Kabataan officials nga tapuson ang tanan nga dokumento nga kinahanglan para sa turnover kag assumption of office. Mas oath-taking sang newly elected barangay kag Sangguniang Kabataan election sa syudad sa Bacolod pati gayunon sa Nobyembre 10. Duha ka mga barangay officials sa Negros Occidental ginpasakan sang kaso bagod sa vote buying. Balita national, filing sa Certificate of Candidacy sa mga aspirants para sa representative sa 3rd District sa Negros Oriental ginpalawig sang COMELEC. Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas nagpanawagan at sang mas hugot nga pagpatuman sang lahi para seguridad sa mga broadcaster. Philippine Embassy sa Jordan naghinyo sa Israel nga panugutan na evacuation sa duha ka batch sa mga Filipino nga stranded sa Gaza. Sa balita international, numero sa mga Palestinians nga napatay sa Gaza alin sa October 7, naglapaw na sa 10,000. Dinosena ka foreign passport holders kag pila ka medical evacuees naglaway sa Rafah crossing nagikan sa Gaza padulong sa Egypt. Balita sa negosyo, presyo sa gasolina nagdubo sang 45 sentimos subong
aga preso sang diesel nagdubo sang 1 Gias. Para sa balita sa inampang shooting guard sa New Orleans sa Pelicans nga si CJ McCollum na diagnose nga nagasuppress sang small right lung collapse. Balita sa entertainment, Alex Gonzaga aminado nga siya pressured nga magbusong karungan sa pag-ako nga siya ang liwat nga nahulugan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 3 minutos sa kaligad sa taktik sa isaga makabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga balita. Bombo, Cherry Grace, Santillan. Taga ko naman si Bombo Pon si Espino. Nagpanugyan ang Center Director sa Department of and Local Government o DILG sa elected barangay kag sagura kabatan officials nga tapuson ang tanan nga mga dokumento nga kinahanglan para sa matalunsay nga turnover ka assumption of office ang tanan nga elected officials sa barangay kag sagura ang kabataan. Sa TV sa Bombo Radio kay Maria Joy Maridet Marigag, opisyal nga makapungko ukon maka-assume sang office ang ginpili nga mga opisyal sa barangay sa tion nga ama ini maka-take off na. Una nang ginpayag ni Mariag nga sa Nobyembre 10 patigunon ang training para sa mga SK alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon sa isa lamang kabas nga session. Alas 6 naman sang hapon sa amuman nga dawa magapargayon sang mass all-taking para sa mga elected barangay officials kag sagud ang kabataan. Nobyembre 13 tubtob Nobyembre 30 mag-assume sa office na ang mga nagdalaog nga barangay and sagud ang kabataan elected officials. Apang ginalauman pa nga patigunon sini nga bulan sa Nobyembre kon sa masunod nga bulan ang Desyembre ang training para sa mapurong barangay kama barangay kagawad samtang hinulat pa ang module gikan sa Commission on Elections kag DILG. Suno kay Marayaga, valid man ang all-taking sa elected purong barangay sa opisina sa alkalde sa sunod sa Bacolod nga ginpergayon sa tinikdan nga simana. Suno diri nga dapat man masiguro sa mga elected barangay kag sangguniang kabataan officials nga makapasa may isang ilang statement of contributions and expenditures sa konsose sa Commission on Elections ante sa mag-assume sang office samtang ama na PRD ang magapasa man sang sose ka ma-inventory kag mapatigayon and saktong turnover sa mga elected officials. Kinahanglan nga matapos na ang tanan nga inventory kag mapatigayon na ang turnover ante sa Nobyembre 30. Oo, valid man na gyapon. So, i-ano lang ilang ikabigo lang ilang ang so nga nga mga newly elected barangay officials kag aton nga SK officials officially ma-assume gid sila office Friday after sang oath-taking nila kay Mayor November 10. Sa adlaw nga na ipatigayonon naton na haton nga SK mandatory training kay requisite ina para sa SK officials na maka-assume office. Kabahin sa pahayag ni Maria Joy Marides Marayag, ang Center Director sa Department of the Interior and Local Government, Bacolod. Ginainganyo sa City Director sa Department of the Interior and Local Government, Bacolod, ang tanan nga elected barangay officials kag saguriang kabataan nga magtambong sa mass all-taking agapatigayonon sa Nobyembre 10 Biyernes nga adlaw sa SMX Convention Center sa Bacolod nga ginapangunahan o pagapangunahan ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Sunod kay Maria Joy Maridet Madayag, valid man ang ginpatigayon nga oath-taking sa pila ka mga elected nga punong barangay sa opisina sa alkalde sa tinalikdan nga simana apang ginainganyo ang mga ini nga magtambong sa patigayonon nga mass oath-taking sa Biyernes. Suno kay Madayag, pilian lamang sa barangay officials kung sa diin nga oath-taking ceremony ang petsa nga ikonsiderar sang ila pag oath-take o kung pag take oath pag akag permahan ang oath nga of office samtang ang isa kabigon na lang nga seremonya oath-taking na lang. Suno diri mas maayo kung tani nga ang synchronize ang pag-take oath sa mga elected barangay kag sangguniang kabataan officials agud nga isa na lang kapetsa kag hindi man makahatag sang confusion sa accounting kag commission on audit. Ilang ikabigo lang ilang ang di mapili lang sila kung dila sila gid nga i-date nila ilang oath-taking tapos ang isa to i-consider na lang nga ceremonial na lang oath-taking anay. Ang kabahin sa pahayag ni Maria Joy Maridet Madayag, City Director sa Department of the Interior and Local Government, Bacolod. Na-desisyonan sa City Assessment Transition Team nga gintukod ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga ginapangunahan sa City Accountant nga schedule per barangay niya. Ang turnover ka assumption sa elected o elected barangay kag sagura kabataan officials sa natapos sa barangay kag sagura kabataan elections sa tinagdan nga Oktubre 30. Ang mga outgoing barangay kag SK officials nga matamat na nga mga turnover sa inventory transfer
assets kag mga dokumento sa tagsa ka barangay, incoming barangay kag SK officials kag tanan nga naproklamar naman sa Biyernes ug Berbejas magapagayon ang alkalde sa Bacolod sa bus outtaking sa newly elected barangay kag Saguraang Kabataan elections sa SMX Convention Center sa siyudad kung saan ang mga nauna na nga nagtaikot sa opisina sa alkalde nga napilian nga puro barangay sa siyudad ang mga tambong ban. Umpisa naman subog adlaw ang turnover of assumption kung saan may schedule sa aga udto kung sa hapon sa kada barangay agod nga ang mga barangay sa Bacolod City ang mayara sang deadline para sa turnover of assumption kag mayara sang giya kung saan matapos sa aktibidad. Kasunod sa Rigipayag di Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa press conference nga ang pag-turnover of assumption nga gipregan sa City Assessment Transition Team ang agod nga mapasiguro ang insakto kag nagakaigo kapag turnover sa outgoing sa incoming barangay officials sa assets, dokumento kay iban pa nga ginapagihan sa barangay. Nagpanumduman si Benitez sa elected barangay kag Saguraang Kabataan officials nga dapat i-practice good governance sa tion nga magpungko na ang mga ini bilang opisyales sang barangay ni bangod nga luyag sa alkalde nga may integridad kag mga transparency ang mga bagapungko nga opisyales kag mga bukas ini sa mapumulo bagod wala sang ginatago. Ginaduso man sa alkalde ang maayo nga performance sa mga opisyales sa barangay bagod dako ini nga bagay para sa ila nga constituents o kon mga pumuluyo. So, anytime within today and 3 weeks isang election date. So, ang ginalagasta is November 13. So, after sa mass oath-taking, November 10, natapos naman based sa schedule ang inventory. Kabahin sa pahayag di Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginkumpirmar sa Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental nga mayara sang duwa ka mga barangay officials sa Negros Occidental nga ginpasakaan sang kaso bangod sa vote buying. Ini ang ginalakapanan sang isa ka barangay sa syudad sang Bago kag Banwa sang Enrique. Sunod kay Attorney Ian Lee Alanoria, ang nasambit nga mga opisyales ang ginpasakaan sang kaso amo ang mga nagdalaog nga mga punong barangay. Sunod kay Alanoria, mayara gid sang nag-execute sa affidavit batok sa duwa nga ginpasakaan sang kaso bangod sa pagpamakal sa mga inisang boto. Sunod sa election supervisor, ginimbestigaran naman sang COMELEC ang nasambit nga kaso kag kun mapamatud-an ang mga nagdalaog ang nga punong barangay ang mahimo ma-disqualify sa pagpungko bilang opisyal sa barangay bangod ini ang paglapas sa Omnibus Election Code. Sa piyak nga bahin, mayara man sang wala na proklamar nga mga barangay officials sa pisar nga nagdalaog na bangod may ginpasaka nga disqualification case sa batok diri kag isa na ang nagikan sa isa ka barangay sa Banwa sang Ibi Magalona. Sunod kay Ananoria, ginaulat pa sang COMELEC Negros Occidental ang desisyon sang COMELEC nga in-bank angot sa kaso sang mga wala na proklamar nga mga barangay official matapos magdaog bangod sa ginpasaka nga disqualification case. Samtang ginainganyo man sang election supervisor ang mga pumuluyo nga magpasaka sa reklamo bangod sa tion nga may reklamo, ginapasakaan man sang komisyon sang kaso ang mga elected barangay officials nga naglapas sa Omnibus Election Code. Yes, I think na-file na nila dito sa Lode Park. So hopefully na-file na sa Lode. Kaya not necessarily nga exclusive sa akong gaagi sa Lode. Pwede man eh. So biskan ako ganyan sa Lode po gina-file eh. Yes. Kay bala mo election offense eh. It's a criminal case. Kag gina-filter man sang kontrabigay. Yeah, kung base gina-manipulate man lang sistema. Better gina may complaint ya. Kung may complaint ya, ihoy na file na ganyan naman kaso ya. Ang kabahin sang payag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria. Sa katapusan nga balita lokal, ginisa-isa sa mga sang daily winner sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bobo Radio kag Star FM ang pagkatuan sa Rebatong Siriga Premio. Sa kay Marelo Parte sa Prox San Roque 2 Barangay Dumanan na Bacolod City balin sa aga tubtub gabi ang iyaga pagpamati sa Bombo Radio Bacolod. Ang tagdaog ang nagabantay sa tigulang kanagabi samtang siya ang isa naman kabata nga college nga naga-working student sa isa ka business process outsourcing company nga natabuan man nga day off sini kahapon kag samtang nagaparino sa Ilabalaya. Ginawag ang taga San Roque 2 ang tagdaog gani gintutukan gid sini ang radyo tubtub nga malawagan ang iya pangalan.
sa pagbaton sa 500 pesos sa cash kag 700 pesos sa worth sa gift pack kahapon gikan sa ginhulog sa nga proof of purchase ang panyawan gipahayag ni Barte nga dako na ini nga bulig sa ila pang adlaw-adlaw nga kinahanglanon na ang isa ka gatos ka pesos ang gibaka kon igabakal sa isa bugas duga ga sudan isa ka gatos samtang nabili naman nga 300 sa ibakal sini sa duga nga proof of purchase agon liwat nga makalog sa entry sa masunod nga semana nagalaom si Barte nga liwat makadaog agon makadugang sa balon na kapletes ang iya mga estudyante pahayag sa nga sa ila kaingod ka nga mga barangay kon kaingod mga kabarangay kag tanan nga matag para mating nagulog man sa entries bagod bisan jutay o kondabo nga entries sa pagprekasog ka kun ibot sa Ginoo mahimo nga makabaton man sang premyo kaangay niya. Sa una nga hatag 100. ikaduha nga hatag 100 ikatatlo nga hatag 300. ikaapat nga hatag 400. kag ang katapusan Exactly 500. Una gid ibakal ko ni gid bugas. Tudan ang sobra ibakal liwat POP para maka-enter naman liwat next week. Nakasalamat gid ako una sa Ginoo nga sa gihapon ari na early pangakon nga Pasko. May gift pack, may cash nga 500 so dako na ini nga mabulig para sa amon sulod panimalay. Kabay sa pahayag ni Marilo Barte, ang daily winner sa 1-2 Panalo Year 22 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 13 minutos sa kaligad sa takna ang alas 6 aga makabombo. Inorbatian ang detalye sa maminit kag dalagkuan nga mabarita lokal sa pagpalagad sang Bombo News and Views sa morning edition. Kag sa ato sa ring pagpanabalik, ibalunta ang mga detalye sa mabarita una kita sa pinakonilakat sa paron igikan sa aton nga Bombo Weather Center, mga detalye sa mabarita national, international kag iban pa pagkatapos gilamang sini. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo. Radyo Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos sa kaligan sa takna sa isaga makabombo. Hibalo na itong pinakuling rakat sa paron nagikan sa aton nga Bombo Weather Center kapos sa kay Bombo Macy of Famine. Bombo Pons kag mga kabombo subong nga Martes manayanay ang aton panahon apang amat-amat na nga nagatugnaw kon kagahon. Ini bangod ang easterlies o kon na matugnaw nga hangin nga naggikan sa nasidangan sang equator ang nagapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Surigao del Norte, Dinagat Islands kag Quezon ang makaeksperyensya sa magal-umon nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat kag pagpanaguob bangod sa easterlies. Kung sa din may mo ang eksperyensyahan ang flash floods kag landslide sa tion nga magtayuyon ang pagtupa sang madamon nga ulan. Ang Batanes kag Babuyan Islands ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat
kag pagpanaguo bangod sa northeast monsoon apang wala inisang significant impact sa apektado nga mga lugar. Samtang ang Metro Manila kag nabili niya bahin sa pungsod naman ang maka-experience sang nagaguom tubtob sa magalumon nga kawaan, gamay laptan-laptan nga pag-ulan kag pagkilat kag pagpanaguob bangod sa easterlies o kon localized thunderstorms kun sa diin mahimo nga ma-experiencean ang flash floods o kun landslide sa tion sang severe thunderstorms. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 26 to 32 degrees Celsius, 21% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasgon nga 10 km per hour nga partly cloudy. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 2% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasgon nga 5 km per hour nga partly cloudy. Bigan, 26 to 33 degrees Celsius, 2% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasgon nga 10 km per hour nga may cleared periodic clouds. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius, 59% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasgon nga 3 km per hour nga cloudy. Butuan, 24 to 31 degrees Celsius, 11% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasgon nga 3 km per hour nga partly cloudy. Ang adlaw na butlak alas 5:41 subong aga kag magatunod alas 5:23 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 aga makabombo dito na kita sa Baritalya sa Babarita National. Gini-extend sa Commission on Elections ang tiyon agad nga makapal sa Certificate of Candidacy ang mga aspirants para sa representative sa 3rd District sa Negros Oriental. Malin sa Nobyembre 8, gimpaisol ang deadline tubtob sa Nobyembre 11. Agad nga matagal sa tiyon ang mas maramo nga aspirants nagsugod ang pag-file sa Certificate of Candidacy sang Lunes sa pagwala sa pag-file as of 5 p.m. Suno kay Comelec spokesperson Attorney John Rex Laujanco. Suno kay Laujanco, ini nga kaso nga wala sa mag-file o kon mag-file sa kandidatura, mag-file sa isa ka report ang Comelec sa House of Representatives kang Kongreso ang mga desisyon sa kapararan sa distrito. Si House Speaker Martin Romualdez amo na sa karon ang caretaker sa Negros Oriental 3rd District ang special election sa probinsya Regional sa Disyembre 9 agud mabuslan si expelled Representative Arnolfo Teves Jr. Samtang nagpanawagan ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kon KBP sang mas hugot nga pagpatuman sang lagi para sa seguridad sa mga broadcaster kasunod sa pagpanay sa broadcaster nga si Juan Humalon sa Misamis Occidental. Sunod kay KBP Chairman Herman Basbanyo, tuman kasubo nga nadugangan na naman ang mga broadcaster nga nangin biktima sang krimen. Sunod sa iya, apisar nga masubo ginahangkat sini ang mga kaupdanan sa media at ang hindi magpaapekto diri dugang pani Basbanyo nga hindi ini pagpanugutan nga makaapekto sa media sa paghimo sang ilang mga trabaho. Nagpanawagan man ini kag ang KBP nga mas pasanyugon pa sa mga otoridad ang pagpatuman sa mga layi agud malikawan ang mas nga masulit ang mga kaangay nga krimen. Sunod diri dapat check karon kon paano nagahimo sa matikang ang mga otoridad sa kaangay nga mga insidente kag tulukon liwat ang justice system. Naghingyo ang Philippine Embassy sa Jordan sa otoridad sa Israel nga panugutan ang simultaneous evacuation sa duha ka mga batches sa Filipino nga stranded sa gihapon sa Gaza. Ini matapos ang suspension sa pagtabok sa 46 ka mga Filipino sa weekend bangod sa suspension sa pagbukas sa Rafah border padulong sa Egypt. Gin-suspend ang pagbukas ang border matapos karaguba sa isa ka airstrike sa Israel, isa ka ambulansya nga gingamit agad nga ma-evacuate ang mga casualty sa gikan sa norte nga bahin sang Gaza. Ang nasambit ka airstrike ay nagresulta sa kamatayon sang 15 ka mga persona kapag kapilas sang sa isanta. Suro sa pamaba sa Israel Defense Forces, gin-target nila ang ambulansya bagod ini ang ginagamit bilang isa ka terrorist cell sang Hamas kag napatay ang mamilitan sa strike. Sa 46 ka mga Filipino nga tarala kontaning nga magbiya sa Gaza, duha ang mga nagabusong kay isa ang lapsag ginbudag sa Oktubre 7 kung saan nag-atake ang Hamas sa Israel. Suro kay Ambassador Wilfredo Santos, 16 sa 20 ka mga Filipino sa first batch ang yara na sa Rafah kung saan napulo lamang ka minutos ang lakat ang kinanglanon padulong sa border crossing. Sa isa kon sa ikaduha nga batch 19 sa 26 ang yara sa Rafah ang evacuate o kon sa Rafah government. Suno sa envoy nga gina-convince pa nila ang iban nga mga Filipino lakip na ang mga nagpamalibad nga magbiya sa ilang nga sang ilang nga mga Palestinians nga asawa agad nga mag-evacuate. Para sa garapusan nga balita national, ginpasakahan sang mga kaso nga multiple trafficking kag child abuse ang pinuno sa isa ka religious group sa Socorro, Surigao del Norte.
korte. Antes ang isa ka korte sa Surigao del Norte sunod sa Department of Justice. Nagapangatubang sa karon si Socorro Bayanihan Services Incorporated leader J. Renz Kilario alias Senior Aguila sang qualified trafficking in persons sa pag-facilitate sang child marriage solemnization sang child marriage kag child abuse charges. Santo sa front page sang charge sheet nalakip man sa mga ginpasakaan sang kaso kaupad kay Senior Aguila amo Sanday Mamerto Galanida, Karen Sanico, Janet Ahok, Winifredo Bontad, Giovanni Lasala, Ibrahim Adlaw, Jovelito Anticoso, Sergio Socobilian, Darrell Buntad, John Ri Elandog, Yuri Gary Portelio, kag Florencio Kiban. Suno kay Rimulya tanan sa sitio Kapihan, Socorro, Surigao nga at large pa ang napasaka naman sang kaso kag ginalauman nga magapagwa sang warrants ang mga korte. Wala naman naghatag sa detalya ang DOJ na tuwi sa basihan sang pagfile sa magkaso kag partisipasyon sa mga akusado. Suno sa Chief Justice panugod lamang pagpasaka sang kaso sa mga iniya. 23 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga makabombo lito kita sa Baritalya sa Babarita International. Naglapaw na sa kapinsan Jismil ang gobernador sa mga Palestinian sa napatay sa Gaza balin sa ginatake sang Hamas ang Israel sa Oktubre 7 suno sa Ministry of Health sa Gaza. Suno sa Israeli military nga mas gipasanyog pa sa Israel Defense Forces sa ilang operasyon sa Gaza kag ginbuksan ang 4 ka oras ka evacuation window para sa isa o para sa mga sibilyan sa Domingo nga ginturaan sa mas madalom nga humanitarian crisis. Suno sa mga providers nga nagabalik na ang communication sa Gaza matapos ini ang nagpangatubang sa katatlo nga blackout sa tunga sa gyera. Nadulaan na sang kontak ang mga humanitarian agencies sa mga aid workers. Sang Lunes nakikita si US Secretary of State Anthony Blinken sa Foreign Minister sa Turkey bilang final stop sa iya diplomacy trip sa Middle East. Sa nakaligat nga may nadlaw nakikita ini sa mga Israeli officials sa Tel Aviv. Gidiskusyonan ang kinagamo sa mga settlers sa West Bank kag nakikita sa mga key regional leaders na tuloy sa mga panawagan sang ceasefire sa Gaza. Para sa karapusan nga balita international, dinosena ka mga foreign passport holders kag pila ka mga medical evacuees ang naglabay sa Rafah crossing nagikan sa Gaza padulo sa Egypt kahapon matapos nga nag-resume ang evacuations nga ginsuspende sang 2 ka adlaw. Suno sa mga otoridad sa border, ginpanugutan na nga makalabay ang mga Egyptians kag foreign citizens nga yara sa mga pre-approved list nga ginpagawa umalin sa tinalikdan nga Miyerkules. Sang Sabado, nauntat ang paglabay sa mga foreign nationals kag mga dependents kasubong man ang mga pilason nga Gaza sa matapos nag-igo ang isa ka airstrike nagikan sa Israel sa isa ka ambulansya sa Gaza. Nagnubo naman sa 25 ka mga trucks ang ayuda ang nagsulod sa Gaza sang Domingo, nagikan sa 102 ka mga trucks sang Webes. Matapos nga nag-resume evacuation sang Lunes, kapin 80 ka mga dual nationals and kag 17 ka mga medical evacuees ang nagbiya paagi sa Rafah crossing sang gabi kadungan sang pagtabok sang 48 ka mga aid trucks pasulod at suno sa Egyptian security sources. Samtang para sa balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista, liwat naman nga magasugata sa inyo ang mas barato nga presyo sa produkto petrolyo subong adlaw. Sa separado nga advisory sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Corporation, nagnubo ang presyo sa kada litro sang gasolina sa 45 centavos, diesel sa 1 pesos and 10 centavos, samtang 1 pesos and 5 centavos naman ang pagnubo sa presyo sang kada litro sang kerosene. Maga-implementar man sang kaangay nga pagbago ang clean fuel kag Petrogas magluwas lamang sa kerosene nga wala sa ila produkto. Ang adjustment ang ginpatuman epektibo alas 6 subong aga sa tanan nga oil firms magluwas sa clean fuel nga nagapatuman sa adjustment sa alas 2:01 kainas ang kaagahon. Sa latest data gikan sa Department of Energy, ang year-to-date net increases ang nagatindog na sa 14 pesos and 20 centavos sa kada litro sang gasolina, 10 pesos and 45 centavos sa kada litro sang diesel kag 5 pesos and 4 centavos sa kada litro sang kerosene as of October 31, 2023. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong 55 pesos and 91 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong 41 pesos and 55 centavos. Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 18 centavos. Euro ang may baylong 60 pesos and 36 centavos. Saudi Arabia Real may baylong 14 pesos and 99 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, Petron Stations ang unleaded. Ang yara naman sa presyo 62 pesos and 65 centavos, tubtob 68 pesos and 8 centavos.
Ang premium ay yara naman sa presyo nga 63 pesos na 55 centavos, tub-tub 72 pesos na 45 centavos. Ang diesel ang yara naman sa presyo nga 63 pesos na 20 centavos, tub-tub 67 pesos and 53 centavos. 27 minutos sa kaligan sa takna ng alas 6 sa aga, mga kabombo. Liton kita sa balita sa inampang ginanunsyar sa Philippine Basketball Association o kon sang National Basketball Association o kon NBA team nga New Orleans sa Pelicans nga ang ilang shooting guard nga si CJ McCollum ang na-diagnose nga suppress sa small right lung collapse. Sa ini ay kaduwa na nga kaygunan nga na-diagnose sa kaagay kabalitian ng player sa sulod sa duwala mga katuig. Payag sa Pelicans sa Santos Medical Imaging nga ginkuha sang Domingo sang aga, nakita nga ang gamay nga pneumothorax kung sa diin nagasulod ang hangin sa space sa tuwa sang lungs kag chest wall nga nagatugas ang pag-collapse sang banga. Magapregan pa sa dugang eksaminasyon agud matumod ang development sa pagpaayo sang player. Ang 32 anyos American shooting guard ang na-diagnose man nga may ara sa pneumothorax sa Disyembre tuig 2021, samtang siya ang naghampang para sa Portland Trail Blazers kung sa rin siya agin papawaya sa sulod sa anong kasimana. Sa subong nga season si McCollum may ara sang average nga 21.7 points, 5.7 assists kag 4.8 rebounds para sa Pelicans. Si McCollum amo ang 10th overall pick sa 2013 NBA draft sang Portland kag sang 2016. Siya ang ginpangalanan nga most improved player sa NBA. Si McCollum ang trade sa Pelicans sa Pebrero tuig 2022 sa deal nga ginakipan sa 7 ka players kag 3 ka drafts o kon 3 ka draft picks. Nagsugot ini sa 2-year contract extension sa Setyembre tuig 2022 sa balor nga $64 million. Nakaligat nga tuig nagbarkada ang first season ko sa din si McCollum ang wala na makahampang sa NBA playoffs. Samtang para sa balita sa entertainment, ginbuyagyag ni Alex Gonzaga nga siya ang liwat nga naka-eksperyensya sang miscarriage sa ikaduwa na nga kay gayunan tinalikdan lamang nga bulan. Sa latest vlog sang utod sini nga si Tony Gonzaga, ginpakibagay ni Alex nga gintingwaan nila sang iyabana nga si Mikey Morana nga siya ang magbusong sa ikaduwang kay gayunan pinaagi sa in vitro fertilization o kon IVF. Sunod diri nakuha sini ang ideya tuoy sa IVF pinaagi sa anay First Lady sa Estados Unidos nga si Michelle Obama. Payag ni Alex na batian sini ang ginhinambit ni Michelle Obama nga sang siya ang nagka-miscarriage duwa man katuig nga wala sila nakabuo ni former US President Barack Obama. Gani ini ang nagpatigayon sang IVF. Gintago lamang ni Alex ang ikaduwa niya nga pagbusong apang ini ang wala man na dayon. Suno kay Alex bukas na sini nga ginabaton ang natabo bangod nagapabilin ang mas mabaskog ang pagtuon ni sini sa Diyos sang sa kasakit nga iya nabatyagan. Una nga na-eksperyensyahan sang miscarriage ni Alex sang Oktubre tuig 2021. Aminado ang aktres nga nakabatsyag siya sang pressure nga liwat nga magbusong kung sa diin bisan ang Ginoo ang gina-pressure na niya. Apang sa karon panindugan ni Alex nga nakahanda na siya nga magulat. Nagapati ang aktres nga kinahanglan niya agyan ang kaangay nga challenges agud nga siya ang makatuon agud nga mas mangin maayo nga tawo. Nagin pakigbayon man sini kung paano sila nagasuportahan ay sang iyabana nga tuman kabuot kag nagpakita man sang iya nga kabaskog. Payag ni Mikey sa iya nga malipayo na ini nga bisan sila lang nga duwa lamang kung sila lamang nga duwa kag sobra-sobra na nga bonus kung sila ang hatagan sang baby. Sa tak na Rasay Saga Makabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition karon nga daw sang Martes, Nobyembre 7, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas. Sa ato sa Christmas Countdown, may Deblin 48 dias antes ang adlaw sang Paskwa. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Cheddar Ray, Santillan. Kagakaroban si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa pagpapati para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagaroon sa ato sa Liga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, bitaw. Panayhan ang ginasiling nga korupsyon sa bitaw nga nagaluntad sa madugay na nga panahon. Sa pagili sa bago nga pinuno, isa ka rich kid nga politiko. Mahimo hindi siya madala sa tentasyon kaysa pinansyal bastante man siya kunlang taon. Anay board member sang probinsya, nangin gobernador man santo ang amay niya. Isa sa mga aguniya sa nagligad nga mga pinuno, damo politiko ang nagaayo
Kung sa tiyon may mga madakpan, naglapas sa kasuguan trapiko, lisensya ginabalik, multa na huslo. Kabay nga wala sa iya sa makaariglo, nga pareho niya man nga politiko. Iniabi isa man kasay isang korupsyon nga dapat sa bitaw tapnaon. Ang ini panguna-una pananawan naging padala ni Venancio Brasa sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabat. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Martes, pesa 7 sa bulan sang Nobyembre sa nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. meron na lamang kita sang 48 days to go before Christmas. Inyo makaupo sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, si Mayor Albi Benitez natala ng apermahan ang authority to sign para sa Legislative Building. Aton kuhaon ng dugang detalye na tuhoy diri sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. May report man si Bombo Cheng na tuhoy si 34 anyos sa pilason matapos ginbuno sa syudad sang Sipalan. Sa balita national, ang Philippine National Police nagpahayag nga wala sang rason nga sila ang magpakigbahin sa destabilization efforts. Ini ang ipahayag ni Police General Benjamin Acorda kahapon na suno sa iya wala sang rason sa Philippine National Police o kung na wala sang rason para makigabahin ang personal sang PNP sa maskin ano nga destabilization plot batok sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa balita international, si US President Joe Biden kag Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ginadiskusyonan ang posibleng tactical poses sa nagakatabo sa karon nga gyera sa tunga sang Israel kag mas militants didto sa may Gaza Strip. Gidiskusyonan man nila ang sitwasyon sa West Bank kag ang pilapagid ka mga issues no natuoy sa nakatabong ang gyera sa karon.
Philippine Standard Time 41 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong palatuntunan na atong pagkakuha ng mga reports ni Bombo Cherry Grace Santillana. Standby! Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa 44 minutos na nakaligad sa takna alas sa isang aga. Balikan diri sa atong palatuntunan Bombo Reports second edition. This time ko nato ng mga reports na tipo ni Bombo Cherry Grace Santillana na tuhoy sa natalana no nga pagpirma ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sang authority to sign para sa legislative building kagining 34 anyos nga pilason sa pagpamuno sa syudad sang Sipalaya. Yara sa piyang linya si Bombo Cherry Grace Santillana. Bombo Cheng, please come in. Mga kabombo, Bombo Jaya, ginaulat na lamang sa alkalde sa siyudad sang Bacolod nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez nga maaprobaan na ang pagsugod o kung matagan na siya sang kahigayunan sang authority to sign agud nga masuguran na ang pagtukod o kung pagpreparar sa pagpatindog sa legislative building sa siyudad sang Bacolod kung sa diin ang legislative building Bambujay is kalakip ini siya no sa 4.1 billion pesos nga ano ka siyudad sang Bacolod loan, DBP loan o kung Development Bank of the Philippines loan sang siyudad sang Bacolod, Bambujay kung sa diin ang paghulak sinisang legislative building Bambujay is dako man ini no nga bulig para sa aton nga mga SB member o ako na mga sangguniang panglungsod SP Bambujay o kung natiyan mo ning mga konsihal naton diri sa siyudad sa Bacolod bangod nga tiining legislative building
is para no sa mga legislation kaangay na lamang sa mga konsehal agud katitira ibutang ang session hall kag tiantag sa nila ka mga opisina Bombo Jay agud nga mas lapad-lapad ini siya kag pila pagid ka mga department no nga pwede dira mabutang o pwede dira nga ihamtang sa sulod mismo sang legislative building Bombo Jay kag kung once nga mapagwa ako ma-approve na sang ang panglungsod ang authority to sign para kay Bacolod City Mayor Alvin Benitez. So, good to go na nadayon no, ang pagsugod sang legislative building Bombo Jay. Bangod nga ti nang mayara man sa isa ka resolution nga ginaprobahan nga ti every project nga nahanungod no kung mayara sang kaangtanan sa DPP loan sa syudad sang Bacolod Bombo Jay is mayara gid sang authority to sign ang alkalde sa syudad sang Bacolod. So Bombo Jay, yari bala pa matian ako para sa dugang katotal detalye si Bacolod City Mayor Alvin Benitez. Saying ko na nila ipasulod lang sa council liwat for authority to sign no isa sa aton nga ginpromisa nga tanan nga mga projects nga involving the loan no there will be a clear understanding or ang council will be updated and tanan nga project involving the loan will be clearly or completely informed ang atong mga councilor. Matagan ko authority to sign sa next nilang hearing session. Padala na ta notice to proceed so they can start. So before the end, the year ends? By next week lang siguro ba siya? So kung mapirmahan na ini Bombo Cheng no ginalauman nga antes matapos ang tuig 2023 ma-proceed na kung masugura na ang construction sining legislative building sa likod ni siya Bombo Cheng no sang Bacolod Government Center igat hamtang. Exactly, Bombo Jay. Ang pagpatukod sa legislative building is nila igaamtang sa likod sa Bacolod City Government Center. Kag tinakitaan man naton Bombo Jay no ang pila ka mga ako nati ang mga disenyos. Ang disenyo sa ini nga legislative building mayara sa session hall, mayara sa pila pagid ka mga opisina, mayara sa SPM hallway kag pila pagid ka mga kay dino pila ni ka floor Bombo Jay mo ang session konti ang legislative building sa likod sang BCGC. So kabay pa nga mangin efficient ini kag dako ini nga bulig sa aton sa syudad sa Bacolod once nga mapatukod ini ang legislative building Bombo Jay. Samtang Bombo Jay sa piyak naman nga bahin sa syudad sang Sipalay mayara sang isa ka sabing incident nga nagaluntad sa may sitio Conpurok Kapayas, Barangay Hilmontilla, Sipalay City na probinsya sang Negros Occidental. Kung sa diin ang biktima ang isa ka lalaki nga nagaedad 34 anyos kag residente sang sitio Marabo, Barangay Mambaroto, syudad sang Sipalay Bombo Jay. Samtang ang sospetsado ang nagaedad 24 anyos, isa ka lalaki kag residente sa natabuan sang ini nga insidente Bombo Jay. Kag base sa investigasyon sa Sipalay City Police Station Bombo Jay, mayara sa isa ka ginapatigayon nga Thanksgiving party sa isa ka puloy-an sang newly elected barangay kagawad sa Barangay Hilmontilla nga si kagawad Benji Villareco. Kung sa diin Bombo Jay ang ini nga 24 anyos nga sospetsado nag nag-iskandalo o nag-create Bombo Jay sang alarm and scandal sa nasambitan nga lugar Bombo Jay. Kung sa diin nag-mwersa ini nga sospetsado Bombo Jay bangod nga ti ginaaligar nga ini nga suspect is nangawat sang cellular phone o na cellphone sang hinablos sang barangay kagawad Bombo Jay apang tigin na tengwaan sang ini nga biktima nga mapacify ang ini nga kumuson o kon insidente Bombo Jay apang inalila nga nagkuha sang bladed weapon ini nga sospetsado kag ginali lang nga ginbuno ang biktima Bombo Jay. Kung sa diin nakaagom
sang pilas sang biktima sa wala nga bahin sang iya nga dughan Bombojay. Kagindala ini sa gilayon sa infirmary hospital sa syudad sang Sipalay ang biktima agud man para sa proper o kon sa medical treatment Bombojay. Pagkatapos ang ini nga insidente nagapalagyo sa gilayon ang ini nga sospetsado so wala may balaan nga direction Bombojay. So sa karon nagapadayon man sang pursuit operation ng atong kapulisan sa syudad sang Sipalay agud nga mapatigayon o kuna mayara sa posibilidad nga pag-aresto sa ini nga sospetsado Bombojay. So amo na bala imbes nga titani nga maging sadya mga sadya sila bangod nga ti ang ila nga ginasuportahan nga barangay Kagawad is nangin madilalag-on sa pagpatigayon sa barangay sa Guniang Kabataan Election 2023 apang ini pa ang nagresulta sa pagbunanay sa ini nga Thanksgiving party nga patigayon Bombojay. Amugid Bombojay no Thanksgiving party pa kuntani galing kay ti no mayara gid sang violence nga natabo kag kabata pa sa suspesado no 24 anyos pero lang taon ta no at large sa subong Bombojay no. Yes, at large ini sa gihapon Bombojay apang ti na-identify o kung kilala man sa ini nga mga biktima ako nakilala sa nga mga tao dito bangod nga ti imbitado man ini siya sa Thanksgiving party o kon kahiwatan Bombojay. So amo na sa karon ang pagpatigayon sa nga ato nga mga kapulisan nga ma-identify kung diin ini nagapalago ang sospetsado agud nga mapatigayon nga ma-aresto Bombojay. Bombojay, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod subong Martes sang aga? So Bombojay no subong adlaw sang Martes kag ini nga mga inoras Bombojay maka-eksperyensya kita sa nga pagpulupanaliti o kon manipis nga pagulan ilabi na diri sa norte nga bahin sa syudad sang Bacolod Bombojay. Apang tioldo nga nagapanaliti pero ang kapaang pagid Bombojay ang pag-usbong sang init is ma-eksperyensyahan pagid naton Bombojay. So sa aton nga mga kauturan nga magapadulong no sa ilang mga tagsa ka mga kalatuan ilabi na gid sa mga magatrabaho kag magapadulong sa ilang mga tagsa ka mga eskwelahan magdalagi kita no sang panaming sa aton nga mga lawas kaangay na lamang sang kapote kalo kag payong bangod nga hindi naton mapaktan ang panahon ko na tiyempo Bombojay bangod nga ti makita diri naton sa kalangitan nga mayara sang manipis nga paggulugalom. Pero when it comes naman niya sa lakat sang kodalagan sang trapiko diri Subong ilabi na gid sa dalan Lacson sa may barangay Mandalagan Bombojay is mas tulutawhay pa sa karon ang dalanon kag ti makit-an diri naton nga nagalabay na ang mga public utility jeepney kag ti madamo-damo naman ang ilang mga pasahero Bombojay kag ti mas damo diri Subong ang nagaagi ang mga pribado nga mga salakyan o kon mga motorsiklo Bombojay. So far Bombojay manageable naman no today and for the past days man ang lakat sang trapiko diri sa aton sa syudad sa Bacolod even during rush hours kasi wala naman gid sa mga particular bala nga mga event bala no o kon occasion nga mangintunaan sa pag traffic Bombojay especially diri sa bahin sang dalan Lacson. Yes, exactly Bombojay kay ti ang usually na taton yang mabatyagan nga mabugat nga lakat sa trapiko is every Monday kag every Friday Bombojay kay ti ang iban kung Monday nagabalik diri sa syudad sa Bacolod agud nga magtrabaho kag mag-eskwela then Friday nagapauli man ini sila balik sa luwas sa syudad sa Bacolod o kundi pila diri ka mga banwa o kun na syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kumbaga Bombojay natapos na ang maliligayang araw back to reality na kita Bombojay. Kaya last week malawig-lawig ang pahuway sa aton nga mga kauturan pero subong ti normal day. So back to reality, balik sa trabaho, balik sa pagka-busy sa tagsa ka mga eskwelahan, mga activities and mga preparations ang tagsa nila kay mga examination o kun mga quizzes sa Bombojay. And subong Bombojay nagapatigayon naman sa amat-amat bala nga turnover no kag assumption of office sa mga nagdalaog nga mga barangay sa Guniang Kabataan officials kay ti last time holiday to dumasako man to mga nagdalaog after gid sang proclamation and iba naka-take oath naman pero subong amo man ang nila ginakasakuan bala Bombojay no ang pag turnover and assumption of office magluwas lamang sa pila nga na-re-elect na yain no Bombojay. Yes, exactly Bombojay. Although nga ti ang mga na-re-elect Bombojay may obligasyon man sila sa gihapon no nga mag-inventory
sa ilang tagsa ka mga assets o kung mga financial accounts dira sa tagsa nila ka mga barangay agud kati makit-an kun diin nagkadto ang ilang mga pondo sa barangay Bombo Joy kay sugod subong adlaw magapatigayon man sa pag-turnover sa mga financial assets dira kay mga inventory kay ti ang aton nga syudad sa Bacolod labi na gid ang city accountant Bombo Joy nagapatigayon o nag-obra sila sa schedule agud nga ti masunod sang mga tagsa ka mga barangay nga ti mag-turnover sang ilang tagsa ka mga inventory kay ti mas epektibo siguro Bombo Joy nga mayara sang schedule agud nga may balaan nila kung saan o sila magapadulong sa city accountant o kung saan o sila pagdulungan sang city accountant agud nga i-turnover kay ti sa Biyernes na adlaw Nobyembre 10 Bombo Joy pati kayo na ang mass vote kung sa dingit November 13 titira na mag-amat-amat geda pungko ang aton nga mga newly elected barangay officials Bombo Joy. Sige Bombo Cheng, thank you gid. Bombo Joy, ina-report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Antilian para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Cherry Grace Antilian sa mga reports nagikan sa patrol. Sa isang tutang ginambal ni Bombo Cheng, no? Opisyal nga makapungko kung makasum sang office ang mga nagdalaog o kung mga ginpili ng opisyales sa barangay sang guniang Kabataan Elections once nga makatake oath na sila. Sa November 10 may patigayunon nga mass oath taking dito sa may SM alas ang mayara sang alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. And training rather no ining alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon may aras sang patigayon nga training and apag alas 6 sang hapon sa among adlaw magapatigayon sang mass oath taking para sa mga elected barangay and sangguniang kabataan officials. After sining oath taking tapos November 13 tubtob November 30 amat-amat na nga mag-assume sa office no ang mga nagdalaog nga mga opisyales sa barangay kag sangguniang kabataan. May ara pa man gina deadline bala sa pagpasa nila sa ilang sose sa November 29. Philippine Standard Time 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Standby. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Martes, ikapito sa buwan ng Nobyembre taong 2023. Mga kabombo, Castor Nation sa Christmas Countdown, 48 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, abangan humamaya sa ating oil price update. Mga kumpanya ng langis sabay-sabay na nagtapya sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman pangungunahan ng regular sectoral meeting ngayong araw. Si House Speaker Martin Romualdez naman sinagot ang mga kritiko. Yaong implementing rules and regulation ng Maharlika Investment Fund na isa pinal na. Mga senador nag-commit naman na tanggalin ang confidential at intelligence fund ng mga civilian agencies na hindi karapat-dapat tumanggap. Samantala, ang hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, si General Acorda, tiniyak na walang destabilisasyon sa buong hanay ng pambansang pulisya.
Intelligence Group naman kontra korupsyon at smuggling, bubuin yan ayon kay Department of Agriculture Chief Laurel Jr. Update din ho tayo mamaya. Abangan mga kabombo mula ho dyan sa bahagi ng Negros Oriental. Sa unang araw ho ng pagkakain daw ho ng kandidatura sa nabakanteng ikatlong distrito ng Negros Oriental, wala hong nag-file ng kanilang kandidatura ayon ho ito sa Commission on Elections. National news naman ang United Nations Secretary General Guterres muling nanawagan ng ceasefire. Submarine naman ng Estados Unidos nasa Middle East na. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Sinimulan na ng mga kumpanya ng langis ang bawas presyo ng kanilang mga produktong petrolyo. Kaninang alas 6 ng umaga ay halos magkakasabay na ipinatupad ang 45 sentimos na bawas presyo sa kada litro ho ng gasolina. Meron din pong piso at 10 sentimo sa kada litro ho ng diesel at piso at 5 sentimo sa kada litro ho ng kerosene. Ito na mga kabombo Star Nation ang pangalawang sunod na bawas presyo sa mga produktong langis dito sa ating bansa. Bombo Weather Update. Update po tayo sa lagay po ng ating panahon mga kabombo. Patuloy pong nakakaapekto sa bansa ito hong easterlies o ito hong hangin na nagmumula sa silangan at direkta pong nakakaapekto dyan sa bahagi ng Palawan hanggang sa bahagi po ng Visayas at ilang bahagi po ng Mindanao. Dahil sa epekto ng easterlies, inaasahan ngayong araw na makakaranas ng mga pagambon at mga panakanakang mga pagulan dyan sa bahagi ng Eastern Visayas. Habang ang nalabing bahagi po ng Visayas Region, maging ang Occidental Mindoro at dyan po sa probinsya ho ng Palawan, kasama na yung kontrobersyal na Kalayaan Group of Violence, ay inaasahan ding makakaranas ng bahagyang mga pagulan at mga pagambon. Ang hangin na nagmumula sa hilagang silangan hanggang sa silangang bahagi po ng ating bansa ang direktang makakaapekto sa mga parte ho ng Visayas Region, Palawan, Kalayaan Group of Violence at maging dyan sa bahagi po ng Occidental Mindoro. Kadalasan mga kabombo Star Nation, ang easterlies ay nagdadala ho ng mainit at malinsangang panahon, ngunit pagsapit ng hapon, inaasang magdudulot ito ng mga pagkulog at mga pagkidlat, kaya't patuloy pa rin na ipinapayo sa lahat ang pag-iingat sa lahat po ng pagkakataon, lalo na kung kinakailangan pong lumabas ng bahay. Sa ibang balita naman, muling magkakaroon ng isang sectoral meeting sa Palasyo ng Malacanang na pangungunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Umaga, karaniwang isinasagawa ang cluster meeting na kung saan ay pinapatawag ang kalihim ng ilang mga kagawaran ng pamahalaan. Sa sectoral meeting, nagbibigay ng direktiba ang Pangulo sa isang departamento habang dito rin ay humingi ng update ang punong ehekutibo hinggil sa development ng isang proyekto ng isang department office. Kaugnay nito ay 5 mga kagawaran pa ang haharap sa sectoral meeting mamaya po yan. Pagkatapos nito ay inaasahan naman na ibabahagi agad ng palasyo ang mga mahalagang napag-usapan sa naturang pagpupulong. Ipinagtanggol naman ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Kamara de Representantes at mga miyembro nito laban sa mga kritiko, pagbabanta at pananakot saan man ito nanggaling. Sa kanyang naging talumpati sa muling pagbubukas ng sesyon, tinuligsan itong si Speaker Romualdez ang ilan o iilan na ang intensyon ay lumikha umano ng pagkakawatak-watak ng ating bansa. Sinabi ni Speaker Romualdez na bagamat ang Kamara ay mayroong mga miyembro na nanggagaling mula sa iba't ibang grupo, isinasantabi umano ang mga pagkakaibang ito upang ipagtanggol ang institusyon at miyembro nito laban sa mapagsamantalang motibo na nais lamang alisin ang kanilang atensyon sa pagganap ng kanilang mandato. Binigyang diin ni Speaker Romualdez na ginamit ng Kamara ang kapangyarihan nito na ilipat ang bahagi ng panukalang budget para sa susunod na taon sa mga proyekto at programa na sa tingin ho nito ay mas kinakailangan pa ang mapunduhan. Dagdag pa ng lider ng Kamara na ginagawa lamang ng mga miyembro ng Kamara ang kanilahong trabaho. Walang personalan, trabaho lamang. Ayon pa kay Speaker Romualdez, handa siyang tumayo upang ipaglaban ang aksyon at desisyon ng Kamara kanino man. Sinabi pa ng Speaker na sa kabila ng mga nagawa ng Kamara ay mayroon pa ring mga sektor o mga individual na hindi nasisiyahan dahil iba ang kanilang prioridad kaya kanilang sinisiraan ang naturang institusyon. Nagpasalamat naman si Romualdez sa kanyang mga kasamahan sa kanilang pagpupunyagi kaya magandang pagtingin ngayon sa Kamara de Representantes. Naalala rin nitong si Speaker Romualdez ang kanyang pangako noong siya ay nanalong speaker na isusulong ang parehas na distribusyon ng mga resources ng ating gobyerno sa amang partido o saan mang partido ito nanggaling. Sinabi ni Speaker Romualdez na narapat na hayaan ng mga nagawa ng Kamara
upang maipakita ang loyalty nito sa bansa, sa ating saligang batas at ang loyalty sa mga Pilipino. Samantala, sa pinal na nga ang implementing rules and regulations ng Maharlika Investment Fund. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magiging epektibo ang nasabing batas kapag kanilang naaprubahan na ito. Ang mga opisyal nga ng gobyerno ang sumaksi sa nasabing pagsasapinal ng implementing rules and regulation, kagaya ni na Senior Undersecretary Elaine Masukat, Undersecretary Rodolfo Jan Robert Palatao IV, mula sa Presidential Management Staff, Undersecretary Leonardo Roy Cervantes ng Office of the Executive Secretary, Government Service Insurance System General Manager Jose Arnolfo Veloso at Office of the Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs, Rafael De Consing Jr. Nandoon din ang ilan pang mga kinatawan ng Bureau of Treasury, Office of the Deputy Executive Secretary for General Administration at ng Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Magugunit ang harapan samantala munang itinigil ang implementasyon ng kontrobersyal na Maharlika Investment Fund noong Oktubre 12 para mabigyang daan ang pag-aaral pa ng implementing rules and regulation nito. Samantala, sa iba pang mga balita, sinampahan naman ng Department of Justice ng kasong kriminal sa korte sa bahagi po ng Surigao laban sa mga miyembro ng Socorro Bayanihan in Service Incorporated. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang mga kasong isinampa ay kinabibilangan po ng mga sumusunod. Una, qualified trafficking in persons. Pangalawa, facilitation of child marriage. At pangatlo, solemnization of child marriage. At ang pangapat ho dito, ang child abuse. Laban kina Jerens Kilario alias Senior Aguila kasama ang 15 o 12 individual na iba pa. Sa kabuuan niya, meron 21 kaso ang inihain nila kung saan ayon pa sa kalihim na ito ay simula lamang dahil marami pang mga anggulo ang kanilang tinitignan sa ngayon. Dagdag pa nito na lahat ng mga sinampahan ng kaso ay mula sa Sitio Kapihan doon ho sa bahagi ng Socorro, Surigao del Norte, kabilang na itong si Senior Aguila. Paglilinaw pa ng kalihim na ang pagsasampa ng kaso sa lokal na korte ay temporaryo lamang dahil sa nakatakdang ilipat ang prosecution sa Metro Manila o sa ibang bahagi ng ating bansa. May pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag ni Secretary Remulla. 21 cases filed already. Sa Surigao, filed na. Qualified trafficking in persons, facilitation of child marriage, solemnization of child marriages, and child abuse. So, meron na tayong cases na final ng ating prosecutors. But it's just the beginning. Bahagi po yan mga kabubod ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, dumako naman tayo doon sa may Senado. Ang Tatak Pinoy Strategy Act aprobato na sa ikatlo at huling pagbasa. Mga senador naman nag-commit na tatanggalin ang Confidential Intelligence Fund ng mga civilian agencies na hindi karapat-dapat na tumanggap. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo JC Galvez. Inaprubahan na ng mataas na kapulungan ng Kongreso sa ikatlo't huling pagbasa ang Senate Bill 2426 o ang Tatak Pinoy Strategy Act. Ito ay matapos na makuha ng botong 23 na pabor, walang tumutol at walang nag-abstain sa botohan. Sa ilalim ng naturang panukala, layong itaas ang global competitiveness sa mga produkto ng Pilipinas, lalo ng mga gawa ng maliliit na negosyo. Nakasaad sa panukala, nabibigang prioridad sa government procurement ang mga domestic products. Sakaling maging isang ganap na batas, imamandato nitong bumuo ng isang council na siyang mangasiwa sa mga inisyatibo ng gobyerno na tulungan ang mga lokal na negosyo para mabawasan ang pag-asa ng Pilipinas sa mga dayuhang produkto. Ang naturang konseho ay pamumunuan ng kalihim ng Department of Trade and Industry at maging co-chairman ng mga kalihim ng National Economic and Development Authority at Department of Finance. Magiging bahagi rin ng konseho ang pribadong sektor. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Bigelmig Zubiri. With 23 affirmative votes, 0 negative votes, 0 abstentions, Senate Bill number 2426 is approved on third reading. Congratulations to the author and sponsor, Senator Angara. Una nang sinabi ni Committee on Finance Chairman at sponsor ng panukala na si Senador Sani Angara na inaasang makapagdudulot ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino ang Tatak Pinoy Bill.
Samantala, sa ibang balita naman, nagkumit ang mga senador na aalisin ang confidential and intelligence funds ng mga civilian agencies na hindi karapat-dapat tumanggap nito. Itong tiniyak ni Senate President Juan Miguel Zubiri, bagamat wala pa silang inilalabas na report mula sa binong Senate Special Oversight Committee on Confidential and Intelligence Funds na kanyang pinamumunuan. Paliwanag ng Senate President, bago pa man nagdesisyon ng Kamara na tanggalan ng confidential and intelligence funds ang ilang civilian agencies, ay masusi na din itong pinag-usapan sa Senado. Bago mag-Miyerkules, ay magsasagawa sila ng All Senators Caucus upang pag-usapan ito. Magbibigay ng ulat si Senator Sani Angara bilang chairman ng Senate Committee on Finance hinggil sa mga amendments sa confidential and intelligence funds. Para kay Zubiri, kung gusto ng mga civilian agencies gaya ng Department of Transportation at Department of Information and Communications Technology na magkaroon ng confidential and intelligence funds, ay dapat ilagay na nila ito sa line item budget ng ahensya o kaya sa kanilang maintenance and other operating agencies. Kung may mawawalan ng confidential and intelligence funds, ay tiyak naman na umanong madaragdagan ng confidential and intelligence funds ng ilang mga security agencies gaya na lamang ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Armed Forces of the Philippines at pati ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Una nang tinukoy ng mababang kapulungan na tinanggal ng 650 million pesos na confidential and intelligence funds ng Office of the Vice President at Department of Education na hawak ni Vice President Sara Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 13 minuto na makalipas mga kabombo ang alas 7 ho ng umaga. Abangan humamay ang ating panaya mga kabombo sa presidente ho ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. Kaugnay pa rin po ito dun sa naging laman ho ng ating mga balita sa mga nakalipas mga araw mga kabombo. Yung pagpatay kay Mr. Juan Humalon, no? Isa pong broadcaster mula ho dyan sa bahagi po ng Mindanao. Abangan po yan mamaya, makakausap natin ang presidente ho ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Evangelista, mamaya-maya lamang po mga kabombo. Samantala ho muna, update po tayo sa nagpapatuloy pa rin pong kaguluhan dyan sa bahagi po ng Israel. Mga kabombo, dumating na ho sa Pilipinas yung pong ikalimang batch ng mga Filipino repatriates mula ho sa bahagi ng Israel. Ang grupo na binubuo po ng 22 overseas Filipino workers at isang sanggol ay ligtas na nakarating dyan sa bahagi po ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Sa 22, may kabuang 19 ang nagtatrabaho bilang mga caregiver, habang 3 po ay nagtatrabaho bilang mga manggagawa ng mga hotel. Ayon sa Department of Migrant Workers, kabilang sa mga pinauwi ay itong si Mary June Prodigo. Siya po ang kapatid ng pinaslang na Pinay na si Grace Prodigo Cabrera na nagdala ng abo ng kanyang kapatid sa kanyang pagbabalik mula ho sa bansang napinsala ng digmaan sa pagitan po ito ng Israel at ng grupong Hamas. Balugod na tinanggap nitong si Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak, Israel Ambassador to the Philippines Ilan Flus at Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio, yaong mga repatriated overseas Filipino workers. Inalok sila ng repatriation assistance package na 50,000 pesos bawat isa mula huyan sa tanggapan po ng Overseas Workers Welfare Administration para hutugunan ang mga pangangailangan ng kanilang mga pamilya at tulungan silang maayos na makabalik sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nauna nang sinabi ng Department of Migrant Workers na inaasahan ngayong araw ang ika-6 na batch ng mga repatriates o yung pong mga Filipino workers na uuwi dito ho sa Pilipinas. Ito ay binubuo raw ng 42 mga overseas Filipinos. Sa pagdating ng ika-6 na batch, magiging 184 na ang kabuang bilang ng mga uuwi o umuwi na overseas Filipino worker na nanggaling po doon sa apektadong bansang Israel. Kaugnay pa riyan, umapila naman ang Embahada ng Pilipinas doon sa Jordan sa mga otoridad sa Israel na payagan na ang tuloy-tuloy na paglikas ng 46 na mga Pilipinong nagpahayag ng pagnanais na ma-repatriate mula sa Gaza. Ito ay kasunod na nga rin ng naunsyaming pagpapalikas sa mga residente at dayuhan doon sa Gaza, kabilang nasa 46 na mga Pilipino nitong weekend matapos na suspendihin ang pagbubukas ng Rafah border crossing patungong Egypt
makaraang tamaan ng airstrike ang ambulansya na ginagamit sa pagpapalikas sa mga sugatan mula sa hilagang parte ng Gaza. Batay nga sa Gaza Health Ministry, nagresulta ang naturang strike ng pagkasawi ng 15 katao habang 60 iba pa ang sugatan. Ayon naman sa Israel Defense Force, tinarget lamang nila ang ambulansya na ginagamit ng Hamas terrorist cell at ang mga militante umano ang napatay sa kanilang inilunsad na strike. Inakusahan kasi ng Israel Defense Forces ang Hamas na gumagamit ng mga ambulansya para sa paghahatid ng mga militante at mga armas. Samantala, mula sa 46 na mga Pilipino na nakatakdasan ng makalabas ng Gaza, 2 dito ang buntis at 1 sanggol. Ayon kay Philippine Ambassador to Amman Jordan Wilfredo Santos, nasa 16 ng 20 Pilipino sa first batch ang nasa Rafah na, habang 10 minuto lamang po ang lalakarin nito bago maabot ang mismong Rafah crossing. Sa ikalawang batch naman, nasa 19 mula sa 26 na Pilipino ang nasa Rafah Governorate. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagkumbinsi ng embahada sa mga Pilipino na lumikas na, kabilang dyan ang mga tumangging iwanan ang kanilang mga asawang Palestino. Ngayong araw nga ay eksaktong 1 buwan na mula nang ideklara ang gera doon sa Israel noong Oktubre 7, kung saan sumampa na sa 700,700 Palestinian ang nasawi, habang sa Israeli naman na ang death toll ay umaabot na sa 1,540. Oras natin mga kabombo, mayroon na ho tayong 18 minuto makalipas ang alas 7 ho ng umaga. At katulad nga ho ng ating unang nabanggit ho sa inyo kanina mga kabombo, makakausap natin po ngayon pong umagang ito ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. Kaugnay pa rin po dito mga kabombo sa panibagong brutal na pagpatay sa isa hong mamamahayag na nakabase dyan po sa bahagi ng Mindanao. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines, Sir Arsenio Evangelista. Sir, si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin ng ating katandem si Bombo Ever. Sir Boy. Magandang umaga sa iyo, Everly at Genesis. Greetings of peace, justice, and truth from Volunteers Against Crime and Corruption. Opo. Lately, nalabas ho ng Volunteers Against Crime and Corruption. Ito pong statement ho ninyo, Sir Boy, sa pagkundena dito ho sa brutal na pagpatay kay Mr. Juan Humalon dyan sa bahagi po ng Mindanao, Sir Boy. Tama po yun. Kaya ang grupo talaga naglabas ng very strong statement regarding this blatant and barbaric killing na na-witness nating lahat, kung saan ito kitang-kita natin live na it was done with impunity at nakakatakot talaga. Kaya nga ang VACC is calling the leadership from the executive and all authorities, agencies concerned, kailangan magkaroon ng early resolution early resolution that will lead to a strong conviction and imprisonment. Yun, panawagan namin yun, just to send a very strong message na yung mga ganitong mga karahasan, especially being done sa mga members ng media, broadcaster, para matigil to. Kasi sa record ata halos 199 na ang cases na to before BBM up to date. So nakakabahala talaga kasi yung nakita natin yung culture of violence and it's being done with impunity. Kaya I suggest, ang mga suggestions ng VACC is number 1, kung ang isang individual or member ng media, kung may nafe-feel silang threat, libre po yan. They can easily go to the police regional office or provincial. Magpa-threat assessment sila, kung meron silang nararamdaman. So, and also yung sana mag-relax din ang issuance ng license to own and possess firearms sa members ng media, at kasabay nun yung permit to carry firearms na sana kung pwede maging libre na to, free of charge, kasi ngayon parang 6,500 per handgun ang ang permit to carry. Oo, kaya medyo mabigat din, So, ang mensahe natin dito madiin talaga, please stop killing the journalist, the messenger of the news,
para itong entity na to kasi it should be safeguarded simply because kung kayo nga nagaganyan nila, paano pa kaya kami, mga ordinaryong citizen, individuals, na hazardous din ang trabaho, no? Katulad namin sa Volunteers Against Crime and Corruption, nagpa-file ho kami ng cases sa mga government officials, local government units, no? And also mga members ng law enforcement agencies like yung mga final namin dun sa former CPNP, Alan Purisima, even the president that time, no, yung reckless imprudence resulting into multiple homicide and similar cases, ganon. Thank you sa inyo pong panawagan, Sir Boy. Ngayon, 4 na po yung naitalang namatay o pinatay ng mga mamamahayag sa ilalim ho ng Administrasyong Marcos. Sa part ho ninyo, sa Volunteers Against Crime and Corruption, may mga nakikita ho ba kayong parang pagkakapareho, yung tinatawag na common denominator sa ilalim ho nitong 4 na pagpatay na to, sir? Yung common denominator dito, no, it was really done with impunity. Mag-start po tayo yung mas high-profile case, yung kay Percy Lapid. Nakita natin yun. Pangalawa, ito, regardless, no, under investigation itong case ni Juan, broadcaster Juan. So regardless of the motivation or motibo, lumulutang kasi yung land dispute, no? So baka hindi to work related, but still nakita natin dito may patay, may biktima. Kaya ito yung mga similarities. 4 journalists brutally killed. So very alarming din po ito at nakakabahala. Kaya nga yung anti-criminality ng PNP dapat laging it should be stronger. Yung mga initiatives nila, maglatag sila ng anti-criminality initiatives para ma-prevent yung mga ganitong insidente, no? Especially involving journalists. Way back nga, mga 2 years ago, continuous din yung killing of prosecutors, no? Excuse me. From nationwide, no, from Quezon City, prosecutors siya, nagsabay-sabay din yon. It's a good thing ngayon, medyo natigil yung yung pagpatay sa mga fiscal, prosecutors. Yun, Genesis. Pero ang lately na pinatay ho na isang abogado, sir, no, diyan sa may part din po ng Abra before yung halalan ho dati. Anyway, ang atin pong katandem si Bombo Ever, meron din pong karagdagang katanungan, Bombo Ever. Yes, Sir Boy. Ano po yung masasabi po ninyo sa pagtutok po ng Administrasyong Marcos? Well, we know naman po na nagkondena na rin po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa recently na pagpatay po sa broadcaster na si Humalon. Pero sa atin pong mga mamamahayag sa bansa, sa tingin niyo po, paano po yung pagtutok po dito ngayon ng Administrasyong Marcos, Sir Boy? Okay, we give recognition do sa early pronouncement ni Presidente na talagang madiin, pinag-utos niya sa CPNP, sa DILG, natutukan itong kasong ito. Kasi nga nakita natin to, napaka-viral, nakakatakot talaga, no? Live yon na nakunan. So we salute and we recognize those kind of talk ni Presidente seen on TV na nagpo-pronounce siya ng ganon. So, kami naman, ang panawagan namin, yung certainty of arrest and certainty of conviction and imprisonment, no? Yun ang gusto natin, just to send a very strong message dito sa mga would-be killers, mag-isip, no? Kasi pag may nakukulong, may napaparusahan, yun ang best deterrent. But, ang malungkot po dito, parang wala tayong naririnig, no, na mga nakukonvict. Nafa-file ng cases, marami na since time immemorial, 12 years ago, nung nag-start ako sa advocacy, marami akong cases na ganito, no? Then nakakalimutan din. In the case of Percy Lapid, parang walang mga update, though, may ongoing mga warrant of arrest. Pero parang wala pang atang nakulong na mga account, no, na naging suspect for killing, no, ng mga media personalities. Yun lang. Sana this time may mga resulta para just to send a very strong message na may paglalagyan kayo.
And as of now po, not just the President, the official of the Senate or the Philippine government ang kumukundina dito po sa pagpatay kay Humalon, but also some ambassadors po ng iba't iba pong bansa nagpahayag din po ng mariing pagkundina sa nangyaring pagpatay. Ano po yung nakikita po ninyo na magiging epekto po ng mga naturang pagpatay po sa kabuuan na imahe po ng ating bansa pagdating po dito sa pagbibigay po ng proteksyon para po sa mga media? It will cause international embarrassment pag nagtuloy-tuloy ito. Kagaya ng sinabi ko, dapat ma-resolve to the soonest time possible. Hindi lang itong case na to, but yung mga previous cases involving mga media killings. Kasi it is a reflective ng ating bansa, yung peace and order and security or public order. The moment na nakikita nilang medyo bumababayan, yung approval rating natin sa peace and order, tourism will go down. Alam naman natin ang Pilipinas is a tourist-driven country na dyan tayo rin nag-generate ng ng malaking income sa tourism. Pero pag nakikita ka nila na bumabagsak nga yung peace and order sa ating bansa, malaki po ang impact nito sa international community. Dapat talaga magkaroon ng mga ma-resolve lahat ng media killings and put a stop on this series of media killings kasi it is a reflective of our peace and order yung ating bansa. Nako-compromise po tayo, hindi lang yung tourism but other businesses na as ang sabi ko nga, ikaw pa nangangapital ka, kapitalista ka, of course hindi ka mag-i-invest sa isang bansa na walang kasiguraduhan na safe yung mga business establishments nila, even yung personnels. So yun ang panawagan lagi, yung anti-crime initiatives, anti-criminality steps should be taken para naman mabawasan to and yung resolution everly. Yun yung masaklap, sir, yung magiging domino at long-term effect ho nito, investment, maging sa turismo at sa iba pang mga aspeto dito sa ating bansa. Panghuli na lamang, Sir Boy, kahapon, I believe, meron pong binaril sa dyan sa may part po ng Pasay, isang tumakbo ho yata or nanalong barangay kagawad, tama ho ba? Oo, kahapon yun yung case na ito, dating barangay treasurer, then nag-run for kagawad, nanalo siya. Pero yun, nakita mo, another incident ng baka politically motivated ito kasi used to be a treasurer. But then again, makikita natin, yung police visibility, tila wala, makikita mo yung video, right after the election, dapat expected yan. Yung mga initiatives na dapat ma-expect nila, my God, Pasay City yan, right at the heart of Metro Manila, sentro po yan ng sentro komersyo, pero makikita natin yung checkpoints lahat. Yung police visibility, nananawagan po tayo sa PNP leadership, police visibility, yung intelligence community nila, pagganahin nila. At again, dapat nare-resolve itong mga ganitong cases. Tayo, ang demand natin, prevention. But then, okay na rin, nangyari na, at least after the fact, ma-resolve nila. So, yun, again, nakakabahala ito, nakakatakot, right at the heart of Metro Manila, may ganitong insidente, newly elected kagawad dito. Okay. Sir Boy, maraming salamat muli sa time po ninyo sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po aming makausap ngayong pong araw na ito. Thank you so much, sir. Ingat po kayo, Sir Boy. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Mga kabombo ka, Star Nation, ang presidente po ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. Kaugnay pa rin po sa dalawang usapin. Una, yung pong pamamaslang sa isa pong mamahayag na nakabase po dyan sa bahagi ng Mindanao. At kahapon, yung pong pagpatay na naman dun sa isa pong nanalong kagawad dyan sa lungsod ho ng Pasay. Samantala, update pa rin po tayo sa mga dagdag na mga development dyan po sa bahagi po ng Israel. Naantala po sa ikalawang pagkakataon na yun pong naunang inasahang pagtawid sa hangganan o ito'y sa border nitong mga Pilipino mula ho sa Gaza hanggang sa Egypt dahil sa patuloy na pag-atake ho ng Hamas doon ho sa bahagi ng Israel. Ayon kay Department of Foreign Affairs, Undersecretary Eduardo Jose de Vega, 20 mga Pinoy ang naudlot sa paglikas dahil sa pag-atake ho ng grupong Hamas. Sinabi ni De Vega na ang pagtawid sa Rafah border ay muling isinara at hindi alam ng mga opisyal ng gobyerno kung hanggang kailan ito magbubukas muli.
Gayunpaman, idinagdag niya na ang mga bansa ay nag-uusap na at nagkakaroon ng talakayan upang ang naturahong border ay muling mabuksan. Maalala ho na pinangunahan ng Department of Migrant Workers ang pag-anunsyo na ang mga Pilipino ang uunahin sa pagpapalikas sa naturang border. Noong linggo, inasahang aalis sana ang unang batch na binubuo po ng 20 mga Pilipino mula ho doon sa bahagi ng Gaza, ngunit hindi natuloy dahil sinuspende po ito yung pagbubukas ng naturang border dahil sa mga kadahilan ng pangseguridad, kasunod pa rin po ng pag-atake ng Israel, lalo na sa isang ambulansya sa teritoryo ho yan ng Palestine. Ayon pa kay Undersecretary De Vega, mula sa 115 na bilang, 46 na lamang sa 134 na mga Pilipino ang handa pong magpatuloy na makauwi dito ho sa Pilipinas. Una na ring may 2 Pilipino na nakarating doon sa bahagi po ng Egypt matapos ang maikli pong pagbubukas ng Rafah border na kung saan sila po ay 2 doktor mula sa humanitarian group na Doctors Without Borders. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Mga kabamba Kester Nation, sa kabila ng mga gera ngayon na pinagdaraanan ng Israel, abay alamin naman po natin kung paano ba ipinagdiriwang ang Kapaskuhan doon. Sa atin pong Christmas Around the World ngayong araw ay amin pong itatapok ang itinuturing na Jewish and Democratic State at Holy Land na Israel. Narito ang aking special report. Holy Land o banal na lupain. Ito ang taguri ng mga Hudyo, Kristiyano at Muslim sa estado ng Israel. Subalit alam niyo ba na maliit na porsyento lamang o 1.9% ng populasyon sa Israel ang Kristiyano at hindi din holiday ang Pasko dito dahil ang Israel ang natatanging bansa sa buong mundo na mayorya o 73% ng tinatayang 9.73 milyong populasyon nito ay Jewish. Nasa 18.1% naman ang Muslim. Matatagpuan sa Middle East ang Israel sa may eastern coastline ng Mediterranean Sea. Ang mga karatig bansa nito ay ang Lebanon at Syria sa dakong norte, Jordan sa silangan, Egypt sa timog kanluran at napapalibutan din ng Palestinian territories kagaya ng West Bank sa silangan at Gaza Strip sa may timog kanluran. Ngayong nalalapit na Kapaskuhan, hindi mapagkakaila ng Israel ang isang makabuluhang lugar para i-spend ang Pasko. Dito kasi ang aktual na lupain kung saan naganap ang biblical nativity story o ang kapanganakan ni Hesukristo. Ikwinento ni Bombo International News Correspondent sa Israel na si Eva White, halos 2 taon ng caregiver, na ipinagdiriwang ng mga Kristiyano sa Israel ang Pasko sa mismong December 25. Habang ang Jewish naman ay may sariling bersyon din ng Pasko na tinatawag nilang Hanukkah na isiniselebra mula Disyembre 7 hanggang Disyembre 15. Ang Hanukkah is celebration of freedom kasi parang nagla-light sila ng candle to celebrate nila yung kanilang freedom. Yung that day, kumbaga sa ating kalayaan. So, nung Jewish holiday na yun, ginawa na yung Jewish holiday yun. Tinawag nilang Hanukkah, which is parang Christmas dito. Nag-lit sila ng candle hanggang sa makaabot sa pinakadulong tao. Yung candle na yun. Tapos, kumakanta po sila ng certain song about Hanukkah. Ganun po yung Christmas nila dito. Sa tinatawag na Jewish Christmas, hindi din mawawala ang handaan. Usual, mga salad po, chicken, anything na Jewish na. Pero karamihan salad po. Tapos, bawal, ang pinakabawal lang po is pork at saka any kinds of shellfish. Mga hipon, bawal po yun. Sa pagdiriwang sa mismong araw ng Kapaskuhan sa Disyembre 25, mas mauuna tayo dito sa Pilipinas ng 5 oras mula doon sa Israel. Ilan din sa malimit na puntahan para sa Pasko ang mga iba't ibang lugar sa Israel, kaya taon-taon may tinatawag na special Christmas tour na inaareglo at noon ngang nakalipas na taon
ay nakasama sa isang Christmas trip si Bombo International News Correspondent Eva. Narito ang kanyang pagkukwento. December 24, sumama ko sa isang trip. Pumunta kami ng Bethlehem. Tapos, yung pinapanawanaan namin kung saan pinanganak si Jesus Christ. Pinuntahan namin yun. Tapos, merong certain place doon, malapit, Palestinian yun eh. Bethlehem din. May napakalaking Christmas light doon. Tapos, ayun, pumipila kami, nahawakan namin yung parang bilog doon na may star. Which is, sabi nila, doon daw nilay down si Jesus Christ na pinanganak. Doon din siya pinuntahan ng 3 hari. Samantala, narito naman ang maagang pagbati ni Bombo International News Correspondent Eva sa lahat at sa kanyang pamilya na narito sa Pilipinas. Merry Christmas po sa lahat dyan sa inyo. Sana makauwi ako bago magpasko. Okay lang kami dito, huwag kayong mag-alala. Safe naman kasi by the grace of God, iniingatan kami. And malalakas naman po ang militar ng Israel. So, keep praying for us. Merry Christmas at Happy New Year na din. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras na natin mga kabombo, 22 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, may tulong na inilaan ng Overseas Filipino Worker Party List para ho sa mga Pilipino na nakauwi dahil sa kaguluhan sa pagitan pa rin po ng Israel at ng grupong Hamas. Ayon kay Overseas Filipino Worker Party List Representative Marisa Magsino, isa sa kanilang tulong ay ang reintegration program. Kaantabay nila ng iba't ibang mga ahensya ng bansa sa nasabing tulong. Patuloy din ang pakiusap ng mababata sa mga Filipino na nasa Israel na samantalahin ang ginagawang repatriation program ng ating pamahalaan. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Representative Magsino. Suporta unang-una po, syempre ito'y lang naman konting financial assistance natin, pero nakikipag-connect tayo sa ating mga pamilya ng mga OFWs natin at mga OFs na dumating na rin po dito sa Pilipinas from Israel dahil po sa kaguluhan sa Israel, Hamas, Hezbollah na ito. Tayo po ay magbibigay ng reintegration program para sa kanila, yung tulong po na pwede nilang ipakonect sa atin at tayo po ang ating staff ng OFW Party List will be very willing to assist them in any other means at tayo naman po ay walang pinipiling oras, walang pinipiling araw, dire-diretso lang po ang serbisyo. Tutulungan po natin when it comes to mga hospitalization, medical or scholarship ng kanilang mga anak with the help and support ng mga government agencies din natin. Bahagi po ng naging paliwanag mga kabombo ni Representative Marisa Magsino ng Overseas Filipino Worker Party List. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat sa labas ng himpilan si Philippine National Police Chief Acorda. Tiniyak na walang destabilisasyon sa buong hanay ng pambansang pulisya. Kaugnay niyan, tinutukan niya ni Bombo Mardin Padiernos. Tiniyak ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na hindi magkakaroon ng destabilization plot sa buong hanay ng kapulisan. Ito ang naging payag ng hepe ng pambansang pulisya kasunod ng misquoted at misinterpreted issue ng ilan sa naging payag ni Armed Forces of Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. pahinggil sa umano'y ugong-ugong na may ilang retired generals sa nagasagawa ng umano'y destabilization plot laban sa pamahalaan. Ayon kay Acorda, bagamat may ilang sentimiento ang ilang miyembro ng kapulisan hinggil sa iba't ibang usapin, ay agad naman itong napag-uusapan at naresolba. Tunod-an niya lang sa Armed Forces of the Philippines ay maigpit din ang ginagawang monitoring ng pambansang pulisya ukol dito upang matiyak na hindi madedemoralisa ang mga miyembro ng kapulisan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. When it comes to destabilization on the part of the active PNP members, natitingnan naman natin lahat, na pag-uusapan naman lahat. There were some issues about the MUP, some sectors tried to weaponize it, pero sa akin naman is with our conversation with the Speaker of the House, si Secretary of Finance, kay Secretary Jokno, and of course with the President, who is very much every now and then, pag nagmi-meeting kami, tinatanong niya kumusta yung kapulisan natin. And
pag-uusapan naman, and all these issues are properly addressed, and there is no reason para magiging demoralized or for the PNP members na maging aktibo or mag-participate sa mga destabilization. Kaugnay nito ay nagpahayag naman ng kagalakan at pagkapasalamat sa Philippine National Police Chief Ocorda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang dahil pa rin sa kahandaan nitong makinig sa mga hinaing ng kapulisan at maging kasundaluhan. Kung maalala, una nang iginiit ni Armed Forces of the Philippines Chief Bronner na taken out of context lamang ang kanyang naging pahayag sa issue na umano'y destabilization plot ng ilang retired generals at retired military laban sa pamahalaan. Dito ay binigyan din ni Bronner na wala siyang binanggit na salitang plot at magkusay tanging ang mga ugong-ugong lamang anya na hinggil sa umano'y efforts sa destabilisasyon ang kanyang pinapatungkulan bilang paalala na rin sa lahat ng tropa ng kasundaluhan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 18 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga, nakatakda namang bumuo si Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ng isang intelligence group para humasugpo ang korupsyon at maging iyong isyu ng pagpupuslit o smuggling na bumabalot sa sektor ng agrikultura sa ating bansa. Ito'y bilang pagtalima sa marching order ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kalihim na linisin ang naturang ahensya. Sinabi rin ng kalihim na inatasan siya ni Pangulong Marcos na palakasin ang produksyon ng bigas para gawing mas abot kaya ang presyo ng naturang produkto para sa lahat ng mga Pilipino. Subalit inamin nito na hindi pa makakabit sa ngayon ang pangako ni Pangulong Marcos na maibaba sa 20 pesos kada kilo ng bigas. Kamakailan kasi ang presyo ng bigas ay pumalo sa 15 o 15-year high o ito'y umabot ng $700 sa pandaigdigang merkado dahil na rin sa epekto ng climate change at El Nino na maaari pong makaapekto sa produksyon ng bigas. Base sa market monitoring ng Department of Agriculture, ang presyo ng well-milled rice ay nasa 30 o 53 pesos sa Metro Manila, habang mayroong ibang pamilihan na nagbebenta ng hanggang sa 45 pesos sa bawat kilo. Samantala, nakatakda namang kausapin ng Department of Trade and Industry ang mga manufacturer para mabatid ang presyo ng mga panghanda para sa Noche Buena. Ayon kay Assistant Secretary Mary Jean Pacheco ng DTI Consumer Protection Group na taon-taon nilang ginagawa ang pakikipagpulong sa mga Noche Buena manufacturers tuwing buwan ng Disyembre para sa ilalabas na price guide. Sinabi ni Pacheco na una nang nakausap ng Department of Trade and Industry ang meat processors na nagsabing minimal lamang ang itataas ng kanilang produkto. Dagdag pa ng DTI official, nasa 15% hanggang 20% umano ang itinaas ng kanilang production cost. Gusto rin ng mga ito na makabili ng panghanda ang mga Pilipino. Binayuhan naman ng Department of Trade and Industry ang publiko na bumili ng naaayon sa kanilang budget at panlasa. Inihalimbawa din ni Pacheco na maraming klase ng hamon at hindi lahat ay nagtaas naman ng presyo. Kaugnay na balita mga kabombo, pinaghahanda na po ng Department of Trade and Industry yung mga mamimili sa mas mataas na presyo ng Noche Buena meat products. Ito ay dahil nga po doon sa pagtaas ng 15 o 15% hanggang 20% doon po sa production cost ng mga meat products. Dahil po sa sitwasyon, inikayat itong si Pacheco ang mga mamimili na suriin po yung mga Noche Buena guide na inilabas po ng Department of Trade and Industry para ho ikumpara ang mga presyo ng iba't ibang mga produkto at bumili ng mga bagay na akma sa kanilang gamit na budget. Ang giit po ng opisyal na dapat matuto mga mamimili sa kanilang bibilhin ng mga Noche Buena products. At kasabay po nito, pinalalahanan po ng Department of Trade and Industry ang mga nagtitinda na sumunod sa price guide dahil mahaharap ang mga ito sa kaukulang parusa kapag ito o ang mga ito ay hindi po sumunod sa itinakda ng presyo ng Department of Trade and Industry. Samantala, ang Department of Justice naman patuloy ang pagsasagawa ng investigasyon hinggil sa pagkakasangkot ng ilang pulis sa operasyon ng umano'y pogo sa may lungsod ng Pasay. Kaugnay niyan, may mga kabuuan pang detalye si Bombo Victor Yantino.
Bombo Ever, Bombo Genesis, kinumpirma nga ng Department of Justice na patuloy ang isinasagawa nilang investigasyon hinggil sa pagkakasangkot umano ng ilang tauhan ng Philippine National Police sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator Hub dito sa lungsod ng Pasay. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ginagawa umanong sideline ng ilang unipormadong police officials ang pagtatrabaho nga sa naturang Pogo Hub. Batay aniya sa report ng kanilang natatanggap, sangkot umano ang ilang enforcement personnel sa mga aktibidad ng umano'y Philippine Offshore Gaming Operator Hub na tinawag ng kalihim na Center for Vices o ito nga sentro ng mga Mamavik? Okay. Balikan po natin mamaya mga kabombo. Ito pong live report mula kay Bombo Victor Liantino mula ho dyan sa Department of Justice. Samantala humuna oras ho natin mga kabombo. Meron na lamang ho tayong 13 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Kinumpirma naman ng Commission on Elections na walang mga kandidato ang naghain po ng Certificate of Candidacy sa unang araw ng paghahain po ng kandidatura para sa special election sa Disyembre 9 para hupunan yung nabakanteng posisyon ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Ayon kay Commission on Election spokesperson Rex Lodianco, posibleng palawigin pa ang paghahain po ng kandidatura hanggang sa Nobyembre 11 mula sa inisyal na itinakdang Nobyembre 6 hanggang Nobyembre 8 kung ito ho ay kinakailangan. May mga lumulutang din na posibleng tatakbo sa congressional seat ang byuda ng napaslang na Negros Oriental Governor na si Pamplona Mayor Janice Degamo. Maalala na pinatalsik itong si Congressman Teves o dating Congressman Teves mula sa Kamara dahil sa pag-abandona sa kanyang tungkulin bunsod ng mahabang pagliban nito sa trabaho at sa hindi kanais-nais na pag-uugali na ipinakita umano nito sa social media. Idineklara din ng dating mambabatas bilang isang terorista. Ang dating kongresista rin ang itinuturing na utak sa likod ng pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pang individual sa bayan po ng Pamplona noong nakalipas na Marso 4 ng kasalukuyang taon. Balikan po natin ang linya ni Bombo Victor Liantino mula po dyan sa Department of Justice. Bombo Victor? Yes, Bombo Genesis, kinumpirma nga ng Department of Justice na patuloy silang nagsasagawa ng investigasyon hinggil nga sa pagkakasangkot umano ng ilang tauhan ng Philippine National Police sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator Hub dito yan sa lungsod ng Pasay. Ayon nga kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ginagawa umanong sideline ng ilang unipormadong police officials ito nga pagtatrabaho sa naturang Pogo Hub. Batay aniya sa report na kanilang natatanggap ay sangkot umano ang ilang enforcement personnel sa mga aktibidad ng umano'y Pogo Hub na tinawag ng kalihim na Center for Vices o itong sentro ng mga bisyo. Una na nga nagkasanga ng operasyon ang mga otoridad sa isang compound sa Pasay City noong nakaraang buwan dahil sa ulat ng umano'y operasyon ng illegal online casino gaming at sex trafficking. Sa naturang operasyon ay nang isinagawa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at nadiskubre ang daang-daang individual na nagtatrabaho sa naturang lugar at karamihan nga sa mga ito Bombo Genesis ay mga foreign national at ang iba naman ay mga Pilipino. Iniimbestigahan na rin ng National Capital Region Police Office ang Pasay City Police dahil sa issue ng umunoy pagtanggi nitong inspeksyonin ang umunoy Philippine Offshore Gaming Operator Hub na kalaunan nga ay napag-alamang nagsasagawa ng human trafficking. At narito pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Okay. Bobik? It's actually shocking that they were doing this on such a scale for the longest time. Nakakagulat talaga. I want to know, we're trying to find out the history of the building to know how long this has been going on. So we'll have a good idea kung ano talaga nangyari dito. Genesis, sinabi nga ni Justice Secretary, sinabi nga ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na magandang topic o itong magandang pag-usapan nga ang umano'y torture chamber na nadiskubre matapos nga ang isinagawang operasyon. Naniniwala rin ang kalihim na hindi talaga ito operasyon ng isang pogo kundi isang sentro nga ng bisyo o itong mga vices. Ani Remulla, ang mga kwarto sa naturang building ay sadyang ginawa upang i-cater nga itong mga
immoral at illegal prostitution at droga. Sinabi rin ito na ibang-iba ang kultura ng mga Chinese dahil wala silang pakialam sa human rights at ayos lang sa kanila ang magbenta nga ng tao upang ipagbayad sa utang. Nilinaw naman ng opisyal na ang ganito mga gawain ay malinaw naman na paglabag sa batas ng ating bansa. Narito ang bahagi na naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Actually, ito yung pwede mo gawa ng case study kung huling lugar. Kasi hindi talaga siya pogo. It's more of a vice center. A center for vice and seemingly, wala naman talagang pogo operation. Yung sa baba, looks like a scam operation talaga. Kasi ang kasabay nga, with issue alak, sex toys, aquarium, rooms. Actually, yan ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pa rin po sa ating mga balita, mga kabombo, ang Metropolitan Manila Development Authority. Meron pong ginawang pagdepensa doon ho sa pagtaas ng multa na ipinapataw sa mga lumalabag doon ho sa EDSA bus lanes. May nakuwang report naman po dito si Bombo Jovino Galang. Naniniwala ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na ang pagtaas ng multa sa mga motoristang lumalabag sa batas trapiko ay siyang solusyon para maibawasan ang nasabing problema. Sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na ito ang nakita nilang solusyon kaya ipapatupad nila sa darating na November 13 ang mataas na multa sa mga motorista na dadaan sa EDSA bus lane. Starting November 13, Monday next week, ay i-impose na po natin yung higher penalty sa pagpasok sa bus lane. So, pinapisuhan ko po yung ating mga kababayan na huwag na po tayo gumamit kung hindi tayo autorisado sa bus lane. Ang penalty po 5,000 sa first offense. Second offense, 10,000, suspension ng 1 month ng license at seminar. Ang third offense po ay 20,000 at 1 year suspension ng lisensya. At sa fourth offense po ay 30,000 at revocation na po ng lisensya. So, marami rin po akong nakikita at report sa amin na may mga tumatakbo or hindi tumitigil pag pinapara. Asahan po ninyo na yan po ay aming i-report sa LTO at yung penalty po ay i-attach natin doon sa may-ari ng motorsiklo. Paglilinaw niya ng nasabing pulisiya ay hindi anti-poor o pagkakapirahan lamang at sa halip ito ay isang uri ng pagdidisiplina. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Nakuhan po natin ang ating mga provincial report, mga kabombo. Yun pong nasasangkot daw sa nangyari hong harassment sa araw mismo ng halalan dyan sa bahagi po ng Cebu ay patay matapos yung manlaban sa kapulisan sa sinagawa pong operasyon, mga kabombo. Meron pong nakuhang report dito ang Bombo Radio Cebu. Nabaril patay ng mga alagad ng batas ang isa sa mga pinaniniwalaang miyembro ng grupong nanghaharas sa mga tao sa isang baryo sa Dumanhog, Southern Cebu noong despiras ng barangay at sangguniang kabataan elections noong Linggo, Nobyembre 5. Siya ay kinilala bilang si Godifredo Manzanades. Kinumpirma ni Police Captain John A. Slayog, ang hepe ng Dumanhog Municipal Police Station, na nangyari ang engkwentro sa barangay Colabdingon sa bayan din ng Dumanhog. Dagdag pa ni Captain Layog na may mga kapulisan sa lugar para arestuhin si Manzanades, na kinilala nilang isa sa mga umano'y ng haras sa mga butante sa barangay Tapon noong Oktubre 29 o isang araw bago ang eleksyon. Ngunit si Manzanades, nang makita ang papalapit ng mga opisyal, ay nagpaputok ng kanyang baril sa pagtatangkang tumakas. Kasabay nito, binaril din ng mga alagad ng batas ang suspect na nagresulta sa pagkamatay nito. Matatanda
Tandaan na nag-viral sa social media ang mga video ng mga armadong lalaki na gumagala sa Barangay Tapon isang araw bago ang barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Sila suspect sa shooting incident in Barangay Pawa, Dumanhog noong October 28 and another shooting incident in Opra, Barangay Kalanasan, Cebu City October 31. Identify natin na Godofredo Manzanares Jr. Namatay matapos makipagbarilan sa ating mga kapulisan kahapon sa Barangay Kulaptingon, Dumanhog. Ating napakinggan si Police Captain John A. Slayog, ang hepe ng Dumanhog Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kate Arisgado para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Muling ipinanawagan ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang humanitarian ceasefire sa labanan ng pagitan ng Israel at Hamas. Sinabi nito na ang mararapat na matigil na ang nasabing labanan para matapos na ang bangungot ng mga naninirahan doon sa Gaza. Dagdag pa nito na hindi sapat ang mga tulong na dumadaan sa Rafah Crossing dahil hindi ito makakayanan ng Ehipto lamang. Mula niya ng sumiklab ang kaguluhan ay umabot na sa 10,200 na katao ang nasawi doon sa Gaza. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. Gaza is becoming a graveyard for children. Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or injured every day. More journalists have reportedly been killed over a 4-week period than in any conflict in at least 3 decades. More United Nations aid workers have been killed than in any comparable period in the history of our organization. I salute all those who continue their life-saving work despite the overwhelming challenges and risks. And the unfolding catastrophe makes the need for a humanitarian ceasefire more urgent with every passing hour. The parties to the conflict, and indeed the international community, face an immediate and fundamental responsibility to stop the inhuman collective suffering and dramatically expand humanitarian aid to Gaza. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies ngayon pong araw na ito mga kabombo, araw ho tayo ng Martes, ang isa pong US dollar katumbas ito ng 55 pesos and 91 centavos. Ang isa naman pong Hong Kong dollar, ito ay katumbas ng 7 pesos and 18 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ito ng 41 pesos and 55 centavos. Nasa 14 pesos and 99 centavos naman ang katumbas po ng isang Saudi Arabian Rial, habang ang isang euro, ito ay katumbas ng 60 pesos and 36 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo, Kester Nation, si Christmas Countdown, 48 days to go, bagong araw ng Pasko.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang pong kabuuan ng ating balitaan para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time in punto, alas 8 ang takna sa aga. Mayang aga surat sa Bacolod Negros Occidental gapalag ng panatuturan ang Bombo Hanay Big Time. Karong dia daw sang Martes sa Petsa 7 kita sabayin sa bulan sang Nobyembre 2023. May kapod nilagan Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 ang takna sa lingaga sa pagadulog sa kagapatpata. Sa pinakamadalagkuhan nga mga balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pusod, pinakabalita sa patag sang hinampang. Ano ito labing talapang doon, pinakamadalagkuhan sa nga mabalita, pero antes ang taran sa ito na isiling Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa ito sa nga Christmas Countdown, may nabilin 48 na lang kada Pasko na. Ano ito labing talapang doon, pila ka madalagkuhan taga mga balita sa Batap sa Race of the Day, madalagkuhan ng mga balita lokal. Eleksyon sa Bayan sa Negros Oriental as of the latest. Daw sa diri sa aton monitoring sa bayan sa aton sa ring mga kabombo, daw wala pagikuno sa may nag-file daw sa ilang certificate of candidacy. No, sa pagka-kongresista sa bahinsang 3rd District no, sa probinsya sa Negros Oriental, sunod rin sa bahinsang Commission on Elections. No, sa kabanti ginapahayag kag mismo no, ang ining nasabit iyang pagparagan sa filing sa Certificate of Candidacy. Matapos sa gintumod sa Commission on Elections Center Office ang pagparagan sa special election sa 3rd District sa probinsya sa Negros Oriental. Kay ti inibagod sa pag-expelled sa kay anay Congressman Arnolfo Arne Teves. Kapag sa likod sang kamatayon no, ni Governor Waldigamo kag siyam ka iban pa. So ang monitoring sang Commission Elections kag lihok no, ang pag-extend sini sa tinagod maka-file sa Certificate of Candidacy ang mga aspirants para sa pagka-representante sa 3rd District sa Negros Oriental. O malin sa November 8 gimpaisol deadline until November 11 no, so kahapon wala ako no sa nag-file sa ila si Lunes no, tubtob alas 5 sang hapon. Kaya ang special elections patigonan ni sa palabuton nga Disyembre 9 agod nga mabuslan si expelled Representative Arnolfo Teves Jr. Amang matunog na mga balita no, amo ni si Pamplona Mayor Janice Digamo tapos ti Araman no, ang hinablos no ni the late Governor Val Digamo si Mayor Fritz no, kag at the same time ti may isa pagit ka retired nga general man nga parintay man sa Madigamo. So amo ning sa kampo sa Madigamo, sa kampo naman sa Mateves ti duway na duwa si anay Governor Pride Henry Teves kag anay congressman man no, anay representative man no, sa 3rd District kay sila man lang duwa ni nagabuslanay no, ni expelled Congressman Arnolfo Teves. May kompon na to dugay-dugay si Mayor Janice Digamo naman sa aton sa pagalagan. Samtang dugang balita liton kita diri sa Bacolod City
no, kag Negros Occidental ti ginapahayag nga ang ining sa bahin sang kuan man sitwasyon ni Kagawad Elect Erwin Montaño kag subong man ni Sanchez, no, sa bahin niya sang Barangay Tangob, diri sa may syudad iya sang Bacolod. So baga pungko gid gali ko, no, si Sanchez bilang bilang barangay kagawad matapos gani siya ang proklamar, no, sa Barangay Board of Canvassers o dira sa may bahin sa Barangay Tangob, no. So way pa man sa petisyon, no, sa diri nga ginpadala o kon ginpadala dito sa bahin sa Central Office, no, si Montaño, no, at the same time katapo sang aton iya nga katapo sang aton siring Barangay Board of Canvassers. Petition for correction. Di may pahayag diri karon, no, aton siring Bacolod Comelec election officer, no, kasi attorney Katrina Trinio Kanya. Tara karon sa report ni Bombot Sir Grace Santillan. No, samtang makuha kita sa reaksyon karon sa Vice National Union Journalists of the Philippines o kon NUGP, isa sa mga national director, no, sa diri nga si Miss Marchel Espina. Ang ining kamatayon ni Johnny Walker, no, o kon ni Humalon, ay isa ka broadcaster nga ginpatay man, no, sang wala pa makilala nga sospetsado, no. So ti kahapon may ginpagwa diri nga facial sketch, no, ang aton siring nga mga kapulisan, no, nanungod sa bahin sang siring nasambit iya nga pagtutok sa kamatayon ni Juan Humalon o kon ni si Johnny Walker. No, so ang NBI nag-entra na sa diri kag ang Presidential Task Force on Media Security, no, diri sa aton siring nga Bacotoran, at the same time sa bahin sa aton siring nga mga kabombo. Tabo ining paglutang patay sa Humalon samtang ini siya programa, no, dito sa iyang estasyon sa live broadcast niya sa Calamba, Misamis Occidental. So kagiban pa karon nga mga pagdiskusyon nato, no, pang mga plano, no, sa diri sang aton siring nga magrupo kag sektor sa media. So far sa aton siring pinakaligtas nga tali, no, sa numero sa mga katapo sa media pamatay sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos, no, ara na sa ika-4. Kag umalin sang 1960s pa masobra na 2 kagatos, no, ka mga katapo sang media ang ginpamatay. So ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o kon KBP ti may ara man sang kuandere, no, pahayag ang ato siring KBP National Chairman, no, pagi sa kay Mr. Herman Basbanyo kapag panawagan sa diri sang mas hugot nga pagpatuman sang kasuguan para sa seguridad sa mga broadcasters kasunod sang pagpatay sa kay Juan Humalon sa Misamis Occidental. Sunod diri kay KBP Chairman Herman Basbanyo nga tuman ang iya kasubo nga nadugangan na naman ang mga broadcaster nga naging biktima sang krimen, no. So apisar nga masubo sunod sa iya ginangkat sini ang makopdanan sa media nga hindi magpapekto diri. Kagdugang pa ni Basbanyo nga hindi na ini pagpanagutan nga makaapekto sa media sa paghimo sa ila trabaho. Kag pagpanawagan man sini nga ang KBP mas pasanyugon sa mga otoridad ang pagpatuman sa kasugan agud nga malikawan nga masulit ang makaangay nga krimen. Kag sunod diri check karon kung paano nagahimo sa matikang ang otoridad sa kaangay man nga insidente kag tulokon liwat ang justice system. Okay, no, so muna ato siring nga pagdiskusyonan karon ang mga dalagkuan nga mga balita diri man sa ato siring nga pagpalaga. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa aga sanbay. Mag-atag kita na isa sa mga winner, no, ato sa buong aga. Sino maswerte na ton siring winner gabuton kag lawagon, standby. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Alright, no, ginggabot na kagari na sa ako siring nga kamot ang isa sa mga maswerteng dilijo winner naton subong daw Martes. Una nga winner, no, sa imbokada gid, no, sa siring nga aga. Upon sa aton FDL representative si Babaricon Di Batulak. Congratulations gid, no, aton siring maswerteng winner nagamit sa ang proof of purchase nga Sancel. Sancel kaya sa gingamit nga proof of purchase. Atensyon dira, no, sa bahin sa Barangay San Juan, San Carlos City.
Negros Occidental. Barangay San Juan, San Carlos City, Negros Occidental. Congratulations gid sa kay Ada Caballo. Ada Caballo, 10 minuto sa kaligan sa tak ng alas 8, kung alas 8:10, gilawag imo sa nga pangalan, no, diri sa bahin sang istasyon sang Bombo Radio, no? So may anom ikaw ka oras, no? 1, 2, 3, 4, 5 anom on or before 2:10. Ganagran antes mag alas 2:10 sang hapon, ari ka diri sa pag-claim sang imo nga premyo. Sige, congratulations kid, no? Ada Caballo sa Barangay San Juan, San Carlos City. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos. Ang nakaligan sa tak na alas 8 sa agad diri sa ato siring palatuntunan. Sige, magatag na sa pila ka mapanudang pabalik naton. Mayor Janice Digamo, may kaupunta sang Banwa sa Pamplona sa Negros Oriental. Kay Oriental ining eleksyon dito sa 3rd District, kay isa man ang pangalan niya na matunog na mag-file sa Certificate of Candidacy. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo sa November 18 ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kongata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga oras sa Pop Radio Bacolod Philippines Standard Time 21 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Dagit no kay ginanganagan naton ang linya etabito no si Mayor Janice digamo no sa aton sa nga makauta para mauna talang ni siya. And then sunod talang na no si Ma'am Marcel Espina. National Director sa National Union Journalists of the Philippines kon NUJP. So istorya tanay no ang ining pag-open sa taratapan sa Commission on Elections no sa bahin sa 3rd District sa probinsya sa Negros Oriental ay no nga ti maga-file ni sila sa ilang Certificate of Candidacy kati special election na sa December 9 Sabado no nga adlaw. Dira sa 3rd District no sang probinsya sa Negros Oriental. So sa mga kauturan naton no at the same time sa ato sa mga kabombo so kahapon hambal sa Commission on Elections sa gudi gin-expelled na di no si Congressman Arnolfo Teves no sang sang 3rd District no sang probinsya no sang Negros Oriental no so ti ini matapos nga ini sa gidakusahan kag isa sa mga ginatudlo no nga mastermind sa sa patay no sa kay the late Governor Walde Gamo sa tegtan nga Marso 4 no sa sining nga tuig kag pagdalahig sang siyam ka iban pa nga mga civilian. So ang 3rd District no sang Oriental o 3rd Congressional District by population ining dagat sa 451,388 as of 2020 no nga census but subong ti almost 500,000 ni siguro iti 2020 pining record no so bakante subong ang representante no sa House of Representatives dira sa 3rd District ang mga banwa ginlakipan sa dire do puro banwa lang ni siya no ang banwa sang Bakong no subong man sa Basay, Dawin, Santa Catalina, Siaton, Valencia kag Sambuanguita. So amo ni no so 1 2 3 4 5 6 7 8 no kabanwa duay gid city no Basay hindi ba ni city Bakong puro banwa Santa Catalina Siaton di ba mo di ang lugar sang mga digamo no diri na digin lubong no si Governor Walde Gamo sa ilang bakante nga lote sa compound nila dira sa Banwa sang Siaton. Si Mayor Fritz tadi ang serve bilang mayor kay ginablos no sa anay gobernador o late governor. Isa man si Mayor Fritz no ginantaw nga mo kuno mag-file sa iya nga COC no sa pagka representative sang 3rd District choice man sa Marigamo kay ginalawman ining special election sa 3rd District sang Negros Oriental kuan di mo no nang away naman sa Marigamo kag sang kuan no away naman sa Marigamo kag sang mga Teves ti isa pagit no si Mayor Janice Digamo sang Pamplona Banwa sa Pamplona sa Negros Oriental. Siya man ni no ang isa sa mga magapapili no kada ginagruman
no? Pero ang sa side niya sang Teves, si anay governor, anay congressman, Pride Henry Teves, amo niya ang magapapili, no, bilang representative or congressman, no, dira sa 3rd district sang probinsya sang Negros Oriental, no? So amo ni siya, no? So no, ng Digamo versus no, Teves naman. Oh. So ang ini nga away, no? So wado ay katapusan, no? Kay ti siling tagani kabay pang kamangin maayo lang ang ining madangatan, no, sang sining nasabit nga pinili ay. Tinapprove na ni sa aton mga kapulisan, sa aton nga mga militar, no, dira sa Negros Oriental, no, nga ti mapabilin nga mangin malinong, no, kag matawhay, no, ang aton sini, no, nga ang aton sining pinili ay dira, no, sa sining palabuton nga eleksyon. No, so ti kun anong nang ginhimo to sang mga otoridad naton sang talikdan sining nga barangay kag sang ang kabatan elections. I hope kati amo maning ang himuon nila, no, sa sini iya nga special elections dira sa pagka-kongresista. No, so kay waigid ko nagbalik na si Congressman Arnolfo Teves, no, way na nitani sa problema, no, kung nakabalik lang sa day, way na nitani sa problema di mo, no, so basi kung siya man Japon ang kilalahon nga congressman, no, sa 3rd district tigali kati bangod nga sa pahayag giradlok man sa kuno nga basi patsyon man siya, no. Kag ang pagpanginuala sa Japon nga ti hindi sa iya, no, ang hindi sa iya ang tawag sa gini ang mastermind or why sa iya sang kahilabtanan, no, sa kamatayon ni Negros Oriental, the late Negros Oriental Governor Roel Digamo. No, so that's why nga ti because ang iya padayon nga pag-absent, no, iya pa rin nga pag-absent dira sa bahin sa House of Representatives, naglaps na, no, ang iya sining nga deadline o sang iya nga leave of absence, ti why na siya, no? Why na siya nakabalik pa kag nagdesisyon ang poll body, no? Ako ang majority sa House of Representatives nga i-declare nga bakante or expelled siya na una, no? Sa pagka-congressman or as a congressman, no, sa 3rd district sa probinsya sa Negros Oriental, kag vacant, no, ang posisyon ti nga serving caretaker subong, no other than House Speaker Martin Romualdez. Sa almost tunga ka sa million ka registered voters kag dapat gid nga may ara gid sang representante, no, sa Negros Oriental sa 3rd district, no, kay tatlo man ni ka distrito ang Oriental, 1st, 2nd kag 3rd district, no, sa Negros Oriental, no, so tatlo ni ka distrito na da. So ang 3rd district mo nang ginapauyatan, no, sa mga Teves siling ganito sa mga interview naton nga si Teves gani pwede man Japon iya makakuan mo, no, pwede man Japon iya makapapili mo, no, si Arnolfo Teves tingali kay ano man kay Wyman Sadi, no, sa bahin sang no, sa pungsod Pilipinas. So that's why ngating utod niya mo ning matunog ban, no, nga magapapili dito, no, sa bahinsang no, sa bahinsang Negros Oriental sa 3rd district. Sige daw lang sa to. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Si Ma'am Marcel Espina ulat tonta na lang, no, kay ti may arap na to sang interview sa iya, no, or schedule interview subong nga aga. In fact, ato to sa subong sa Metro Manila, no. So nangin talk of the town naman lito na kita, no, sa isa pa ginaton ka issue ang ining pagpatay, no, sa isa ka broadcaster, no, dito sa may bahinsang Negros o kon sa bahinsang Misamis Occidental, no. So ti dumduman yun ni, no, kay ti nangin viral ini matapos nga ti samtang nagaprograma bilib man kunin sang sining assassin o kon marog patay, no, matapos nga nagaprograma ining radio anchor nga si Juan Humalon sa isa ka FM station kay ting daw sa Pensendeta ginapanagyahan niya ini, no, so ini siya ang
sulod no sa iya sini nga balay. Kag ginlutang no. Sini si alias Johnny Walker no, kay daw kilala ni sa iya as Johnny Walker. Pero sa matuod yung pangalan mo siya si Juan Humalon. Based to sa aton nga report ganito nagligad. Or kahapon naging kwa naton tubla sa aton nga sa station ang Bombo Radio Cagayan de Oro nga hindi man niya gani silinggid ga hard hitting anchor no, ining si Humalon ti para mo na galing sa punto na lang yabla nga ti mabuot gani nga tawo ginahingabot no, ayhan paning no, mga paras baba no, kag ti syempre bagod man na sa kwan sa pagpanindugan manaton ti kung kamotoran malang ginakampanya ta way gina problema way gina sa problema kung aram na kita gatindog sa kamaturan no, so lain ako nagahimo kana sang hindi among istorya no, tapos ginabato mo to sa mga concern no, ti do confirm naman niya. So based on facts kita kag mga dokumento no, mo nagpag-present naton kapag kwan naton sa balita no, diri sa aton sa bahinsang pungsod Pilipinas no, mo na no. So ako mas pili og pagani nga mapatay na lang ako basta ara ko gatindog sa kamaturan sa kapatsyon ako nga wala sang karason-rason no, di ba? So para sa inyo ti ano mabi inyo panindugan sa inyo kaugalingon so anong inyo panindugan sabay sa inyo sa nga kaugalingon ara si Mayor no, sige. Unahon tanay ni ang Negros Oriental nga koreksyon naton si Mayor Janice Digamos ang Pamplona Negros Oriental. Mayor, good morning po, live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito, Mayor. Bombo Pons, good morning, and to all your listeners po. Mayong buntag. Alright, mayong buntag, Mayor. No? Nag-check kami dyan sa inyo sa Negros Oriental kasi palapit na po yung special election by December 9. And in fact, open na po dyan yung COMELEC no, sa pagtanggap ng mga pag-file ng COC no, sa pagka-congressman sa 3rd District. Mayor? Yes po. Yes, I think that was been disseminated already that the election is set on December 9 and the special yung filing of certificate of candidacy started yesterday until siguro parang sabi, parang until 11. Until 11 pala. I'm sorry. November 11. Na-extend until November 11. Ano? So pero kahapon walang nag-file, no, Mayor? Wala pa kahapon. Tingin namin, wala pa. Alright. Pero eventually, may magpa-file dyan. So, isa sa mga matunog po na pangalan po ninyo, ikaw, no? Yung mag-file daw. Ewan ko, ano katotoo ba ito, Mayor? Ikaw sa mga kandidato. I was invited by Ruel's group to run for the 3rd District. Pero, tinitignan rin natin the requisites, the requirements that would make me qualified to run. So, hindi naman pwede na registered voter ka ng 2nd District and biglang pupunta ka sa 3rd, magpa-file ka ng position sa 3rd, even without your registration. So, kaya nga palagi kong sinasabi na that can only be possible pag nagkaroon talaga ng special registration. Kasi nag-ano rin ako I said yes to the team of Governor Ruel na nag-encourage sa akin. However, they also know na alam nila na there are these things has to be dapat ma-straighten out ito. So ibig sabihin pag walang registration, walang special registration, there will be no way for me to run in the 3rd District kasi yan yung requisite requirement yan Hindi naman pwedeng pikitan natin yan. Yung sa residency pwede pa because mas parang sa 3rd District, I was able to vote there longer than I voted in the 2nd District. Kasi nga, nung mag-councilor si Governor Ruel, doon na ako doon na ako bumoboto hanggang mag-board member. Nag-transfer registration lang ako when I ran for mayor in my hometown. So, sa Pamplona? Sa Pamplona. Kaya, yung residency, pwede nating ilaban yun. Pero yung you're not registered voter there, hindi rin pwedeng tatanga-tanga tayo doon. Pardon the language, pero sa tingin ko dapat, kasi at the end of the day, the law will protect us Oo nga, no? So klaro yan, no? Na hindi ka pala pwede 2nd District yung registration mo. Oo. Siguro, had the situation been different na there was a time to register, I might really register. Kasi nag-yes ako doon sa
sa team ni Governor Digamo na nag-push sa akin. I was also encouraged because yung ating ibang kasama na interesadong magtakbo, sabi naman nila they will slide down pag ako ang tatakbo. At least one of them, say Mayor Fritz, said he will mag-slide down siya pag ako ang lalaban, sabi niya. So right, ayoko naman i-disappoint sila, pero alam rin nila yung limitation na hindi naman pwede na pikitan mo lang yung non-registration mo. Pero had the situation been different at nagkaroon ng registration bago yung filing, I might really run. Pero ang tanong, ito Mayor, no? Sige, close na po tayo dyan sa iyo, sa candidacy mo. Ang tanong, kasi parang magbanggaan naman yung Digamo at Teves ulit, no? Sa 3rd District. So I'm sure na mayroong i-feed yung kampo po ninyo doon. Kaya nga, definitely. So mas marami nga yung gustong tumakbo sa ano namin eh. Ganun ba? Sa team namin. Kesa, nag-express ng interest. Kaya, hindi naman mapaparalyze yung team ni Ruel kahit hindi ako tatakbo. Because I will still be actively participating. Win or lose. Kasi, dapat may manindigan dyan. Kung silent lang tayo lahat sa mga pangyayari, wala. They might come out victorious again in the battle. Pero pag we make people understand na ano talaga yung situation, pag sila, kasi na-experience talaga namin yan, lalaban tayo dyan. Magsa-side tayo ng kandidato na tatakbo. So, sila dapat ma-disappoint dyan. Okay, no? So, isa rin matunog pangalan ni Mayor Fritz ng Shaton, no? Shaton ito, no? Mayor? Yes, he is considering. Also, Colonel Lopez is considering. I think, kaya nga, sinasabi ko, hindi mapaparalyze yung team ni Governor Ruel because we have more than enough number of people who wants to run. So, ito, Colonel Lopez, anong first name po nito, Mayor? Ray. Retired na to siya, no? I think so. Retired or resigned? Parang ganyan. Army personnel, parang ganon. Navy. Navy. Oo. So, ano rin, no? Relatives po ninyo. So, dalawa yung inyong, ngayon. Ano po? Dalawa yung pwede nyong tingnan na pwedeng mag-file ng COC. Ako talaga, kung ako lang talaga sana, I would want them to settle and come up with only one candidate. Pero I'm not very sure if magkakausap ba sila at mag-settle ng isa lang na kandidato kasi yun lang sana talaga yung gusto ko. In fact, Ray's team came to me and told me na how will I position myself pag hindi ako tatakbo. Sabi ko ayoko naman na mag-side na wala kang basis for making a choice. Kaya nag-suggest sana ako ng leaders, parang convention among leaders o kaya survey, kasi kami, si Governor Ruel for the longest time sa career niya, survey talaga yung mata namin. At in the 4 elections he have had, talagang hindi nagkamali yung nag-survey sa kanya yung projection at forecast nila. Kasi it is professionally and scientifically done. Yun yung sinasuggest ko. Hindi ko lang maintindihan, Ray's team do not seem to welcome it. Parang ayaw nila ng survey, ayaw rin nila ng leaders convention. So, si Fritz naman is willing to subject himself to it. Kaya sabi ko, for as long as hindi tayo settled doon na meron tayong gagawin, yun rin yung isang fear ko na baka magkawatak-watak din. Oo nga, oo. Dapat may pag-usap. Realistically, yan yung nakikita ko na senaryo. Pero kung given na talagang magiging dalawa yung kandidato dyan sa side ni Governor Digamo, talagang we will make a choice na lang talaga based on kung saan tayo papanig. Oo nga. Doon kasi nga, I'm still hoping na these two gentlemen will sit and talk. Oo. So malalaman natin yan talaga. Sana maayos lang, Mayor? Para may laban. Correct. Para may laban. Yun naman yung natin Ako, what I'm after is political justice for Ruel and yes. Yun nga, pag nare-realize ko na parang bakit parang ako lang yung gusto yung political justice.
well, of course, si Mayor Fritz manifested also na he's willing to slide down naman for the good of the group and the team. Pero hindi ko maintindihan bakit yung iba parang hindi naman yun yung direction nila sa observation ko. Oo nga, Kasi no? ba't ayaw mo ng survey, ba't ayaw mo ba't ayaw mo ng ibang paraan na i-determine kung sino talaga yung best contender. So minsan napapaisip din ako na, and I hope I'm wrong. So I just hope I'm wrong. dapat Mayor, one-on-one para yan, may thrill talaga. Yes, kasi pag one-on-one yan, maku-communicate mo better na bakit dapat this side. Oo. So, saan ako? Sino yung iaano ko? Kasi nga, puro mo relative yan puro Yes, relative yes. ng husband ko yan. madaan din yan sa pag-usap, Mayor? I am still hoping. I hope they will get to realize yun ngang risks pag ganyan. Alright, no? So, ito talaga ang binabantayan kasi yung babanggain, isang Teves rin, Mayor. Oo. Ako, kaya nga sabi ko naman the last time I talked with the group, sabi ko, hindi ko riyan aatrasan. But, you have to, kasi parang sinasabi rin ng group ni Ruel na, isipin mo naman kami, Mayor, na we're still around and we are your husband's people. Kaya sabi ko, ano ko yan, with eyes closed, lalabanan ko yan talaga. Pero isipin nyo rin na kung lalaban rin tayo at ang ending natin, hindi pala tayo pwedeng tumakbo dahil nga requirement ng filing of candidacy is yung registration natin and wala pa tayo sa stage na yun na na-register tayo, I hope they also understand na hindi ko naman pwedeng i-risk yung ganun. Pwede kong i-risk I can take the risk na kahit sabihin natin marami silang pera pero lalabanan pa rin natin. Lalabanan ko yan kasi win or lose ako dyan kasi ipinaglalaban ko talaga yung kasi kung titingnan mo yung situation namin, they took away what was Ruel's by killing him, by murdering him. I am hoping that I will be able to take away what is theirs by going through a process na hindi dapat namamatay yung tao. Kasi dyan mo rin makikita kung anong klaseng tao meron tayo sa 3rd District ng Negros Oriental. If they would want to tolerate leaders who are like that, murderers, siguro, pero dapat tinry natin, dapat sinubukan. Pero iba namang usapin kasi yung registration kasi it's a requisite, it's a requirement. Yes. You get my point? Kaya yung iba kasi sinasabi, baka takot si Johnny sa sabi ko, ngayon pa ba ako matatakot? I'm towards the end of my term. And I want to badly to get political justice for the governor and hopefully and God willing bring peace in the 3rd District. Kasi sa leadership ko sa Pamplona, proud akong sabihin talaga na walang intimidation, walang pananakot, wala kaming ginagawang ganyan, but our people loved us in Pamplona. Records will tell you that. I can bring that same peace in the 3rd District. Pero pag ganitong usapin na ipo-force mo kahit hindi ka registered voter, naman yun? I hope they understand. I hope Illegal. the governor Technical kayo dyan. will understand. And I hope po na kung saan tayo papanig, sana yung mga tao ni Ruel, pakinggan rin tayo sa ating reason. Bakit dito tayo sa kandidato na ito tataya? Yan yung the least I can do para makatulong ako to make our team win is to be able to communicate to them very clearly na wag dito sa isa, dapat dito sa isa. And I'm willing to do that. Win or lose. And lastly, Mayor, isa sa tinitingnan maliban sa political justice, yung sympathy vote para kay Governor Ruel Digamo, the late governor, yung mangibabaw dyan sa election by December 9. Sana po. Yes po, yan po yung prayer natin na talagang yung peaceful and just election and a reasonable election na yung tao talaga pipili sila nang hindi sila nanginginig pag yun yung mga kaharap nila. Okay. Yung iba kasi yung you win because people love you. Iba rin yung you won because they are afraid and they will vote na lang. That is very far from what the democratic process is. So, dapat hindi ganun. Yun lang naman yung aim ko Let's bring peace in the 3rd District at the same time get political justice for the governor. Alright, sige. Mayor, maraming salamat po sa time na binigay mo sa Bombo Radio Bacolod. Mayong buntag ulit. Okay. Mayong buntag, sir. Salamat po. Alright.
Sige. Ang asawa no the late Governor Roel Digamo, Mayor Janice Digamo sang Pamplona, Negros Oriental. No, so muna sa ti daw may mga kwan, no, may mga agaway pa sa puso. May mga problema nga gamay. No, karag luntad ti okay lang na. Nagalaom nga tani mahitsoy ni kami istoryahan. No, kaga mo nagapang sa respeto sa Mapulo sa 3rd District sang Negros Oriental. Ara pa naman relative si the late Governor Roel Digamo, isa si Mayor Fritz, no, nga desidido man nga magpapili bilang congressman, no, mayor sang Shaton sa Negros Oriental. So kung sino man ang mapilian da, respetuhon nyo lang. Kaya nga to hindi lang sila nga ti magtinunga ay pagid kamubuto nyo da, no. So ti kaklaro naman ng siguro, no, nga ti kung anong ginhimo nila da sa inyo gobernador. Bisan pa nga wala na pag-ako sila nga bahin pero ng ebidensya hindi matago. No, kag hindi mo mabalibaran ang mga ebidensya, no, nga ti indeed do may kalabtanan gid sila sa likod sa kamatayon ni Governor Roel Digamo. Mag-isa ka mo din unite, no, and then ti amo na luwas sa panawagan sang political justice sa kay Governor Roel Digamo, ang sympathy vote amo nang inyo nga hugpungon da kung gusto nyo gid. Kapag isa pro galing matibes, so hindi ka man ka-kwan sa ila, alang-alangon ka man damo man mga sympathizers mo, kag masumulunod ang mga tebes. So babalaan ta na, kay ti nami, ko one-on-one ang away. Hindi ka three-cornered fight, kay karon ko duwato sa madiga mo matunga, isa lang tebes, ati basi kon malaskaran ka mo dae. Unang paglantaw naton, di man ta mayo sa analysis, but ti, klaro man, kung muna, no? Kung one-on-one, ti may enkwentro gid nga manami. Wala tayo sa minuto sa kaligan sa takda ng alas 11 sa aga. Respect linya pa sa to, no? Si Ma'am Marcel Espina, ang National Director sa National Union Journalists of the Philippines, torrehan tanay ng kaso, no? Sang isa ka broadcast journalist o radio anchor nga si Juan Humalon, no? Dito niya sa bahin niya sa Misamis Occidental. Ang National Director sa inyo GP, Ma'am Marcel Espina, kag at the same time tidreman ni sa ato sa Negros Occidental. Ma'am, ayong aga, si Bombo Ponce nila, ikaw sa Bombo na big time sa Bombo Radio Bacolod. Good morning. Morning, Bombo Fonz, and good morning sa Tagpalamati sa Bombo Radio. Alright, salamat ma'am sa paghulat. Ano? So anyway, anong stand subong sang NUGP with regards sa natabo sa isa ka radio anchor nga si Juan Humalon sa Misamis Occidental, Miss Marchal? Siyempre, ginakondinar nato, no? Any form of harassment, killings sa journalist, maupod nato, no, sa obra. So ini ang pagkamatay ni Mr. Juan ng kalain kay because ginsulong siya sa sulod sang radio station inside his house, kagin biralang tiro. So and then of course it was seen in live stream and kalain. If you've seen the video, personally hindi ako kaintindi how can a person do that, no? Supposedly he's a good man daw, and according sa latest nga kwan, gina-check nila if this is work related. So ginakondinar gini nato, no? Nobody deserves to die, regardless kung malain ka nga tawo or hindi wala gid deserve mapatay. So gapanawagan kita sa aton nga gobyerno to solve this and any unresolved killings sa natabo sa aton pungsod, no. So this is the 199th killing of a journalist since 1986. So based na sa records ng NUJP, and the 4th under the Marcos administration. All right. So ano pong mga taga-Tagalog lang saglit, ma'am, no? Ano pong mga hakbang sa ngayon ng NUGP with regards po nito? Kasi dito rin yung KBP na nananawagan sa gobyerno dapat i-enforce yung mga ano po natin, no? Mga batas, Miss Marshall. Ano po yung official stand ulit ng NUGP sa ngayon? Siyempre, kinukondinar natin ito. Any form of harassment and killings, pagpaslang sa mga journalist na mga kasama natin, hindi pwede. Kailangan yung isang journalist dapat free on how he do his work, no? Kailangan ito sa demokrasya. So
kahit yung administrasyon ngayon, very silent. Compare sa administrasyon ni Duterte before na very hostile, very vocal against the media. But the Marcos administration is very quiet. But of course, that doesn't mean that we should be, na magiging lax tayo. Siyempre, patuloy pa rin yung pagko-call natin ng justice for the victims, not only Mr. Juan, but other killings as well. We always called on the government. We've been very consistent on that. And not only killings, but of course, any form of harassment. Kahit simple threat lang sa Facebook, we kinukonsidera natin na threat yan. Kasi, again, yung isang journalist, dapat magiging free siya sa paggawa niya ng kanyang trabaho. Walang harassment. Kasi if hinaharas yung journalist, syempre matatakot yun at hindi malalabas yung mga importanteng istorya, especially if it comes to corruption, if it comes to any illegal activities concerning our officials and other other parts of our leaders. Sorry. So kailangan as much as possible we have to be free. So we've been very consistent on that na panawagan natin sa gobyerno. Unfortunately, konti lang nare-resolve kasi 'di ba yung sa police, if ma-identify na yung suspect, ma-file na ng kaso, it's really considered as case closed. But syempre minsan if you go deep, minsan may mga anggulo na hindi na nakikita or hindi pinupursue. So, yun, we really do hope, personally I hope na itong nangyari ngayon, yung recent na attack or recent killing, hindi won't have a chilling effect no sa atin lahat. Kasi we all know na gaano siyempre mag-apektado tayo. Anyone naman siguro na kasama natin, siyempre kahit isang sa ibang region pa yon, especially the way he was killed, it was really brutal and brazen. Syempre matatakot yung sino naman hindi matatakot sa ganyan. So I really hope, and I'm also personally calling all our colleagues na continue lang mag-pursue sa trabaho and na walang fear. Yun. Alright, so sa Negros Occidental dito sa atin, kasi may mga reported din na may mga threat lang, so sana hindi na magpunta sa masamang mga papuntahan yan, so may mga simple threat lang po dito sa atin, may mga filing ng libel case, parang ganun yung observation natin, so dito sa Negros Occidental, ng mga plano natin pagbalik niyo po dito, Miss Marcel, may mga candlelighting tayo na gagawin in honor po para mabigyan ng hustisya o pagpanawagan ng bigyan ng hustisya yung nangyari kay Juan Humalon. Ngayon, nung nangyari yun, nung Sunday, nag-candlelighting dito sa NUJ, yung sa harap ng Commission on Human Rights Office, yung mga journalists at yung mga estudyante na syempre calling for justice for Mr. Juan and other, of course, unresolved killings of journalists. Wala pa kaming plano for the local. Usually na sumasama naman sa mga rallies, but we will see this we will see on mag-meeting pa with some members kung anong yung but we usually support yung panawagan ng national na whatever especially this kailangan natin lahat maging united, not only in Manila but of course in other parts of the country. So yeah, we will see if there's a national mobilization or and yeah, we'll update na lang ho
Bombo Funds. Alright, sige. Lastly, no, on behalf ng NUGP, ano mensahe mo, Miss Marshall? Nanawagan ako sa mga kasama natin, no, sa industriya na wag matakot. Kailangan lang i-pursue natin if mayroong mga importanteng storya. Syempre, ipaalam sa management para if ever na may mga threats, maging, the management can help protect you. And of course, yung NUJP open din ho sa other like reported threats. Kahit simpleng threat lang sa Facebook, we considered it as a threat. So, sa mga kasama natin dyan sa Bacolod at sa Negros, you can always contact me and, we can file a report para ma-record natin yan. Kasi ngayon, very simple na lang yung even sa Facebook, magsasabi sila, dapat mamatay ka na, di ba? It's really, nakakaano yan sa ulo natin eh. It gives us anxiety. And we all know what happened years ago sa Rappler na there was a time na they were threatened on Facebook na nagsabi, punta tayo sa Rappler office, doon tayo and nakapasok yung mga trolls na yun. So it's very, very dangerous, those threats. Even on magsabi lang tayo, simple lang yan, sa Facebook lang yan eh. Hindi naman yan, but we don't know what other people are thinking. So again, let's take all kinds of threats seriously and we record it and ipablatter or report it to NUGP so we'll have a record on that. So yun lang po. Sige, salamat po Miss Marshall at mayong aga sa imo. Thank you. Maayong aga sa tanan. Alright. No, sige. Ang National Director sa National Union Journalists of the Philippines, Miss Marshall Espina. No, sa atong gibisita subong aga, no. So in regard sa bahin sa lima plano man sang NUGP sa pag katabo o regarding sa senetabo, no, sa kay Juan Humalon. Isa ka radio anchor dito sa bahin sang Misamis Occidental. No, nga ginsulod sa iya sining istasyon samtang raga programa nga ginutang patay. No, so ti 94.7 no Kalamba Gold FM dito sa Misamis Occidental. Teryo, no, ang freedom of expression and freedom of speech no sa ato sining mga kabombo ara na napagkite sa ato nga 1987 Philippine Constitution, no, dictates in Article 3 Section 4 that no law shall be passed abridging the freedom of speech, expression, or to the press, or to the right of the people peaceably to assemble and petition the government for the redress or grievances. No? So, amo ini ang Article 3, Section 4. Kung minito may hilway kita iya, no? Sa pagoragwag. No? So, kita bilang sa kabahin o kung katapo, yasang fourth estate. No? So, as watchdog man, no? Sang mga pumuluyo, no? Tinga akon way ang media ni, no? May reklamuhan ang tawo, no? Mabalaan tang kagurukan sa paggobyerno, hindi to mabalaan, no? Kay sila na nagatinago te pinsaran nyo bala, no? Nagapulungko subong sa sa posisyon. Kaya kun alos kalabanan niyo nga mga kaso sa mga ginapamatay mga tapo sa media, ini ang mga mga sa likod, ining mga bingit nga mga politiko. No, mga onion skin nga mga politiko. Kabuta ginambal ko apon blangati malawagan lang ngalan nila dayon nila pangakig, no? Nablanga dasig mangakig, no? Kadasig magbatsyag. Pero kun ibaloon mo ang punot dulo sang istorya, no? Hindi man mo na ang intensyon tagid. Kundi gina-call man lang na atensyon, no? Nano nang tabo ni ano ni? No, kay question ang imo nga no? Nga imo yang lifestyle. Tingnan daw ka namin ito sa iya, masakyan niya sa kadamo-damo, nagsulod lang sa politika, no? Nagbanggarana, nagpilak-bilog, balay na, milyon pa nga balay ginapamakal mo na bala, kako ni base mo lang iya sa sweldo. Di pila man gitabing sweldo. Amo na sabla. No, tiniya mapamangkot niya sa puluyo. Nga sabton nyo man to may naguro problema, mag-ako ka to nga, ti mga komisyon ko di sa proyekto ko Paano na mabalaan na isang tao? No? Ito yung mga komisyon isang
no? Sang ako maprikto di wa. O ti ari sang napungko man ko di bilang mayor, bilang gobernador, bilang congressman. Ti amo ni may mga perks man. O, pero gali ko ay sa politiko mag-ako mo na. Kay balaan niya kalaglagan diyan na, no? So mo na bala kay ti daw maka kuan ang gid bala, no? Maka hatag sa atensyon sa mata sa publiko. Kay panumdumon yo gid, no? Kay sa kutob sa mga serye sa pagpamatay to, ang tanan nga mga investigasyon sa likod sini kawahimuan sa mga politiko man nga ginabatikos bala sa radyo, no? Oh, di ba? So mo na ti dapat, no, ang imuon nyo kay kung magpasulod ka sa politika, insindihon yung gid na bala, no, ang kakunara ka sa political life na, expect ninyo kay ti public figure ka na, no? Considered mo na kagalingon public figure kung nagapating imong inimo mga pang daw kalaway man na balon, no? Oh, but ang tanan mo nga giho, no? Kay public figure ka na, no? Makita na sang tanan, mamunuhan na sang tanan, so expectaron mo na, no? Kay ini ba niya pwede nga hindi ka na pagbunuhon, no? Kay dagdinamo na bin ang bayon sa estado mo sa kabuhi mo, siyempre munuhon ka gid ang mangkot iba ni dinhalin to. Di niya naging kwa, namo na bala, no? Pero kung gusto niyo naman nga magtawhay kabuhi nyo, no? Wa ka mo das politika no? Kay balo naman kamo nga garot ang kabuhi na, no? Sa politika, kung gusto niyo naman nga maglinong, private citizen ka mo, kay wa sa may matandog sa inyo. Amo na, no? So paro na, may arabi to politiko nga naninggit to, no? Nang sikway to sa mapigado to, ti ko ay media, hindi ta na makwan, may sa publiko, hindi gini, gusto nila tago-tagoon na, no? Ti reklamo politiko to nga, way sa report sa opisina niya, elected official sa, ti ko ay media na, hindi ta na mabalaan sa publiko, no? Ang iya kabulos ko, gaway sa report, pakita opisina niya, pero kakwala sa sweldo niya. Bisan halin pa, bisan mabarangay na ng official na. Di ba? So muna, ang aton na mapuloyo, hindi ka mo sila makataka, hindi ka mo kadlok. Nga bang reklamo sa media, kaya ti, ang aton, no, dalatam lang ini, kaya ti, kabalo man ta maglantaw kung valid ining issue kung hindi mo, legit ining issue kung hindi mo, di ba? Tinibot silingon nga kung namunuhan ang pangalan nyo, no, ti dayon yung sunggod, kadayon yung hard to sang tawo, ho, no, kamarog patay, papatay to, ti, amuna, solve nyo na dayon. Mahipos na dayon, hindi, no? Panugod pa na gani nga magdugang pagidya, no? Ang pagbusisi sang kagarukan nyo na. No? Sa aton nga panggobyerno. Amo na, no? So ti ikaapat na ini nga media personality, no, gagipatay during sa Marcos administration, almost 200 na, no? Ka mga media ang ginpamatay, no? Based man sa aton sining upayag ni Ms. Marcel 198, no? Since 1960s. Kay ang Pilipinas nagligad dong dumanyo to 2010, no, nga Maguindanao Massacre Case 2009, no, nga Maguindanao Massacre Case, no. So may ara kita to sang kuan sang record, no, sa bilog siring kalibutan, no, nga ti nangin kuan kita ara kita sa top 10, no, ara kita sa top 10 sa pinaka kuan mo, pinaka worst nga country, no, or pinaka-delikado nga country last 2009, November 23 to be exact, no, 2009, ang Pilipinas adto sa time ni PGMA, former President Gloria Macapagal Arroyo, no, so natabo ini kag isa kita sa top 10 o top 3 kita to mo, no, ang pinaka-delikado nga pungsod, no, sa makatapo sa media ang Pilipinas. No? So bagod man sa sining massacre, ganatabo. So dapat i-revive naton ina, no, kay pabilin ta, no, nga mangin maayo ang sitwasyon sa mga tapo sa media sa Fourth Estate, no, dahil sa ato sining pungsod, tub-tub sa katubtuban. Sige, dugangan na naton ini ang pila ka mga investigasyon karon maka-connect naman kita sa aton nga association, ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Parang latest nga investigasyon din sa aton mga kapulisan. Nagwa na tong sketch ganito. Pero iban to do, gino-joke nila to niya. Pag present sang pulis, muna sang picture. Amo-among itsura nila sang pulis mo. Kag sang suspect. O nga nagsulod to sa
sa announcer's booth, no, kung sa estasyonan ni Mr. Juan Humalon. Sa publikan ta mapangitaan sa hustisya ang kamatayon ni Humalon. 5 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga pagabalik kita, may rally nga ginaptigan ni karon, no, sa aton sa isa ka bangko diri sa Dalan Lacson ni siya. Balikan naton pagkatapos gidamang sa standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol. Mga kabanan sa aton siring nga pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos sa kaligan sa atak nga alas 9 sa aga. Check tanay no si Bombo Cherry Grace Santillan, Bombo Mia Francisco kag Bombo Denver Quijano. Live dara sa bahin sang Dalan Araneta no sa siyudad sa Bacolod ang mga retirees wala sang kwanyo sa ngaton nga sa bangko sa PNB ni siya no. Philippine National Bank no nagparegan sang pagrally no dira sa Dalan Araneta. Check na to no si Bombo Cherry Grace Santillan. Check sa report, please come in. Go ahead. Mga kabombo, yes mga kabombo, pumapon siyari kita subong live sa Philippine National Bank sa area sang Dalan Araneta Corner, Dalan Luzoriaga, pumapon kung sa diin makitaan diri nato mayara sang pila sa mga PNB retired sa grievances sa pumapon kung sa diin nagapanawagan ini sila no sa ilang gratuity pay deducted from retirement or separation pay i-refund ayon sa Supreme Court of Bombo Pons kung sa diinti may pila diri ka mga panawagan mga PNB sa privatization boost CCN na Bombo Pons kay 45% Provident Fund contributions ibalik ang Bombo Pons. So amo diri ang mabasahan naton nga mga placard na ginapreparahan sa pila naton ka mga retirees sang Philippine National Bank Bombo Pons. Kung sa dikinti makitaan diri naton nga yara sila sa kapina 50 diri ang nagpatigayon sa prayer rally a Bombo Pons. Kagati amo diri sigol subukan ila nga pagpanawagan Bombo Pons. So Bombo Pons makuha kita diri bala sa detalye no sa spokesperson sa PNB retirees sa Bombo Pons. So Bombo Pons kaupo diri naton subong si Sir Ed Pama kag si Ma'am Eden Sombito. Ma'am Eden, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo Anay Big Time. Kaupo si Bombo Pons SP. Good morning sa viewers ng Bombo Radio Philippines. So ma'am, diri sa karon ang purpose no sang inyong prayer rally? Ang amon nga prayer rally actually has 8 reasons and 8 points. Bali, amo ni siya ang delaying tactics of PNB in the resolution and payment of the cost of living allowance and special amelioration allowance, illegal deduction of PNB of GSIS gratuity of PNB retirees from their separation and retirement pay, iniquitous separation or retirement pay, dissolution of the PNB Employees Provident Fund, kag ang iban, ang kay Mr. Pama, PNB created special purpose vehicles to gain control and ownership of PNB prime real properties na na-transfer sa PNB Holdings Corporation, which enabled Lushitan Group to be the controlling or majority stockholders of both PNB and PHC. Government service insurance system should pay retirement benefits and pensions based on total years of government service. Kaya ang proposed legislation granting lifetime pension to former PNB employees who were forced to receive gratuity pay arising from PNB privatization. So, bali ang upo diri naton subong ma'am nga aga is ang mga PNB retirees diri lamang sa syudad sa Bacolod. Yes, actually the whole of Negros Occidental
bali from San Carlos up to Kabangkalan. So, ma'am, kamusta ang sitwasyon subong sa mga PNB retirees natin? Actually, ang mga PNB retirees, most of us are in the prime na our life, no? Parang sa twilight years sila. Iban, nagtaliwan na. Iban, nagkakasakit. Ang amon nga ginapangayutan sa PNB, nga ihatag na nila sa amon. Ang amon nga benefit. Like, for example, ining pula, 1989 to 1996 din siya covered. So, ang iban, siniganit naman po in service pa sa PNB, sa different branches. So, amo na pangayon namon, kina-decision na naman siya, dapat hatag naman nila sa amin. Hindi na nila pag-delay. Kay PNB, doon gina-delay pa ang paghatag sa amon niya benefit, which was pila na years ago. Tapos, ining separation, ang gratuity. Ang gratuity sa mga PNB retirees ng iban, gintagaan sila 1996 pag-privatize ang PNB, they were given gratuity sang ilang service, years in service with the government. Sa private kami, pag-retire nila, na private na kami, iniban sang PNB ang gratuity, which is different from the separation pay dapat sa retirement. Actually, ini-decision na naman siya sa Supreme Court, pero wala din nila din sapat na ibalik-bali ang gratuity. Supposed to be hindi siya legally iba niya kay gratuity ako sa ilang years in service sa government. Then so, ang GSIS gaakitan kami nga tani ang nag-continue service, for example, after PNB, others nag-subra sa LGU, sa mga government agencies, dapat din continue sila ilang service. Kasi inubrahan nila mo. Pero ang GSIS wala naging hatag man sila. Amo na siya ang kwan. Kagang isa pagin namon, ang Provident Fund namon, yung gina-enjoy namon, ginuntat ni PNB, pero wala niya ginulit sa amon ang Provident Fund nga 45% shares ang bank na din para dapat sa empleyado. So, amo na siya amon, gina-appeal. Kagang iban nga issue, si Mr. Tama ma-discuss. Yes, sir. Good morning, sir. No, like kita sa Bombo Radio Bacolod. Yeah, good morning, Bumbo Radio, and good morning to all your televiewers and those who are listening to their respective pages. So, sir, how about ano pagid ang iban nga mga issues nga ginapadangan? As you know, PNB is one of the biggest, strongest, and most stable banks that we have in the Philippines. And if you ask a very sensible businessman, one of his best assets is the employees. So, we're asking now, why is PNB withholding our benefits? Even the Supreme Court said in one of his decisions that PNB is employing delays, unnecessary pleadings, and asking for several postponements. Now, for us, those are futile attempts of PNB to delay the payment of our back pays. As mentioned by Eden, we are entitled to our COLA, or cost of living allowance, as special amelioration allowance, which is about 40% and 10% respectively of our basic salaries then, from July of 1989 to May 26, 1996. This is already decided case, but PNB won't waiver. They still question, and then they also made several postponements and pleadings to delay the payment. And also, you have to understand this, most of our retirees are old, some even passed away already. And you know what? When they retired after the privatization, the gratuity pay which was paid to them in 1996 was deducted from their separation pay, which according to the Supreme Court, gratuity pay and separation pay are two different matters. So this gratuity pay should be refunded to them. Some of them passed away already without having this refund from PNB. So, every time magpadangat kamo sang complaint nyo sa PNB, sir, ano ang response nila sa inyo? Well, the response would be, you want to know what's the response? That's why it came to a point wherein our lawyers already filed the case in the regional dry court, which the decision was upheld by the Court of Appeals and affirmed by the Supreme Court. This is already a decided case, but PNB won't pay us. And you know what? The salaries, separation pay, usually the separation pay is based on your last basic salary. That's under the law. But PNB made it different.
because the basis of the retirement pay of employees was the basic salary as of 1996 and the basic salary as of retirement year. So doon ang basis ng PNP, which is grossly and morally wrong. No? And then we have this provident fund. We enjoy this provident fund just like other GFI employees, GOCC employees are enjoying. Ours, when PNB was privatized, PNB dissolved the provident fund, and our 45% share of the bank, nawala. So it's a material amount, which would have been enjoyed by retirees, but nawala. It's so unfair. Same situation po ba lahat na retirees? Yeah, the same. And what we're fighting now, even those who are still in service will benefit from this also. Those who are in service in 1989, because the COLA and the special remuneration allowance that we were fighting for, this started in 1989. Some of the employees are still employed, but they cannot join us, or else they will get the hour of management. So, sir, mga ilan po na retirees dito sa province of Negros Occidental? Oh, we are about, I think, you retirees, those who are still alive. In Negros Occidental, I think we're about nearly 300. So this is simultaneous prayer rally? This is nationwide. We're doing this all over the Philippines. So, sir, ano po yung panawagan nyo ngayon sa Panguluhan o ng PNB or ng government agency? As the Bible says, give to Caesar what is due to Caesar, give to employees what is due to the employees. We are part of the success of PNB. Give us what is due us. It's about time, while we are still living, that we will be able to enjoy whatever will be refunded to us. I hope that the good Lord will touch their heart, and they will accede to our request. This is not even a request because this is already a decided case. I hope they will consider. How is that, Mama Pons? Alright, no? So kadugay na nagali, iban sila nagkalamatay na? Yes, nagkalamatay na ang iban bumupons, pero wala gid may nabaton nga separation pay gikan sa PNB bumupons. Alright, sige, kung may kaso na, Central Office ginagro mag-decide sila bumutseng? Yes, correct gid bumupons sa Central Office gid ang makasabat senator. To our head office, actually. Oo. And, PNB has the money. It's one of the biggest banks now. Why can't they pay us? PNB won't be like this now. It's not because of its employees, it's not because of us. Yes, correct gid bumupons. No, miski ano pa dira nga mga company ang sa likod sina bumupons is ang mga empleyado nga nagabaka-baka sa trabaho bumupons. Alright, sige. Anyway, basi kung mga paanta man na karon, reaksyon ang management dira kay para matubang na sila bumbutseng kay kadugay-dugay na gid. Yes, pero may balak sila, sir, nga pagatubangon kamo diri sa PNB? Definitely not. Because, just leave it to the court, to the Supreme Court, to make a decision. As I've said, it's already decided case, but, PNB made may mga pleadings pa. For us, it's a futile attempt to delay the payment. So, kabay pa ba mo po nga mabatunan sa mga empleyado o mga retirees ang dapat nga mabatunan para sa ila ba mo po? Sige. About 8,500 employees are affected by this. Nationwide. So, 8,500 ba mo po? Hindi mo lang galit din sa Bacolod, no? Bilog Pilipinas, maning pagpag-away nila? Yes, bilogid nga Pilipinas sa Bombopons. So, amo na si karon ang sitwasyon. Miski nagaulan, yari diri sa karon ang mga retirees ang PNB Bombopons. Agod nga ipalabot ang ilang mga hinanaing na hanungod sa ilang mga separation pay Bombopons. Sige. Bomotseng, okay itanguan ta na karon basi may mambal man data ni bihap sang PNB. Sir, and Ma'am Eden, Madam, magiging salamat. Thank you so much, Bombo, for covering our prayer rally. Thank you. Thank you, babe. Thank you. God bless, sir, ma'am. So, pamapos natin, nakaupod natin ang spokesperson sa Philippine National Bank nga si Sir Ed Pama kag si Ma'am Eden Sombito, pamapos. Okay. Sige. So, pamapos, live diri sa Dalan Araneta, ini si Bombo, siya regring sa Tilian para sa number 1 and most trusted regional country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo! Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Cherigay sa Santillan, live dra sa PNP Araneta. Kuan yan, no? Mga claims ang mga retirees, no? So a group of retirees sa PNP nagparigayon sang rally. Dra sa ilang taratapan sa pagdemand sa paghatag na sang claim, no? Nila may mga ikula pagkatapos nabatian. Kay tiban ko no sa diri nagkalamatay natin until na wala Japon matag tinano ni man. So hindi man ni amo, no? Ang ini nga mga kuan no, mga pabaagi ti hasta nagkuanay na sang kaso ni, no? Pinalanay na sang kaso demanding sa PNB nga hatag ilang nga mga claims. Pero ti until now do wala Japon. That's why tinapadagan sila luwat, no, sang prior rally dira sa atubang sa sinasabit yang nga bangko. Sige, no? So 30 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa agad sa ato sa ring pagpalagad. Diriman sa ato sa ring palatuntunan may ara kita to replacement nga winner. Subong nga aga, no? Winner naton kagabi way kaabot, no? Naglap sa deadline niya by 8 o'clock bauti kanugon gid, no? Naglap sa deadline by 8 o'clock. So ay sa kaabot, so may replacement kita nga winner. Subong nga aga sa isinuayhan nagabot kita, no? Kag igalawag na naton sa Sirima Tineon, standby. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Alright, no? So, nagabot kita sa isa sa mga replacement ka winner naton, last winner naton ini kagabi, no? Pero subong aray na sa ako sa ring kamot, no? Ang ining aton nga listahan naton, ano sa ato listahan, no? Ini maswerte nga winner naton sa subong aga. So, congratulations gid. Open sa aton FDR representative si Ma'am Maricon de Batulac nagamit sa proof of purchase Cream Silk. Kon Sunsilk na, I'm sorry. Sunsilk kaya sa naging gamit nga proof of purchase. Atensyon dira sa taga Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Ederia Dalmino. Ederia Dalmino sa Purok Malipayon, Barangay 35. Kuha mo na rin imong 500 pesos na cash kag 700 pesos worth and goods, no? Plus sa Valdez ang Orocan, no? So may anom ikaw ka oras, ha? Sa pag-claim sa imong nga premyo ang Barangay 35 lapit-lapit lang ni para nga mag-claim diri sa imo sini nga premyo. Sa liwata Ederia pa Dalmino sang Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 32 minutos sa kaligad sa takda alas 9 sa aga. Dirman sa ato sa ring pagpalagad. So para yun lang kabwa, no? Kapag padala sang inyo sa ring mga entries, no, para mas dako man ang tsansa ninyo sini nga magdao. So maglakip lang sa mamasunod nga mga proof of purchase sa isa ka puti nga sobre kasubong sa mamasunod. Isa ka coupon sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, isa na naka-entry. Isa ka coupon ay gatag sa tagsa ka sa gatos ka pesos ka baror sa pagbakal o kon pagprenda sang maalahas ka grilo. Sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry or Diamond of Pearl House, bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. Dillon, Aldiger, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. Alahas kag grilo ina, no? Maprenda ikaw o kon bakal, no? So may ara gid ina sang nagakaigo nga kuan ano nga coupon. Sabayin sa ato sa ring mga kabombo. So kuha nyo ng coupon, no? Kaya pwede na magamit bilang proof of purchase sa ato sa ring nga promo. Sa mga kabombo pag dato na at the same time sa ato sa ring nga mga kauturan, ano pag pwede ninyo dira malakip. So pwede man, no? Kamo makalakip dira sa isa ka coupon sang Orocan. Isa ka coupon o kon sticker sa Orocan, isa na ka-entry. Sa tagsa kapag bakal mo sa Orocan, mayroon na sang sticker, no? Produkto sina. Mabakal ka mo na suludlan sang tubig, stakan sang tubig, suludlan sang kuan ano sa mga bayo, no? Suludlan sa mga leftovers, ara ang Orocan products. No, so di ba kabayan sa aton sa mga kabombo. So may sticker, kuha nyo lang sticker, kaya pwede nyo na magamit bilang coupon, no? O kung pwede nyo magamit, bilang proof of purchase, no? So ang coupon, pwede man na, no? Magamit nga proof of purchase. Ang coupon ang ihatag sa inyo, nga napagkit dira ang tanan nga bisan anong nga promo sa Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop. So isa lang ka product sticker, isa na naka-entry, or pwede man isa ka coupon, isa naman ina ka-entry.
sa Orocan, maayos ang buhay mo. So pwede man na makalakip ka mo dira sa isa ka empty sachet sang bisan ano nga Sunsilk pink o kon green nga variant shampoo. No, isa na ka entry, no? So isa ka empty sachet sang any Sunsilk pink or green nga variant shampoo, isa na ka entry, o kon isa ka empty sachet, no? Sang cream silk hair conditioner in any variants naman iya, basta hair conditioner cream silk, no, pwede gid nga ipasako. So sa bahin sa aton nga mga kautoran, isa lang ka empty sachet sang Sunsilk pink or green, o kon bisan anong variant sa cream silk hair conditioner, isa na ka entry. Ari, ginarekomendar gid naton ini sa mga iloy sa puloy-an, no? Kanaga kuan gid ginamin tinargi ipabilin nga mahamot kag wala sang sebong aton may utensils, gamit kamo sang Winner dishwashing cream o kon Winner dishwashing liquid. So isa lang ka empty stand-up pouch na o kon sticker label, no, sa Winner dishwashing cream o kon liquid in any size o kon variants, isa na ka entry, no? So basta sa bilis tanggal sebo, i-Winner dishwashing mo. Pwede man ka mo makalakip dira, no, sang isa ka empty blister pad o kon banig sang Sed Panyawan herbal capsule with mangosteen o kon Sed Panyawan herbal capsule with garlic or Sed Kugon herbal capsule, isa na ka entry. No, so basta Sed, tatak magaling. Mabakal nyo na sa bisan nilang mabutika diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Basta Sed Panyawan nang yambal nyo, may ara ginabaligya. So kung may rada ka muna sang may napilian nga mga proof of purchase, isulod din na sa puti nga sobre. Selyuhan sa maayo, sa likod sa sobre, sulat imo kompleto nga pangalan, address, edad, contact number, ang pangalan sa proof of purchase sa gamit nyo itong pinanglawag naton. No, ang title sa promo, syempre, One to Panalo Part 22, sa Star FM kag Bombo Radio, ang kuan pagid, no, ang aton signature kag i-address niyo care of nyo, no, sa Bombo Radio Bacolod. Selyuhan sa maayo, ihulog sa designated drop-box centers bisan din kaladiri sa syudad sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental, no? Kay adlaw-adlaw, instant big cash prizes, nagalawag na kita kada panghatag sang pa premyo Lunes to Biyernes. Sa kada adlaw may 3 kita ka winner nga ginagabot, no, kag ginalawag, no? So 7 ini ka semana para matagaan sa chance aton nga mga tagdaog. So take note, may 6 ka oras kita nga deadline. So hindi gid magbulag sa pagpamati sa Bombo Radio kay basi isa ikaw sa mga maserte nga bagabutan, no? Kay ti naghulog ka mo, nag-entra ka, no, sa ato sa nga promo. Oy, by the way, week number 3 na ta subong week number butang da week number 3, no? Pero ang ginalawag naton nakaginagabot amo ning mga entries naton from week number 2. So dalagko nga mapapremyo 500 pesos na cash kag 700 pesos rewards and goods plus Abaldez ang Orocan. May 3 ka packs ang Kumia Pancit Bihon, may 4 ka packs sa Lifebuoy Bath Soap, isa ka box ang Pants Moisturizer, kag siyempre isa ka Rexona Deodorant. No, so amo nang aton nga mapapremyo, no, sa aton nga mga kabombo. A total of 6.5 million pesos, no, prizes nationwide ang aton siri nga panagtag. Sige, good luck sa aton siri nga mga entresanders, no, dari sa aton siri nga mga kautoran, at the same time sa bahin sa aton siri nga mga kabombo. 38 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga, magatag na dugang mapanumdom, balik kay kita. Pagkatapos, ginamang sanay. Stand by. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok, sa 9 sa aga, no, diri sa ato sa ring nga para tuntunan. Sa ato sa ring nga mga kabombo, last portion sa ato sa ring nga pagpalagad, gina-imbitar gid naton, no, ang tanan nga makapartisipar sa bahin sang aton sa ring patiganon o kapalabuton, no, nga Dugong Bombo 2023. No, diri sa bahin sang Bombo Radio Philippines sa ato nga mga kabombo. No, kabaka Star Nation, ang Bombo Radio ukon upod sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, no? Liwat nga ginabalik ang Dugong Bombo, Little Pain Alive to Gain, blood donation program sa bulig kag partnership sa Philippine Red Cross. Ini ang voluntary blood donation sa 24 key cities nga may 31 ka mga Bombo Radio ka Star FM stations nationwide, no? Ang ini nga one-day event nga blood donation ang dululungan nga patigiron sa Nobyembre 18 tuig 2023. So that's third Saturday. Sa Sabado ngayon pitsa 14 or kon pitsa 11 tapos pagka next Saturday is pitsa 18. So iniwaton sa nagkanayan nga venue sa Bugos nga Pilipinas. So diri sa Bacolod City, ini ang patigiron sa bahin sang City Mall, Mandalagan. Ang pagparumbalik sa Dugong Bombo ang isa ka pamatuod sang wala untat nga dedikasyon sa Bombo Radio Network sa paghatag suporta sa importante nga mga kinahanglanon sa mga pumulong Pilipino angot sa pag-amlig sa ikayong lawas. Sa madumduman, ang Bombo Radio Philippines sa nakatipon sa kapin sa 4,135,500 cc, no, nga dugo nga katumbas sang 4,135 liters o kon 1,034 gallons o kon 20.7 drums. Para sa blood supply sa ato sa ring nga pungsod, no, sa tilikdan ina nga tuig 2019. Gani ikaw dira, pwede ka nga makahimo sa isa ka importante nga bagay kay naa mo pagdonar sa imo dugo, no, voluntary ini pagdonar sa dugo, pero tini mo makahambal nga hindi ko makinanglan subong hindi ko mag-donate. Maabot ang adlaw kinanglan nyo, gusto nyo magsala-sala ka mo. Subong pa lang nga daan importante may ara ka ng isang stock nga dugo sa Philippine Red Cross. Sa mabot nga Nobyembre 18 tuig 2023, kilit anay kita dira sabay sa City Mall, Mandalagan. Sa mga successful blood donors, may kapangatag nga Dugong Bombo t-shirt, no? Kay syempre may multivitamins, 40D, libre nga snacks, bottled water, hot meals, kag may PRC card ikaw o kon blood referral from Bombo Radio. So this is a whole day event. Pwede kayo mo makakontakt diri sa aton sa telepono 0917-306-6520. 0917-306-6520 para sa pre-registration o bisan nga suggestions ra, no, sa private companies, government office, NGO, schools, clubs, or any organizations nga mag-upod ka mga partner sa aton. Magabaton o kung nagabaton magita sa donations like bottled water, juices, or snacks para sa aton mga volunteers kag donors naton. So see you modern day heroes naton, Dugong Bombo, Little Pain Alive to Gain sa parabuton sila nga Nobyembre 18 tuig 2023 sa City Mall, Mandalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 53 minutos na. Nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa ato sa nga Christmas countdown, may rebilin 48 dias lang, Pasko na. Standby na kamo sa ato ng mamatahom nga mga drama. Nagbantayan ko ng iba ng balita, no, sa pagparagad sang Bombo Hanay sa Udo. Alalang rin tiyempo naton, Martes, subong nga presentasyon, petsa 7 sa bulan sa Nobyembre tuig 2023. Ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract